5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghang, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit, ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa atin ko. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS
the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga hinigugma nga mga utod kagabyan kay Kristo sa karon nga Miyerkules Santo. Sa ngalan ni Jesus, ang tanan nga matinuga sa langit, sa duta kag sa idalom sang duta magaluhod. Si Kristo nagmasinulundon tubtob sa kamatayon, bisan pa ang kamatayon sa krus. Gani si Jesucristo amo ang Ginoo sa himaya sang Dios nga Amay. Mga muyo kita. O Diyos nga amon Amay, imo ginbuot ngang imo anak mapatay sa krus sa paghilway sa amon sa gahom sang amon kaaway, ang yawa. Itugot nga madangat namon ang mahimayaon nga pagkabanhaw. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 26, versikulo 14, tubtob 25. Ang isa sang 12 ka mga gintutunan nga ginhingalanan kay Judas Iscariote, nagkadto sa pangulo nga mga pari kag nagsiling, ano balang ihatag ninyo sa akon kung itugyan ko si Jesus sa inyo? Gani ginatagan nila siya sing 30 kabilog nga pilak. Halinsad to nagpangita si Judas sing kahigayonan sa pagtugyan kay Jesus. Sa naunang adlaw sang piyesta sang tinapay nga wala si lebadora, ang mga gintutunan nagpalapit kay Jesus kag nagpamangkot sa iya, diin bala ang luyag mo nga ihanda namon para sa imong panyapon sang Paskwa?
Nagsiling si Jesus sa ila, kadto kamo sa isa ka tawo sa syudad, kag singgani siya. Ang manunudlo nagsiling, ang akon tion nag-abot na. Ako kag ang akon magintutunan magasaulog sang Paskwa sa imo balay. Ang magintutunan naghimo suno sa ginsiling ni Jesus, kag ila ginhanda ang panyapon sang Paskwa. Sang gabi na si Jesus kag ang iya 12 kag gintutunan nagpanyapon. Sang nagakaon sila, si Jesus nagsiling, ginasiling ko sa inyo nga ang isa sa inyo magaluib sa akon. Natublagid ang mga gintutunan, nagbulos-bulos sila pamangkot sa iya. Ako bala, Ginoo? Nagsabat si Jesus, ang magatusmog sang iya tinapay sa yahong dungan sa akon, amo ang magaluib sa akon. Ang anak sang tao mapatay suno sa ginsiling sang kasulatan, pero kailuman yadtong tao nga magatugyan sang anak sang tao, maayo pa sa iya nga siya wala matawo. Si Judas nga traidor nagsiling, ako bala ang imo ginatumod manunudlo? Si Jesus nagsabat, ginsiling mo. Mga utod kagabyan, ang kwarta nagahatag sa aton sang kasulhay sa pang-adlaw-adlaw naton nga mga kinahanglanon. Sarang kita makasulod sa mga malahalon nga restaurant kung sa diin matilawan naton ang mga manamit nga mga pagkaon. Kung may kwarta kita, makapatindog kita sa mapag-on kag dako nga puloy-an. Iniman ang makapasuksok sa aton sa mga manami nga klase sang pagbiste. Sa piyak nga bahin, ang aton ebanghelyo sa sining adlaw nagapahanumdum sang limitasyon sang kwarta sa aton pagpangabuhi. Si Judas nagsiling, pila ang ibayad ninyo sa akon kung itugyan ko sa inyo si Jesus? Mga utod kagabihan ko kay Kristo, ini nga matinaga nagapamatuod lang nga kung ang kwarta nagahatag kasulhay, ini makadalaman sa aton sa malain nga gahom. Madali man ini makapagbago sang aton pagkatawo. Tungod sa kasilaw sang kwarta, madamo nga mga sinsero ang nanginbutigon. Kwarta man ang masunson nga kabangdanan, kun nga madamo nga mga maalwan ang nangindalok kag mahakob. Kaglabaw sa tanan, madamo ang wala na nagapati sa Dios, kay ang kwarta na ang ila nangin Dios. Sa sining panahon sang kampanya kag naghilapit nga eleksyon, nagasugilanon man ang kwarta sa aton. May ara bakla na isang boto, hindi lang sang isa ka individual kundi sa bilog nga barangay o syudad. Sa amo sining nga realidad sa aton kalibutan, ayhan mga utod kagabihan ko kay Kristo, kita nagakabuhi sang aton Kristohanon nga calling. Ang aton disposition sa kwarta, kapin pa ini naghalin sa malain nga buhat o kun intensyon, nagapakita lamang kung sino gid ang aton kinasundan. Ang kwarta o ang aton Ginoo. Kabay, nga sa mga okasyon nga masilaw kita sa kwarta kag ibaligi ang aton dignidad, ukon iput at risk ang aton future, bangod lang sa kwarta nga makasustener lang man gani sa isa ka adlaw, naton nga paggaon, kag magantos, kita sang pila ka tuig, mahanumduman naton nga hindi gid ini nagasinanto sa kagustuhan sang Ginoo. Ang isa ka adlaw nga pagpangyadi-yadi mo agud ibaylo sa kwarta ang imo palaabuton, kalakip na ang boss damlag sang imo pamilya, sarang ina mahatag sa aton Ginoo sa paagi nga iya ginbuot. Mas makagagahom ang aton Ginoo kaysa kwarta. Amo nga kapit kita sa Dios, hindi kapit sa patalim. Gani mga utod kagabihan ko kay Kristo, subong nga Miyerkules Santo, aton pangayuan sang pasaylo ang matinion nga nakasakit kita sang buot sang aton Dios kag sang aton isig katawo tungod lang sang kwarta. Tinguhaan man naton nga magdalom pagid ang pagsalig sa kaalwan sang gugma ni Jesus para sa aton. Kag likawan ang pagsalig lang sa kasulhay nga ginahatag sang kwarta sa aton pang-adlaw-adlaw nga kinahanglanon. Gabay pa. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod.
Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 27 minutos nang nagaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Mayngaga Pilipinas, mayngaga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa atriyang panatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa aton nga mga kabombo, Miyerkules kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 13 kita sa bulan sang Abril. Tuig 2022 kag sa gihapon. Ako ang inyo alagad Bombo an Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tob-tob sa isang takna. Subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pinakamaragap panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man, mga balita sa sports kag mga balita digikan sa patag sing entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga. Ang aton mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man aton mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Ano pila ka maragap panguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong iyang aga mga top stories of the day nga aton iya nga diskusyonan. Pilaya ka mga ragap panguna nga mga balita aton iya nga paghahatagan sa pagtamod subong siring Miyerkules naman yung edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Una kita, no? Sa mga nagapanguna nga mga balita local sa subong iya nga aga sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. No? So una kita sa mga nagapanguna nga mga balita local, ang mga evacuees bala kundi sining maulanon nga tiyempo, maulanon naton iya nga panahon, ang mga evacuees sa nagkalain-lain nga bahin diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental at most likely today kay ito naghulaw naman. Bombo Anthony, ma-check kita kalon sa pag-asa para sa Bombo Kim, ma-check kita kalon sa pag-asa para sa aton yung pinakaulihing ilakat sa panahon. Kaya man namamat-amat naman ibalik sa tagsa iya ka mga panimalay or sa tagsa iya ka mga puloy-an. Na? Mga evacuees nga nag-evacuate kay tungod nga delikado sa lugar, may pila iya ka mga pagbaha, landslide nga gulugagmay hindi magitaman kadako no nga nagduntad man diriya sa aton sa Bacolod kag sa pila ka bahin iya sa probinsya sa Negros Occidental. Samtang sa dugang pa nga mga balita nga ato nga tutukan sa subong iya nga aga, pila iyak ka mga nagapanguna nga mga balita nga ato nga diskusyonan kahapon nangin mainit ining balita, no? Nangin mainit ining balita na hanungod sa sining ginapaniro patay sang isa ka school principal. Grabe, do hindi may imagine naman mo ito.
sa kaangay sa pelikulang natabo, no? Nakita nyo pagid ang video sa mga kabombo naton. Ining isa ka school principal dito iya sa may sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa may hinubaan. Grabe, no? Ang mag-asawa, no? Ang mag-asawa mismo ti gintiro patay gid. No, na man yang pagkahimtang ining natabo, no, kag subong man sa pila pa iya ka mga hibaloon naton kay ang kaso ginakabig man iya nga ginakabig man iya, no, sa mga kauturan naton, ginakabig man nga case closed naman bala, no, kay manti pati mismo ining principal nga nag paniro iya mga kabilanti na naman na dulaan naman sa nagpanginmatay man rather, no, nagpanginmatay man siya, no, kag sumuman sa dugang pang mga balita aton man iyang diskusyonan sa dugang pang mga balita lokal sa subong iyang aga diri sa aton nga palatuntunan hibaloon naton kay ang isa man ka tricycle driver sa mga kabombo naton tigintiro man patay riya sa aton sa may probinsya sa Negros Occidental sang isa ka 16 years old man nga estudyante man nga pagkahimtang, no? 16 years old, 16 anyos nga estudyante ang nagtiro patay man sang sining 16 years old pa lang siya, sining isa iya makabinan ka tricycle driver, no? Tugnaw sang tiyempo pero ka init, no? Tricycle driver sa barangay Bulata, Banwa sang Cagayan sa probinsya sang Negros Occidental. Sige, kag subuman sa mga panguna nga mga balita pungsud nun, nga aton man iya nga tutukan subong iya nga aga, sa pila iya ka mga panguna nga mga balita, by the way, una gid, no? Congratulations sa 8,241 o kung 72.28% nga nakapasar, nagikan sa 11,402 ka mga examinees sa 11 nga digitalized bar exam. 11 nga digitalized bar exam. Kadamo-damo sa mga nagkalapasar ang inyong mga newsfeed bla, makita nyo sa Facebook, no? Asos, puro na lang niya congratulations. Nalipay man kita, no? Kaya the first time, nga kadamo-damo gid sa mga nagkalapasar diri sa aton like sa Bacolod, sa Negros, sa iban man nga bahin niya sa mga sa bugos nga pungsod Pilipinas kay digitalize mo, no? So diskusyonan ta na karon kay why na debla normally magkuha ka bar masulat ka penmanship mo may examiner ma-check sina susubong ya digital. So mas athag, no, ti damo gid ang nakapasar. Our congratulations sa mga new lawyers, no, sang pungsod Pilipinas na madamo ng mga abogado, no? Kag subong man sa dugang pa nga mga balita pungsod nun sa mga kauturan ta chikeron ta karon si Bagyo Agaton, no? Ano nang pinaka latest update sa iya kag subong man grabe ti syempre mga 55,000 ka mga mga pumuluyo na apektuhan sa bugos nga Pilipinas nga naapektuhan sa Bagyo Agaton bala, no, sa pagbaha, sa landslide, kay speaking sa landslide, sa Leyte, gani, 36 ka mga individual, to balang natabunan tong balay nila, bangod sa landslide man, no? So, amuning mga hitabo, no? Kag ang bagyo nga si Malakas, ang international name niya, masulod sa Pilipinas, si Basyang. So, tanawon ta ning pinaka-latest update kay gahulatanay gid sila ni Bagyo Agaton, no? So, amo ning ato riya nga tutukan man sa subong iyang aga. Kag subong man pila pa ka mga nagapanguna nga mga balita nagkikan iya mga kabenan sa luwas sa pungsod nga aton man iya nga tutukan diri sa aton nga palatuntunan. Syempre
ang sa bahin naman niya sang Russia kag sang Ukraine way gid na iya untat, no? So sa liwat ha, inita na ang ato niya nga diskusyonan samtang kita nagapangalagad sa subong yang aga sa sining Miyerkules naman nga edisyon sa ato niya nga paratuntunan, Miyerkules Santo, no? Pet sa 13 kita sa bulan sang Abril, gayom yung na ni mga kauturan ta kay last day na ni kalabanan sa mga trabaho kay buwas pula ng kalendaryo ta. Sugod sang pahuway subong nga Semana Santa, Huwebes Santo na buwas. That is why speaking sang buwas ang vaccination sa Bacolod gani yati mauntat anay temporaryo buwas sa kay Holy Week until sa Easter Sunday balik na sa Monday, no, sa April 18, no, sa aton nga mga kauturan. So sige, no, so sa liwat initanan ang aton iyang diskusyonan samtang kita ay nagapangalagad sa subong iyang aga sining Miyerkules nga edisyon sa aton iyang palatuntunan, Miyerkules Santo. Kamusta ka mo dira? No, ang palibot na subong ga ulan or actually naguntat na gid man siya, no, for 3 days bala nga susway gid untat tulo taliti binabayi nga ulan pero sige-sige gid ya, no, sa mga kauturan ta. But subong aga pagbugtaw ta, pag matata bombo kim naguntat pero hopefully why siya nagbalik liwat tulo. No, kay karon hambal ta na gani magacheckar kita sa pag-asa para sa aton nga pinakauli nga lakat sang panahon kay mga kauturan ta nagabantay gid ni subong ho. Ano naman ang aton nga sitwasyon kay hambal ko na gani kalabanan nagabantay kay ti Holy Week na nga daan. Supposedly iban may mga plano for the Holy Week, no? Pero kung sige-sige ning bagyo nga ni basi nga mapurnada, I mean, kunara pa sa Philippine Area of Responsibility. Kay kalabanan, imagine na bala nga for 2 years, di ba, mga kauturan ta, kita tanando, because of the pandemic, no? Why kita ya ano nang aton, iya nga mga gusto, iya himuon, why na nato na enjoy sa nakanda na naton before kun Holy Week, no? Although, tanan kita malandong, pero hindi na malipod manigar, mga kauturan ta nga, iba niya, makadto sa kundiin man nga mabakasyunan, kay ti dito ya nga magpa-huway-huway, kay man ti malawig-lawig ini nga bakasyon, no? Kada Semana Santa, do mo man ning ginagrab nga opportunity sa iba naton nga mga kauturan. So, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo, imagine na bala nga 4 days man. So, that is why subong damo nagabantay naton nga mga kauturan. Ano naman ang aton nga pinakaulihing ilakat sa nga panahon, no? Subong iya nga aga. Kaga chikeron naton, kay chikeron man naton una nga hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Carla May Defensor makadto naman kita sa Libertad Public Market. Kundi subong nagbagyo, nag-inulan, kamustahon ta naman ang mga nagapanguna nga mga balaklon, especially no kay Holy Week man. Okay? Ambal ni Sir Felix. Sa mga bomboan, may bituon na mainit na ni good morning gani man ba ang mga linabhan ta nga wala nagkalamala, no? So sa mugiding struggle especially sa mga misis, sa mga kitaman tanan kahit syempre kung sige ulan bla makon mo for pila ka adlaw nga gainulan mga linabhan ta so hindi magkalamala sa aton nga mga kabombo, no? Sa New Zealand tambal ni Sir Ty Drogasyon naman niya bomboan may bagyo man di, no? Amo man gani. So may init, may may bituon na. So mainit ni karon, no? So kamusta ka mo dira sa mga kabombo naton? Hambal ko na gani last day subong sang trabaho kalabanan pero like sa mga government offices, sa mga private offices, magluwas lang gid sa mga kauturan naton nga wala na iya Christmas, wala New Year sa trabaho or wala man Holy Week, ang PNP, no, amo gid ni tiara naman nabato naman ni nga amo gid ang kaimtangan, amo gid ni ang nakaandan ang Bureau of Fire Protection, no, ano pa ang mga doctors naton, mga nurses, ang hospitality 24/7 man na iya, no, wala man na iya pahuway, no, kita abing bombo maghatag sa gyapon sa serbisyo sa inyo. And sa aton yung mga kauturan sa subong iyang Holy Week, amo ning hinambal naton nga ang Bombo Radio Philippines nagaupod sa bugos nga Kristiyanong katawhan sa pagpamalandong sa passion, death, and resurrection sang aton manluluwas kag Ginoo nga si Hesus Kristo sa sining Semana Santa.
kaysa sini nga tuig bisan nga ginahalugan na gamay sang national kag local government units ang kadamuon sa mga nagasimba naton sa sulod abi sang simbahan kay bangod nga alert level 1 na kita like diri sa Bacolod no pwede na 100% ang capacity. Ang Bombo Radio Philippines magadulong man sa inyo sa gihapon sang mga kinaanda na nga mga Holy Week practices. Agod nga syempre may choice ka mo, may pilian ka mo, ilabi na gid sa hindi bala makagwa bangod may mga compelling reason nga ginatawag, may mga rason kung nga hindi makagwa, no? So amo ining rason kung nga ang Bombo Radio Philippines ang magahatag sa inyo sang mas ginpatahom mga drama specials nga hindi lamang mabatian sa radyo. Mahimo man naton makitaan kag matanaw sa mismo sa FB Facebook pages sang paborito ninyo nga Bombo Radio kag Star FM stations. Correct ha? Insakto gid na ang inyong nabatian mga kabombo ang igadulong namon sa inyo nga Holy Week drama specials. Hindi lamang audio, kundi may video pa. Na? So, ang Genesis nga, ang istorya, angot sa una nga 5 ka mga libro, sang daan nga katipan o kun Old Testament, sang balaan nga kasulatan sang Dios, ang inyo naman liwat mabatian kag makitaan sa Huwebes Santo, April 14. Kag ang Misaya nga nagaistorya, angot sa aton Ginoo kag manluluwas ang inyo man mabatian kag makitaan sa Biyernes Santo. That's April 15. Okay? So, buwas na. Sa aton nga mga kabombo, masugod buwas April 14. No? Ang Bombo Radio Philippines magadulong man sa inyo sang virtual Stations of the Cross. Kag ini ang paggalapikipan sang pag-feature sa mga lugar sa aton pungsod sa Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region. Ini ang magasugod sa Monday, Thursday o kun Huwebes Santo sa April 14 tubtob April 15, Biyernes Santo sa kada oras. Igadulong manamon sa inyo ang virtual nga Visita Iglesia kung sa diin amon kamo pagadalon sa 7 tanan ka mga churches o kun kasimbahanan nga daw kangay nga yara lamang kamo sa sini nga mga simbahan. Amon man, igapabati kang ipakita sa inyo ang virtual Visita Iglesia sa Huwebes Santo buwas kag i-replay naton ina sa Biyernes Santo. Okay? So, apang wala gid, inidiri na tapos bangod magadulong man kami sa inyo sa mga inspirational songs. May mga Bible verses bilang kabahin sang aton nga pagpamalandong sa bugos nga Semana Santa. Mayara man sang 7 palabras sa Biyernes Santo kung Good Friday, pinagi sa audio kag video kag live mismo sa ginpili nga sambahan sang tagsa iya ka mga lugar kaangay sang simbahan na drinat sa aton abi sa Bacolod, no? Hindi man madula ang Lenten kag Easter messages nagikan sa mga religious leaders agud mangin mabinungahon ang inyo selebrasyon kag pagpamalandong sini nga Semana Santa. Ginapahibalo namon kamo sa aton iya nga mga tagpalamati nga mag-off the air kita temporaryo ini every year nakandan nyo naman hindi na nibago sa inyo nga madula kita sa hanginan pagkatapos ng 7 palabras sa Good Friday meaning ang mga around 3 p.m. Di ba? Pangliwat kami nga mag-on air o kun magabalik sa Easter Sunday o kun Domingo de Pascua sa April 17. Okay? So, ang Holy Week 2022, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Initanan, amon pangitaan sang pamaagi, agud nga mangin mapuslanon ang inyo dira nga pagpamalandong sa subong nga Semana Santa. So, nagikan diri sa the number 1 radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Alright? Sige, so sa mga kabombo naton sa subong iya nga Holy Week. And speaking sang Holy Week, kay Miyerkules kita. Di bala, syempre, nagakuan kita, pagtawag, nagalimit kita sa mga food intake naton, no? Bilang aton man iya nga pag-sakripisyo somehow, no? Kay amogid ini, no? Ang mga baboy tanan, no? Mga pagkaon nga ginarikawanta especially, no?
mga isda, ti basta isda gani amo na lang ni ginabakal naton utan kon Holy Week di bla. Although may mga iban man nga way man ga practice din if not all no somehow kalabanan sa aton di bla may isda kita. And speaking sina kay naggabagyo nga daan subong Bombo Anthony Bombo Kim rather, kamusta ang aton iyang Libertad Public Market sa subong iyang aga si Bombo Carla May Defensor sa piyak nga linya. Bombo Carla, good morning! Yes, Bombo. Live kita respond sa may Libertad Public Market. Bombo, medyo diri kita sa may makilid na portion sa Libertad Public Market. Bombo, medyo gutokin, no? Ang atubang mismo sa Libertad Public Market. Bombo, ang tinadamo no? Sa mga pangumpra subong kaagahon bomboan kag subong nga daan wala na kita sa may mabatsagan nga pag-ulan-ulan subong nga kaagahon bomboan thank you gid no kay tungod nga wala na sang ulan bomboan di makagino iniya nagtilha na gid man Bombo Carla. Yes, so sakto gina bomboan no kulaw na no ang ulan kag wala na ini siya padayon pa sa pagbubo ko ang may makita naman kita no nga mga stars bomboan so awan ni nabali lang may makita ka nga stars wala sa nga ulan bomboan sumayo nga doon na sa subong nga panyan ko subong nga kaagakon bomboan pero nagkaka-experience pa kita sa gihapon sa nga matulusugnaw nga huyop sang hangin bomboan. Oo, iba naton yung mga kauturan Bombo Carla banya makapanglaba na gid man kita. Gid sakto gid bomboan no sa pila ka adlaw nga pag buo sang ulan ang iban diri amo pinahinot sa bomboan bangod mo hindi ini sila kapanglabas sila pero hindi gid magmalak ang ila sinitag sa tagsa ka mga nilabhan bomboan. Correct no. So at least may patimaan na nga mag na because may bituon magtilha na kita Bombo Carla mauntat ng ulan subong hambal ko na gani nag-inulan, kabalo naman kita kung mag-inulan, ganito medyo hina ang pagpanguha ta sa mga isda, mga musna, mga nagapanguna nga mga balaklon, especially Bombo Carla kay Holy Week pa, no? So ano kaya ng mga presyohanay naman subong Bombo Carla? Sakto ginaabang po pipiladaan kadlaw nga pag-ulan-ulan, di panigurado bomboan wala ni nakapadulong sa dagat no o kung sa tunga sa dagat ang aton sini nga mga mangingisda bomboan o kung mga nagakuha sa isda magod may ginabawalan o bisan nga amo to ang ulan bomboan wala kita driya sang signal kag sige di ang ulan bomboan no that's why nga ginabawalan din nga padulong sa lawod ang aton sini nga mga kauturan nga nagakuha sa isda bomboan so ini subong nga aga bomboan checkero naton ang presyohanay sa isda kay labot nga nag-ulan sa pila ka adlaw di Holy Week sa subong bomboan usually ang aton sini nga mga kauturan nga ginabakal nila nga sudan is isda utan ini ang naandan sang tanan kapin pa kung mga kauturan naton nga mga Katoliko bomboan no amo nagini ang ila sini nga naandan nga kung Holy Week di bomboan dapat isda no ang sudan bomboan. Sakto na Bombo Carla. Ito syempre because nga nagakwan kita pamalandong, gaso sakripisyo kita. Ito yung mga manamit nga mga pagkaon, ti ipalo pahigad daanay, ano kita na tapos do makalimit kita sa mga pagkaon naton. Bombo Carla, no? So that is why man nga ti, kabalo ka naman mga negosyante nga daan niya ti. Ambal nga ba do mabakal gid ni subong law of supply and demand. Tapos maulo iwat pa kay gainulan pati. Basi magmahal-mahal ang presyo Bombo Carla. Yes, sakto ginabomboan no ti ang last nato na information daan sa presyo sa isda bomboan medyo nagtaas no kasi kung ibaloon naton kung amo man sa gihapon dala aga presyohan ay o kung may pagsaka gamay bomboan no subong nga aga ang presyo sa isda diri sa area sa Libertad Public Market bomboan. Okay, Bombo Carla. Yes, bomboan so masunod kita no sa may Libertad Public Market bomboan kagad karon naton ang presyohan ay isang isda diri no diri kita sa tulid pa agi kay sa diri sa Pilipinas may makita kita diri bomboan nga kinaubrat kung ang area sa Libertad Public Market so tatlo ini sa mga market so ongoing ina sa karon. Yes, may mga
ongoing inisubong nga ang pag-ubra Bambuan sa area naman isang Burgos at may mga gihimo ini sila yung mga baligyaan dito sa Kilid, diri sa Libertad yati study ang atong sino nga mga kauturan nga nagabaligya diri sa sulod sa nga Libertad Public Market Bambuan sa Nadjumara. Damo-damo tawo Bombo Carla. Yes, Bambuan sa atubang madamo ang tawo di ka mo man diri sa may Kilid, diri kita sa Kilid na haga Bambuan. So, Ang Libertad ya maski diin kaya ang gulo ya damo gid jaga paninda no. yes, sa COVID Bambuan, no? So, ari na kita sa may one section sa Libertad Public Market Bambuan. Medyo madamo-damo ang mga nagabakal subong nga aga, subong nga aga Bambuan, di madamo sa kabakal ay nagliligat so bakit kung nagpulo pa huway in anay bangod na sa ulan kada Bambuan. Correct. Ano ginadiri, no? Nagbasa ginadiri. So, gabaha. Hindi lang ko nabasa abang siya ni ma'am. Nagabaha kita nga diri nga area. So, ari kita diri sa may daan na Bambuan. So, madamo kita diri sang makita man nga isda. Pero makoto naton kung pila ang presyohan ay sang isda sugo nga sa agahon Bambuan. Hello, ma'am. Good morning. Sa Bombo Radio. Sige, ma'am. Si Bombo Carla. Sige, kailan na ma'am? Si Virgie. Ma'am, Virgie. So, ma'am, kamusta, ma'am? Ang presyon ay subong sa isda. Bangod na sa ulan sa Holy Week. Ay, di man git mahal ang. Mamo lang kaya po ng presyo ng isda. Kanakal mo nito na kung no? Oo. 200. 200. So, wala sa'yo rin saka. Kasi sa kamo man sa yap. Ano sa ito rin isda, ma'am? Ang bulaw, 200 man. Tilapia, 160. Oo, 200 lang ng tunay yan. Tulingan na, panit. Ang gagmay? Oo, marot, 200 man. 200. Pamro? 220. 220. Gusto pa ka mo yung Oo, bumangya po no. Hindi, mo nang pinakamahal ang lagaw. 360, oo, 360 lagaw. Kalagat na lagaw mo nang mahal yan. Ano na siya mga Kalat? Oo. 300 lang na yan. 300. So, ano yung mga isda diri ni Ma'am Bambuan? So, yun yung ma'am, ang hipon. Sayang, 360. 360. 360. Ba, parehas na sila sa ano na yan? Lagaw. Lagaw. Presyo, Bambuan, no? Ang pasayan, Bambuan. So, amo ni subong, no? Ang Imayuman kay why gid siya syado nagmahal? Wala gininis. Wala. Why ko, ano lang kaya po ng presyo, hindi man dito mahal ang. Paano ka kami, ma'am, ang pag-deliver din sa okay, man. Madamo ang supply? Madamo ang supply. Bambuan? Bambuan? Ako lang supply, ang demand lang ang ako lang bakal, ikaw lang. Mga sa pilakad lang, mga nagayulan, ano sang inyo? Ay, ganun bakla na yung pilakad lang ako ganyan lang. Siguro kung hindi huwag gaulan, yung bakla na yun. Sige, ulan, huwag bakal. Laka-laka yan. Oo. So kahapon? Sakto, gito Bambuan. Muna naman bali mas virgin. Ano natabo sa ila Bombo Carla kay halin sang sige ulan sang Lunes, Martes, wais la baklanay gawa? Yes, oo. Ang pagbaklanay diri sa Libertad Bambuan mala hina gid bangod nga nagainulan pero may mga ini sila may supply ini sila. Okay, ang supply nila sa isda. Pero ang manugbakal naman amo ang that is why Bombo Carla maintain ila presyo. Yes, oo. Okay. So ano pa na naton nga kita Bambuan? Kung ano makita diri naton sa area ni Ma'am Virgie, man sa pihak Bambuan, mo para riyas na nang ilas. Ka mga preska, no? Until when? Hasta san o si Mama Baligya? Kun like buwas, kun sa Friday, sige lang siya, Black Saturday. Pamangkota siya bi Bombo Carla? Yes, Bambuan. So Mama, buwas, bisan Holy Week, o kung Demi Santo, Holy Santo, mabaligya ka doon. Kabaligya kami diyan. Galing update lang kami pag Biyernes Santo. Pero may kabaligya man di huli. Araw open mga Oo. Wala kami kapaway diyan. So, Bambuan, Friday sa hapon nang ini sila pero may kabaligya din. Sa aga, ya.
Liwik ka baligya gid sila Bombo. Okay, grabe no. So pero Bombo Carla, why na nisang pagmahal sang presyo kay kalabanan naman bakal gid niya isda? Yes. So may ano pa ini, may pagmahal pa ni sa presyo. Or ang mga susunod lang mahal na kay ako na paway sila pang apply sila paway sa pagtatapos ng ganyan. Ang mahal nito sa mahal pa. Ako na puro mahal sa pana. Nga aman. So dasun si mana Bombo, mantayanin naton kay basi amo ni ang pagbahal sa nga isda bangod nga ang mga nagakuha isda ti syempre magapahuway man ini sila. Gapahuway gid sila ya. So nagapahuway gid ni sila ya kung Bernie Santos Bomboan kag expectaro no ang pagmahal sang isda by next week Bomboan ti karon ni naton by next week Bomboan no kung sila ang pagsaka sang presyo na isang isda Bomboan. So kakaubos man ang isda ya Bombo Carla. Like kahapon kay nagligad nga adlaw kay sige inulan hambal niya juta yung bumalakal. Anong ginahimo nila sa ila? I mean isda. Yes, so ma'am sa pila ka daw nga nagainulan wala kamo sang wala masyado may nagabakal napaubos na. Ano lang ginahimo nila isa na. At ini ya ano mo ta. So Bombo anti sa ice ini sila ya nagastuhan mangod nga pila man kadlaw nga pag ini nga mga isda ni bago niya ma'am. Bago ni kaluyan mo urot ni karo pa nga mo yung ato siya. So sa pila galikad daw na ubos man to ang iba yung isda. So nagwa pa kadlaw antis na ubos Bombo ano ang isda no diri sa may ako nang baligya ni Ma'am Virgie Bomboan. Dugay na si Ma'am Bombo Carla gabaligya isda. Dugay ka naman ma'am nagabaligya isda. Sobra na may. Nakabilog ka ba tayo? Ano pa lang high school. High school na lang? Okay. Meron ako ni bata na bata. So, meron naman ini si ma'am niya nakaplastar na iya. Sili nga mga kabataan, Bomboan. So, 5 kabilog, nag-iris sila. Kaga high school, Bomboan na iya. Sili nga mga estudyante. Okay, so tiya mugid na no kis perde kis ati paninguha lang sa gihapon no Bombo Carla ti mayo man kay sa Holy Week gali sige gid sila baligya. Yes, mo gani Bomboan no Bernie Santo lang ini sila sang hapon amo ang wala no magapahuway ini sila sa Bernie Santo sang hapon pero pagka sa Black o Sabado de Gloria at magabalik naman ini sila ya sa ila sini nga pag baligya Bomboan. So Bombo Carla, subong kay waig ulan, damo na dra bumalakal isda. Bombo Carla. Okay, Bombo Carla. Nautod si Bombo Carla, Bombo Kim. Okay, sige. No, so subong sa mga kauturan at least may idea kamo. Huluhan pang sa 200 to 20 ang mga isda, dira dampi ang presyo, luwas lang gito sa lagaw kay mga 300 kag ini mga pasayan, lagaw ya kamahal gid man na no. Luwas na ya ate, bolo baratong isda kay nga although Holy Week pero jutay ang bumalakal. Nagjutay ang bumalakal tungod nga nag-inulan siya sa mga kauturan ta naman. So balik na gyapon law of supply and demand in sakto na juta yung demand So, meaning, ang mga kauturan tada sa merkado, hindi mas na makapamahal sa presyo sa ila sini isda. Kasi may mga pangwaon man ang isda, no? So, at least may idea kamudra kay kabalugid kita tanan almost sa ato niya. Subong niya nga Holy Week, hindi gidya hindi gidya maisda, ulo isdaan. So, ang bagko Bombo Carla, lastly, subong, damo bumalakal dira subong sang isda. Bomboan te sa hindi gid tanto gid kagutok diri no unlike nagliligad ante sang pagulan-ulan nagdulo ginutok diri sa subong te amo ni Bomboan no sa sitwasyon diri kag hindi gid tanto gid madamo sa mga bakal subong nga kagahon Bomboan diri sa may area sa Libertad Public Market Bomboan. Natugnawan siguro mga kauturan ta. Kamugid Bomboan di isa pa diri ang sa diri so gid mabasa gid no ang pagbabasa diri Bomboan. So gani pasalamat man sa ato sa nga manugbaligya nga naggulaw na
parati sa ila sini nga manugbakal diri magdamo-damo man bomboan no kay sa pila kadlaw kada ulan diri ga baka man bomboan. Okay, sige. Anyway, Bombo Carla, salamat gid. Bomboan na mo ng report nagikan sa patrol. Ini si Bombo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor live sa May Libertad Public Market sa isdaan kita. Kaya balik ko na gani. I'm sure mga kauturan ta, mangita gid isda subong. Pulo pa iway as especially buwas, no? Sa Biyernes Santo, sa Sabado de Gloria, kay Tibiko sang Holy Week. Ang salmonite ito, ang bal ni Sir Eric, kaman niya, namin ito ni salmonite, ito tag 200. Kabalo ko ang Libertad Public Market, mas bulubado, magiging siya kumpara sa iban iyang mga, like dira kita sa aton yung mga barangay market, kasi syempre kumprahon pa na nila sa Libertad. That's why nga bulubado, magiging siya yung presyo niya. No? So, that is why, iba naman natin yung mga kauturan, kung manindahan, makadtugid ya sa Libertad Public Market, especially kung nagkukulo ka rinderya ka or kinanglan nagaluto ka everyday, ginabaligya mo. Syempre, mangumpra ka gid sa Libertad. That's why nga, ang Libertad jaway na iya punaw, no? Halin pa man sang una. Damo-damo, ginadayin kinadto naton iya nga mga kauturan. So at least, mayaman nga balita, kaya hindi man siya nagsyado ya kamahal ang presyo sa isda, no? So, makabakal kita sa gihapon sang isda. Okay, sige. 2 minutos na nakaligad sa oras nga 5 saga. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, please don't go away. Kay diskusyonan tani bala. Ambal ko na kahapon nga daw nagliligad nga mga inadlaw ang tiyempo takatugnaw man, no? Pero nga kainit sa mga hitabo, especially bala ining natabo sa hinubaan. Banwas ang hinubaan nga isa ka principal gintiro patay niya ang upod nyo man abi, isa ka teacher, no? Ang bana, and then nag-suicide man ang principal. Matay na nung pagkahimtang nga hitabo niya siya man. Grabe. Mayari kita sang video nga nakitaan man, nga sus may naga-video bala, sang natabo kahilibion. Person mo nag-video sa tote, kay sa eskwelahan mo. Isa man ka teacher, no? Kahilibion nga, sus na no man yung duway hadlok-hadlok, no? Ano na yan ang nagsulod sa paminsaron to sang principal nga atuman, no? Nga gintiro niya, ginpatay niya, tapos sinablang niya, balaton nga, ati principal ka pa, de bla, kumbagaya, ati, do ka imposible, bla, tamaan gid ka init, tamaan gid sa kaakig, no? In broad daylight. So, ginapatay mo gid. Ano nga? Grabe, no? So, ang pagkilala, gani ni sang sining suspect bala? Ang pagkilala sa interview naton, pagkilala sang alkalde, sang hinubaan sa iya, nga ti maripayon nga tawo, mabuot, hindi sila yung makapati mo nga nahimo ini sang principal. So that is why, no, diskusyonan tani bala sa mga kabombo naton sa aton lang iya nga pagpanumbalik. Dahil ang gida, standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari ang Lenten message ni Most Reverend Patricio A. Buzon, SDB-DD, Bishop of Bacolod. Panamiyaw sang paghidait sa inyo tanan. Masugod na ang Semana Santa. Sa sini nga mga iladlaw, kita magadumdum kag magahiwat sang katapusan nga mga adlaw sang kabuhi sang aton Ginoong Hesukristo. Sa diin iya natuman kag nagtapos ang misyon nga ginhatag sa iya sang iya amay, namo ang pagluwas sang katawhan. Paagi sa iya kasakit, pagkamatay, kag pagkabanhaw. Ining pagkasakit
pagkamatay kag pagkabanhaw aton pirmi mabatian sa liturhiya. Ini ang ginatawag na Paschal Mystery, the Passion, Death, and Resurrection of Jesus by which we were saved. Kag bangod kay sa sining nga mga inadlaw, kita naluwas paagi sa sining nga Paschal Mystery. Ini nga mga adlaw ginatukoy sang simbahan nga mga balaan nga adlaw. In fact, these are the holiest days of our faith. And that is why it is fittingly called Holy Week. Sa sining nga mga adlaw nga kita nagadumdum sang katapusan nga mga adlaw ni Jesus, aton siya updan. Paagi sa aton pagpamalandong kag pangamuyo, I really hope that we follow the ancient tradition of keeping the Holy Week holy days, days of prayer and reflection, and days during which we accompany Jesus to the cross and to the tomb, so that with Him we also share in His resurrection. So kabay pa, nasa sining nga mga adlaw sa Semana Santa, mag-upot kita kay Kristo, kutob sa adlaw sang pagkabanhaw. God bless you all. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin,
taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Okay, sige, pabalik na sa ato niya nga paratuntunan. Dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa ato niya nga mga kauturan kaga sa ato niya nga mga kabombo. Diri tabalaanay, no? Sining natabo ini mga kabiran nga grabe. Ang ining natabo sa school principal, no? Nga paniro patay gid siya, nagpamatay gid siya, no? Syempre ang mga nakakilala sa iya, why man bala naglaom, no? Nga amon ining matabo. Imagine na bala sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kambombo. Actually, sa pinaka-latest, natapos na sa scene of the crime operatives o SOCO. Sa crime processing sa mga pilas sang biktima kag mga ebidensya sa crime scene sa Bilbao Oibico National High School sa Barangay Puok, Hinubaan, Negros Occidental. Madumduman nga ti again sa aton nga mga kauturan ginluthang sang principal sang bulutuan sa sini nga eskwelahan hinambitan naton ang pangalan sang principal Warren Escosar nga manunudlo ang teacher nga si Almarisa Aroy kag ang bana sini nga si Christopher Aroy sa sulod mismo sa sulod no sang school campus alas 8:30 kahapon sang aga. Ti ang panaysayon to sa mga nakasaksi nga may malipot pa nga baisay, may jutay nga baisay sa tunga nanday Escosar kag ni Mrs. Aroy tubtob sa ginpalukpa na sang principal ang bana gamit ang bit-bit nga shotgun. Kasubong man nga ginlagas ang nagadalagan nga maestra tubtob sa malabot kag ginluthang man sa sulod sang isa ka classroom. Tigilayon nga nagbalik sa parking area ang suspitsado, ginkuha ang iyang nakapark nga salakyan, ginkuha niya ang caliber 45 pistol kag nagpanginmatay man siya. Amutong natabo imagine, ti suno gani sa kay Police Major John Ganzon. Santo sa resulta sang investigasyon sang SOCO. Ang manunudlo ang nakaangkon sang igo sang bala sa liog, kag nawala nga kamot samtang iya bana ang may igo man sa likod gamit ang shotgun. Ang principal iya may pila sa baba kag naglapos sa ulo matapos nga gintingal sini sang caliber 45 pistol ang iya baba kag didto ginpalupok. Ti makabig na ni subong nga case close
ang kaso bangod nga wala naman sang mahimo mapasakan sang kaso kay nagpanginmatay man abing may kahimuan sang krimen. Pero gina-investigate pa ni sa karon kag ang pagtipon sa mga impormasyon na tuhoy sa matuod gid nga ginhalinan sang insidente. Kay ang ginatanaw ni nila nga mahimo motibo sang krimen, amo ini ang plano sang manunudlo nga pag-file sang reklamo angot sa sexual abuse batok sa principal. Makaligad iya sa pagchekyar sa mga gamit sa mga involved. Ang pagpahayag diri iya sang hepe nga ang personal nga gamit sining mag-asawa kag sang principal ang igabalik man sa tagsa nila iya ka mga pamilya. Pwerte no? Imagine na bala? Kumbaga school principal ka, nangin principal ka man gani, no? Supposedly ang ginatanaw diri sa video, grabe, kita mo to, malipot to bala nga video, Bombo Kim, nga nakita naton nga, gahilibion mo, ginapresyon naton teacher tong gahilibion, tapos gina-video niya, ano siya bala nga para sa bullying, ano ni natabo do, hindi nila ma-imagine, kay grabe ka tintiid, pang, pang principal, nagalagas pa to, inalagas niya to ang maestrato kay tiruhon niya. Ay, ko grabe, no? Imagine na, bala, ang natabo, no? Sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo. Siyempre, nakibot ang tanan. Kahapon gani sa interview man sa alkalde, no? Sang banwa, sang hinubaan niya. Personally, kilala niya man abi, no? Ining school principal. Di siya man niya, mo kung nagdahom-dahom ka dito ka. Mali pa yun, maning nga tawo, no? Nga sa isang school principal. Nga amo maning nagluntad, nga amo maning natabo, no? Kay amo na because nga tapos nag-file pa gini siya sa complaint sa 888, no? Magambal kita nga 888, dibla Office of the President. Di syempre subong ang ginakasubo sang Department of Education, Division of Negros Occidental, ining natabo nga panglutang tapos nag-suicide man sa Bilbao Oy Bico, hambalta na, National High School, sa barangay po, Kinubaan, Negros Occidental, no, ining imbulbado nga school principal, Warren Escusar, no. Again, no, may mga pagbaisay, so hambal na naton kaina, sa aton iya nga mga kauturan, sa aton iya nga mga kabombo, kag tubtob nga palokpa na sang principal ang bana. Kaya naga-bit na siya yung galaan niya mga kabinansang shotgun mo. Kag dlaga na maestra, ginlagas niya man. No? Tapos balik siya sa iya nga nakapark nga sa lakyan, kuha niya nga 45 armas siya kag ginluthang niya man ang iyas niya kaugaling yun, nangin matay man siya. So, nagahulat ni sila subong, no, ang DepEd, suro gani sa interview naton sa Bombo Radio kay Sir Ian Arnold Arnaiz, no, ang spokesperson sang DepEd, Negros Occidental, nagahulat na lang sila sang resulta sa investigation, although ginakabig na nga case closed. Kiti, tuman gidya ka kasilidhi ining hitabo, Holy Tuesday pa, no, Holy Week pagid bala. So, tamaan ka subo. Sa amuning nga sahi, sang iskandalo, sa amuning nga sahi, iya sang hitabo. Makabigda no do, why ni siya nakagitabo, manili sa ato niya do, amugid ni Bla. Imagine na, dre sa mga, siguro, eskwelahan naton dre, or, mayin ma'am, safe to say, sa pungsod ng Pilipinas do ka rare, no, do ka laka, katama, do amugid ni Blang himuon. Nga isa ka school principal may involved, patyon niya mag-asawa, upod niya nga manunudlo, tapos siya mangin matay man siya. So, grabe, no? Kay, sa aton iya nga mga kauturan, sa aton iya nga mga kabombo, amuning makasilidhi kag do, hindi mo ya mapatihan nga mga hitabo, pero gakatabo, hambal ko na gani, hambal na gani, Holy Week,
tapos gaulan pang tiyempo do katugnaw man, do hindi man niya nga do mag-init, gidyang ulo mo tungod sa kainit man sang tiyempo. No? Pero amo niyang natabo. May mga bagay kisa nga makibot ka lang, no? So, it could be nga kadalom na gid niya. No? Kahit syempre, way takay balo sa end man sa school principal nga nahimo niya ni, kahit ginreklamo na siya, most likely nahuya siya or may dalom pagid sila yung nga ano blag ginahugutan man siya no between sa iya kag sining maestra man no. That is why nga nag-abot sa amo niya nga punto. Nag-abot sa punto nga patay niya gid ang bana, ang maestra kag pati siya nangin matay naman lang. It could be nga sa iya paminsaro kung di siya mangin matay paano niya ni atubangon no? Paano niya man atubangon no? Grabe. Pero ay, ano bala? Hindi mo ya ma-imagine nga pwede ni siya matabo, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Nga may isaya ka school principal nga may mamatay kag manginmatay man siya iya. Grabe nga mga hitabo ining mga nagluluntad sa aton, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So, sige, ibaloon na natin kaya na case closed naman siya. Pero as to kung ano gidyang pinaka-rason, no? Magluwas na kita ni nga pag-file nga supposedly paplano sa maestra nga ma-file siya sang sexual abuse, reklamo niya ining school principal. Ano man nga pagkahimtang dito ya Bombo Kim sa may patay ng isa ka tricycle driver sa barangay Bulata, Kawayan, Negros Occidental. Matapos nga gilutang naman siya sang isa ka minor de edad, no? Samtang pilason pagid ang isa ka barangay tanod nga supposedly ma-responder kung tanay sa kinagamong tricycle driver, ang biktima, ginkilala naman niya kay Russell June Batinio, 34 anyos, nagabiyahe sa nga lugar, sa nga barangay, samtang ang tanod na samaran, nga nasamaran, ginkilala naman siya kay Victorino Colonia, 38 years old. Ang suspect, 16 years old pa lang, grade 10 student. At sa investigation nga may ginapatigayon nga fiesta sa nasambit iya nga barangay sang Lunes sang ining natabo ang insidente. Kung sa riin sang magwa sa kuntani si Batinio gikan sa pagka-park sang iya nga tricycle, wala na ini siya sang maagyan bangod nga nagabalabag ang anom ka mga motorsiklo sang wala makilalaan nga mga individual. Bangod sa kaakig sang tricycle driver, iyagin pang sipa ang ining mga motorsiklo kag nagkalatumba sang nga nakita naman sang suspect nga isa sa mga tag-iya sang motorsiklo. Tibangod sini, may nagluntad nga pagbaisay sa tunga ni Batinio kag ang minor de edad, tubtob nga naghunos pagid sang 45 caliber pistol ang suspect kag ginluthang ang biktima. So, may ang biktima nakaangkon man sa samad sa natuo nga kilid sa nga napatay gid siya again, no? Kag may nagresponder nga tanod pero samaron man. So, amo ini, no? Grabe. Ay, ito mga pagbinaisay tapos amo ning siguro kun ang 16 years old most likely isa pagid to paisog pagid bla ko may bitbit nga armas luthang subonggan ban pagid 16 years old pagid nga yung mga amo ni nga sahi sa mga armas luthang ni man tapos estudyante pa, no? Hukis lang katabo sini kung may armas ka dugang pagid paisog sa tao, no? Kay may ginasaligan ka mo hindi mo na mapabalik. 16 anyos, no? May puturo pa, no? Ano maning pagkahimtang ni sabi mga bagay malang nga pwede malang malaya maistoryahan, no? Kay kung anong magkalanabo kung makapatay ka, or ikaw man niya ang malamita, titi mo naman mapabalik ang tanan. So nga kinahanglan relax gid ta, debla? Sige, balikan tanay si Bombo Carla May Defensor. Actually, may drowning incident nga nagduntad diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. Sa sining naglabay ni maulanon tiyempo for the past days, nabla because man kay Bagyo Agaton, although ay kita storm signal,
may mga pagbaha, may pagsaka sa tubig, and unfortunately, may nalunod. Chikaron tang update sini. Sa kay Bombo Carla, sa piyak nga linya, sa dugang panga-report, madulong sang patrol sa aton subong yang aga. Bombo Carla, sa dugang nga balita, please go ahead. Yes, Bomboan, so dayon nga ginapangita ang ginaaligar nga hubog, Bomboan, no, nga inisa na lumos kagapon o ko na nagtabok inisa sa isa kasuba kagapon ng 4 sang hapon sa may boundary sa Barangay Baviera kag Barangay Bato sa Sagay City, Bombo. Susunod kay Police Lieutenant Colonel Zonal Guadalupe, Bomboan, hepe inisa sa Sagay City Police Station. So, ang lalaki nga, wala anay ginahingadlan na Bomboan, bangod nga gina-verify pa no, ang iya sini nga identity, ang ginaligal nga yara sa influensya sa nga makahulubog na ilimnon a Bomboan. So, sa witness, kada nagapamilit ini nga lalaki nga magtabok sa suba, apisar nga kusog ang flow sang tubig Bomboan. So, tungod diri ginanod sang tubig ang biktima, kaga sa karon Bomboan wala pa nakitaan ang biktima Bomboan. So ang kay Guadalupe Bomboan gapon nagpatigayon sa rescue operations sa mga kapulisan kaga katapos ang Philippine Army kaga iniging temporaryo nga ginuntad kay gabi Bomboan kasi madulom-dulom naman kaga mag-resume ini sila subong adlaw sa pagpangita sa biktima. So nagalaom man ang hepe sa Sagay City Police Station Bomboan nga makita nga luwas pa katalagman ini nga biktima Bomboan din na hubog inisa nagatabok inisa sa suba Bomboan. So Bomboan pamatian nato na paayag gikan kay Police Lieutenant Colonel Donel Kaya na-report sa amin mga past 5 na meron niyang alleged na nalunod. Wala pa tayong klarong pagkakilanlan dito sa tao, ma'am. Dahil binanggit lang sa atin is alias. Hindi mo natin i-disclose yung pangalan dahil baka magkamali tayo ng to. So, nangyayari ito dito sa sa Himugaan River, yung malaking river dito sa boundary ng Barangay Barrera at Bato, Sagay. So, ito nangyari accordingly doon sa mga nakakita bago mangyari yung insidente. Patawid ito doon sa sa nasabing river. And then siguro dahil sa mga sunod-sunod na pag-ulan natumba and then naagos na siya dahil sa malakas na current ng river. So, yun po yung initial natin na sa kanya. Sa mga nakakita, sa mga nakasaksi. Then yung DRRM, mga rescue teams ng LGU, kasama ng ating police, pati doon na rin yung army, sinubukan nilang magkaroon ng rescue o operation doon sa lugar. Kaso lang itong Himugaan River is medyo malaki, ma'am. And then ito pa nga, tuloy-tuloy pa rin yung pag-ulan hanggang sa oras na to. Kaya ang nila, nung medyo dumidilim na, baka balikan na lang daw ulit bukas. Kaya sana nga, we're still hoping na buhay pa yung tao despite ganito yung weather condition hanggang sa ngayon dito sa Sagay. Allegedly, sir, nakainom talaga siya, no? Allegedly. Wala pa kaming based doon sa mga investigator nating siguro mga allegation lang ng mga pero wala pa kaming confirmation at baka pa din kaming na may mga nagsasabi na o kaya may mga kainuman niya nagsabi na kainuman nila yung alleged na victim dito sa drowning na itong insidente. Bombo Carla. Ang pahayagi kan kay Police Lieutenant Colonel Donel Guadalupe regarding sa isa ka lalaki nga nagtabok may along the way there will be sa makahulubog nga ilimnon Bomboan. Amo ginang budlay no, inablang hubog ka or may nakainom ka sa sining makahulubog nga ilimnon. Di syempre yala inagid na yung wisyo mula inagid na iya Bombo Carla no. So kadelikado no, mga tabok-tabok amos di kay may mga nagakatabo gid nga mga kaangay nga mga insidente Bombo Carla basta ya mga nakainom ka pareho man na bala magmaneho ka sang motorsiklo or tilain gid na iya ko nakainom ka or hubog ka nga ginatawag mo Bombo Carla. Sakto gina Bomboan no tiya man ni karon no nga padayon sa pagpangita
ang kapulisan ng rescue babaan sa biktima sining aga babaan. Okay. Bombo Carla, before ka mag-extro, subong niya as in tilha na gid no? Inablang why na gid siya nagtalithi, no? Yes, sa babaan, no? Wala nagkikita may ma-experiencehan nga pagpanaliti subong kaagahon na babaan. So may part nga medyo nagadulom-dulom pa, pero ati siguro subong adlaw mambalagid naton nga wala na gid sa nga pag-ulan subong nga kaagahon na babaan. Amo gani man. So okay gid ang aton niya nga tiyempo, Bombo Kim, pag-asa naton, no? Kung ay pa man ang aton mga sister stations kay okay na sa aton tiyempo, kabay pa mag-init man. Kay amo ning gina-wish ang sa mga kauturan ta today nga mag-init man mag-init man kay pila ni kadlaw nga ginaulan kita. Anyway, sige, salamat gid Bombo Carla. Yes, pambana mo yung report, sige ka sa patrol, ni si Bombo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor sa dugang iyang mga balita gintulon sa aton subong yang aga sa aton iyang mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo. By the way, our congratulations to the new lawyers. Damo ni sila, damo gidyang nakapasar, no? Kamalipayon kahapon sang sining mga mga eskwelahan, mga nakapasar kay kadamo kadako balasang percentage. Imagine sama sobra 11,000 ka mga nagkuluha bala sa mga kabombo naton sa aton mga kauturan sang bar examination. Sobra 8,000 nakapasar, no? So do ka first time lang amugid ning numero bala sa mga nagkalapasar. So congratulations gid, no, sa aton nga mga kabombo. 8,241, no? 8,241 o kon 72.28% na nakapasar. Nagikan sa 11,402 ka mga examinees sa first digitalized bar exam. So congratulations. Damo dre. Actually dre sa aton sa may Bacolod or rather sa Negros sa University of St. Lasal. No, damo-damo, no? Mga nagkalapasar kag sa UNUR, 36 kag 58. Sige, yari na aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Good morning sa liwat Bomboan. Sa liwat mayong aga sa imo Bombo Lindsay. Hambal ko na galing na-discuss ko before ko nag-welcome sa imo. Ang mga malipayon gid, no, nga mga nakapasar kahapon sa resulta no, sa ginpagwa nga resulta sa bar examination kay Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, dere sa mga eskwelahan dere sa siyudad sa Bacolod, sa University of St. Lasal, 36 ang mga nakapasar. Ting first taker ni nila, 100% sila mo. Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. And then, sa University of Negros Occidental Recoleto, 58 naman, no, ang mga nakapasar. First time ni nga do amugid niya kadamo bala sa first digitalize sa makubintahagid man, no? Kung digital kay man tiwai sila gasulat, no? And then tapos ara pa sila sa tagsa nila ka mga lugar do mo nagurong ginatanaw nga bentahagid nga ang kadako sang percentage sa mga nakapasar subong sa bar exam, and may mga exemplary bar passers pa kami diri. Ang sa University of St. Lasal duha si Anya Pauline Yulo-Yusay, kag si Kevin Daniel Loxina Ramos, no? Ano ni sila mga exemplary gid man nga mga estudyante kay 2021 valedictorian sang USLS College of Law, no? USLS College of Law kag si Pulinia at sang 2020 siya nga salutatorian. So no wonder. Kag tapos sa University of Negros Occidental Recoletos, exemplary passer man si John Ivan Misagal, no, sang UNUR. So duha gid ni ka mga eskwelahan, no, kadamo-damo sa mga bar passers. Kag subuman sa dugang panamon diri nga barita. Kahapon kay baluman kita nan Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sining makasilid no, the way mo ya ma-expectar matabo ining school ang mga kapulisan subong sa hinubaan nagahambal nga case closed na because ining nagpaniro nga school principal nga later on ginlutang ni man nag-suicide man siya sa Bilbao o Ibico National
high school, ti ambal sang PNP case closed naman. Although ginaimbestigaran pa gid nila subong ang pinakamotibo sa kun nga ang amo ini ang natabo no nga ang ining principal nga si Warren Escosar gintiro niya ang manunudlo patay no Almarisa Aroy kag ang bana sini nga si Christopher Aroy. Sa initial nga investigation, Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas ireklamo abe no may nagreklamo sa iya sa school principal sa 888 no and then filean pa siya sang kaso nga sexual abuse sining teacher sining manunudlo. So amo ning initially ginatanaw nga kun nga nag-trigger sa kun nga agin paniro gining mag-asawa nga ni kag nangin matay man niya ang ining school principal tapos siya tong ginpantiro ang mag-asawa dira mismo sa eskwelahan abi no sang Oibico, Bilbao Oibico National High School sa Purok-Puok, Hinubaan, Province of Negros Occidental. Samtang sa dugang panamon diri nga balita, Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas na naman ning natabo man dito naman niya sa Kawayan, diri sa amon sa probinsya sa Negros Occidental. Ang 16 years old nga estudyante pa lang no sang Barangay Bulata, Kawayan, Negros Occidental. Gintiro patay niya man no ining driver sang tricycle nga ginkilala sa kay Russell June Batinio, 34 anyos. Nagabiyahe siya. Tapos ang nagresponder nga tanod nga si Victorino Colonia Pilason man ti ang kabangdanan kay ti may fiesta sa lugar ang hindi makagwa ning tricycle ni abis ang tricycle driver. Tapos ti kay hindi siya makagwa gainit ang ulo niya, may mga motor nga nakaparking ginpang sipa niya. Ti karon nakita ni sang 16 years old nagbae sila tubtob ginhunusan naman siya sang 45 ka pistola or armas luthang sining sospetsado kag ginluthang patay. So amo ni so far mga balita namon diri subong bombolin si sitwasyon sang amon nga tiyempo abe nagtilha na why nagataliti or why na nagaulan sa amon for the pila ka adlaw gidyang halin Domingo, Lunes, Martes nga sige-siging pag-ulan, although hindi siya tamaan kadamot, pero subong ya okay na, may mga bituan sa kalangitan. And then ang ginatanaw ganito sa mga evacuation centers namon diri sa Bacolod kay sa Negros, amat-amat na ni gabalik na sa ila sini nga tag sa iya ka mga panimalay no. Linibo man ni ka mga kauturan namon ang nag-evacuate man no sa diriya sa amon sa may sa may syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, pero padayon pa nga ginapangita ang ginaaligar nga ti hubog nga lalaki nga ginaanod sang tubig kahapon pasado las 4 sang hapon matapos nga nagtabok siya sa Himugaan River nga nahamtang sa boundary sang Barangay Baviera kag Barangay Bato sa syudad iya sang Sagay. Amo ning mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Morning, Bombo Lindsay, kag mayong aga, Bombo Radio Western Visayas, sa amon diri ang mga balita sa syudad sang Rojas, kag bugos nga probinsya sang Capiz. Base sa datos diri sa amon sa nga Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa PDRRMO, as of today, may-ari kami diri and counting pa ini, may-ari kami diri sa 4,461 ka mga pamilya sa bugos nga probinsya ang apektado no sa doni bagyong Agaton. Kag may-ara sang 18,764 ka mga individual naman iya ang yara sa karon sa nagkalain-lain ka mga evacuation centers sa mga kabanwahanan. Ang pinakadako diri nga banwa nga may na dako gid nga epekto sang mga bagyo ang banwa sang Dumaraw o sa diin 27 so far ka mga barangay nila ang ginbaha. Ginasundan ini sa banwa sang Tanay nga may 18 ka mga kabaranggayan, Mambusaw nga may 17, Cuartero nga may 14, Sigma kag Dumalag nga may 10, Hamindan Siyam, Pontevedra kag Pilar 7, Sapian 6, Tanay Ibisan kag Dao nga may 4, President Rojas kag Maayon nga may 3, Tapas nga 1, kag sa syudad sang Rojas may 14 diri ka mga barangay ang apektado man. So ini sila sa karon no, naga-subside naman diri ang tubig baha sa amon sa probinsya sang Capiz, although nag-billion gid no ining si
bagyong agaton nga ti sa karon gani sandig sa Pagasay sa nalang ka low pressure area nagbilin gid dinhi sang halit no diri sa amon nga probinsya may mga balay nga as in taop gid ya no mga manugbo pa lang nga mga balay nga sa manugbo man nga mga lugar nga balahaan gid way na gid nila yung nakita ya bisan atop sang ilang mga balay kag ti mga gamit nila didto no nga wala nila natigayon gid nga ano nila madala nila sa mas mataas nga lugar ti na ano man ni nataop man sang tubig baha. May mga balay man diri nga so far wala pa gid na record nga ginanod gid ya. Bilog gid ya nga balay ang ginanod ni sang bagyong agaton dito sa may bahin sang Kwartero. May ato to, may ito mangani sa Bituon Ilawod no. Kita nyo tong lungon na may hamyang ilay nga nanay no nga ti agod nga indi ya mataop sang baha ay ginsakay nila sa lantay agod nga nga hindi lang gid mataop sang baha ang ila nagtaliwan nga ginikanan kay man diri kahapon kakat gid ang amon diri nga mga rescuers o mga responders sa pag sabat sang mga tawag no sang amon man nga mga pumuluyo nga nagapanawagan sang agud nga ma-rescue sila damo na gani no ang nagpabutyag man, nagpost sa mga social medias nga nagapangayo sila sang bulig nga natrap sila sa ilang mga barangay. Kay man tining ining bagyong agaton makabigid no, Bombo Radio Western Visayas nga grabe gid ang halit wala ta kita diri sa Western Visayas ang gipaidalom sa signal category no. Pero amo na ini ang iyang nangin halit diri sa aton. So diri sa amon sa Capiz amo to no ang mga individual kag mga pamilya ang apektado diri sa amon kag may-ari man diri sang na-record nga napatay. Una to atong lalaki nga nagtabok sa overflow sa may bahin sang sitio Bughaan sa barangay Dulangan sa Banwa sang Pilar nga ti sang ulihin no nakit-an man pero ti patay na didto man Japon sa amo nga Banwa kag sa iban lang barangay tinaybaluan nga magatabok dito sa kuntani para nga magkuha man sang relief goods kami may paiuli lang sa iya nga pamilya galing amo pa to ang disgrasya gid nga natabo sa iya ay kaduha naman iya nga na record nga patay man nga man nagtabok man siya sa overflow ining si Alexander by the way atong pangalan no sang napatay nga tong una gani amo to si Rodolfo no si alias Jeffrey nila Tawgon kag amo ni gani ang ikaduha ini si Alexander Andrade sa barangay Kaidkid banwa naman niya sa Mambusaw na ibaluan nga ini siya magkatabok man sa overflow ko po diya asawa kag abyan ay galing ara ini siya sa impluwensya sa makahulubog ni Limnon nadalagid sang kabasgon sang current sang tubig baha nasakwan na lang iya nga patay man sa amo man nga barangay 100 meters ang gidang kalayoon sa iya nga anuran. Kag may mga pa diri, may mga gina-verify pa diri amon sa mga tapos sang PDRMOs kay man may nagpahayag na may mga missing. So amo pa ni si karon padayon ang ilang nga pagmonitor sa amon diri nga probinsya sa nangin halit nga dala ni bagyong Odette. Kag subong man kahapon nagwa man ang resulta no sa 2020-2021 bar examinations kung sa diin gani may tatlo kami diri ka Capiz noon nga nadala sa sining ginatawag nga exemplary performance nga ginkilala sa Korte Suprema. Ini sanday Attorney Lady Hope Gallinera CPA kag si Attorney Lionel Ocana subong man si Attorney Angela Marie Almalbis no nga ti mga nagikan ini sila diri tanan sa probinsya sa Capiz. Amo ra ini so far ang mga balita diri sa amon nga syudad kag bugos nga probinsya sa Capiz. Balik si mo Bombo Lindsay. Madamo gig nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas, saylo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome. Sige. Balik-balikan ta sa hindi lang mamadugay ang Bombo Radio Kalibo. Siya kiron taliwat ang linya ang koneksyon nato sa Bombo Radio Kalibo. Kaupod si Bombo Leonard. Balik kita. Welcome and good morning Kalibo.
Sige, balik-balikan ta lang ang Bombo Radyo Kalibo sa aton nga koneksyon direkta ya sa kay Bombo Leonard. Kagti sa aton man nga koneksyon sa may Bombo Radyo Bacolod kag sa Bombo Radyo Rojas, basi makahingagaw kita Bombo Omel siya karon taliwat ang linya ni Bombo Radyo sa Bombo Radyo Kalibo kay Bombo Leonard. Bombo Leonard, come in please. Bombo Lindsay, kumusta sulod ko? Okay na, Bombo Leonard. Dali lang gid kay dula-dula ang aton nga koneksyon direkta sa may Bombo Radyo Kalibo. Unahon anay naton ang bahin sang Bacolod kag Rojas, Bombo Omel basi maano kita pakigangot kita anay sa ilang nga duha. Check-ron ta ang linya liwat sang Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Bombo Lindsay, no? Sige, mapulo pinot gid ang linya naton sa may bahin sang Bombo Radyo Kalibo. Sige, mapakigbahin ta na ang aton nga mga dalagko diri nga mga balita sa may Bombo Radyo Western Visayas. Balikan ta ang linya liwat sa karon sa Bombo Radyo Kalibo sa hindi lamang madugay. Sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita sa mga dalagko nga balita diri sa may Bombo Radyo Iloilo ginpakigbahin diri sa couple nga lunsay mga bar passers ang ilang mga inagihan kag preparasyon antes na nalabot ang ining handom agod nga mangin kabahin sa mga masunod nga batch sang abogado nga tinagkapasar sa bag-o lang nga gin-release nga resulta sang bar exam. Ang napakiganghutan naton among magkahagugma nga sanday John Marty Maghopoy kag Charissa Matiling batch 2020 ini sila batch 2020 graduates sang Bachelor of Law sa University of San Agustin College of Law. Di ang pahayag dari nila ang ilang pag-eskwela sa abogasiya kaangay man kunoya sang paghigugma. Tisunod dariya kay Maghopoy bangod nga ti bilang estudyante kinahanglan din nga mag-exert pagid isang effort sa pagpanikasog kag gintinguhaan gid nga mahangpan ang ginatun-an kaangay sang ginahimo sa tawo nga ginapalangga man. Ti amo na maayo ya ang nangin na resulta sa sining pagkuha nila sang bar exam bangod nga sila gid nga duha nakapasar sa sining bar examination. Samtang nakapasar man diriya sa bar exam ang ining babayi bala nga nagbata matapos nga ti magkuha siya sang pasinawan. Amo ni si Attorney Maria Melissa Albaran matapos nga ti nagtapos ini siya actually sang law dra sa may Colegio de la Purisima Concepcion sa may Rojas City, Capiz. Ti sa Albaran nga ini ang nagabusong sang iyay kaduhang anak samtang nagakuha ini siya sang bar examinations sa Central Philippine University sa Iloilo City sang tinalikdan man niya nga mga binulan. Sa piyak nga bahin ginpaidalo man diri sa state of calamity ang Banwaya sang Sara, Iloilo bangod sa halit nga tugas sang lapnagon nga pagbaha nga dalaya sang Bagyo Agaton. Ti pagpakigangot man naton kay Mayor John Aying ginpahayag sining nga ti halos bilog yang nga banwa apektado gid sa sining tuman nga pagbaha sa ilaya nga lugar. Yara sa napulo ka mga barangay ang yara sa gyapon niya sa mataas nga level nag-eksperyensya sa gyapon sang mataas nga level sang tubig baha. Ti padayon diri ang pagdulong man sa Iloilo Provincial Government sa mga relief packs, mga bulong dito ya sa mga kabanwahanan nga naapektuhan sa sining bagyo nga si Agaton. Kagti ang gipahayag diriya sa PSWDO nga nag-deploy na sila sang 1,699 ka mga family food packs kag kits sa Banwaya sang Sara kag 1,500 man ka mga family food packs kag kits pagid mga bulong dira sa may bahin sa may Banwa sang Ahoy. Tihawas gid diri ang sa supply room sa Provincial Health Office ang ilaya nga mga bulong nga ginahatag nila dito sa 13 ka mga apektado nga mga kabanwahan. Ti makita mo lang yan sa sitwasyon diri sa amon, especially sa may probinsya sa Iloilo, sa norte gid Bombo Radyo Western Visayas nga halos lagpas tawo na ya ang tubig baha diri sa amon, pero ti bisan na mo sinibala ang mga pumuluyo manamon diri sa amon
wala gid ginapabayan ang ilang mga kasapatan, mga hinuptanan abi din dira. Di syempre kaangay man diriya sa aton, may kabuhi man na sila ting aton nga mga ido, hindi gina natin dapat pag-ihigot o kung ibutang sa cage anay kay base malang-alangan kita kag hindi na naton sila masalbar. Ti dito sa may bahin sang Dumangas, Iloilo, wala gito ginpabayan sa mga pumuluyo ang ilaya nga hinuptanan nga mga baboy sang ginbahayang ilang nga lugar kundi karga-karga yan nila ang ilaya nga hinuptanan nga baboy. Ti ang tawagan ni dari sa ila Bombo Radio Western Visayas, mga serve baboy bomboan. Ay, grabe no. Ang kakatabo, diba natabo da sa inyo, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, no? Dira sa Iloilo sa probinsya. Grabe gidya nga pagbaha. Although diri sa amon sa Negros may mga pagsaka sa tubig, pero kadamo sa mga istorya da sa inyo do medyo na tulutamaan gid no, sa Sara, sa diin pangabahin no sang probinsya sang Iloilo, pero with the hope nga okay naman subong no ang aton iya nga sitwasyon kanay naman ati baka balik taya gilayon kag mahatagan bulig ang mga kauturan ta nga nagakinahanglan sang bulig subong Bombolinsi. Amogid, kay ti sa subong ganigin checkar taman tong linya naton sa may patrol bangod nga nagalibot subong aton nga patrol reporter dito man sa may bahin sang mga kabanwahanan diri sa probinsya sang Iloilo, ang iban to nga mga lugar sa may bahin sang Putotan manangin sa Zaraga, wala pa to yan nagatahaw gid ang ilaya nga tubig baha. Ti konderaya sa may Capiz, Bomborita, may ara sang himatay tigin salbar man dira ang lungon. Diri sa amon may ara man sa banwa sang Ahoy, ginpasaka na lang yan sa Kisame kaging gamitan sang higot ang ining lungon kay base wala madala sa anod Bomborita. Amo na gani no Bombolinsi, grabe gid no. Way inigid dagin dahum-dahuman sa amon diri ang mga pumuluyo sa Capiz. Ang si Bagyong Agaton nga nag-abot gid gani. Amakon mo ang barangay Dakoton no, nabukid inang porsyon sang Dumaraw. Wala gid ina naga-experience sang baha dira, pero ti subong sining kay Agaton naga gintaop gid dira ang pila ka mga panimalay sang tubig baha. Pero isa diri nga ginalantaw gani man masubo ini ang mga kabukiran namon no, mga kalbo na gid no, kay way mga puno sang kahoy, rason nga mo namang posible rason isang reported nga mga landslides diri samon sa probinsya sang Capiz, Bombolinsi. Amogid kag ti syempre ang puno sang kahoy kun tani makabulig pa niini sa aton o galing kay kahimuan man sa mga tawo kundi mabalik man ini sa aton ang halit man nga tuga sang aton nga palibot. Kag checkeron taman ang linya naton sa may Bombo Radio Kalibo kun ano ya ang latest situation dira Bombo Leonard. Diri sa amon Bombo Lindsay no, Bombo Radio Western Visayas ti diri sa amon kagapon no, ang TikTok sang ini nga si Agaton, may mga pipila kami diri ka mga banwa, particular sa may bahin sang eastern side no, Altabas, Balete, kag Batan diri man sa western area sang Makato no, kag banwa sang Le, so may ara nga mga sa ibang pagid nga mga banwa nga daw nag-experience sang gamay-gamay to nga pagbaha, pero kalma na no, ginpatigan lagi sang tiplano man sa aton nga taga MDRMO kay man may ara nga nangin mando ang taga PDRMC namon nga ang clan is nasa red alert status. So ato may mga pipila ka mga ginpatay nga gamay nga evacuation sa mga pumuluyo nga nabahaan no, sa gamay ang ilang nga mga ang ilang nga mga balay Bombo Radio Western Visayas no. Pero ang dako diri namon nga balita kagapon mo nga nagluntad o nga nagaulan-ulan, may nagluntad nga dako nga sunog, nasunogid no, ug daw gid ang isa kan Central House nga nabuluban pa mga 60 to 65 no years na kadugay ang nga balay ti mga pipila ka minutos. Grabe no nga nagluntad nga sunog. Ngayon lang to kay way man sang adi mga tag-iya no, or naga-study dito sa muna nga balay ang nadalahig ang iya nga first floor muna ang ginarintahan sa mga pipila naton ka mga negosyante tumuto way gid sang minaluwas no, ug daw gid Bombo Radio Western Visayas. Amo nang diri sa amon Bombolinsi. Ti pila na ka mga bagyo bala nagsulod sa aton, pila na ka mga baha, pila na ka mga landslide nga ang rason sa among pagkakalbo sang bukid. Pero daw waay sa gihapon sang may natun-an ang pilaya sa aton, padayon sa gihapon ang pag-utod sang mga puno sang kahoy. Sige lang alang nagid ang akong nga tiyempo
Okay, sige. Why kita yung mga kabilang nabilin nga tiyempo, no? Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views. Morning edition, may kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal, kag Bombo Franz Andrew Burgos sa gihapon. Ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San
Mao ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Time 3 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Maayong aga syudad sang Bacolod, kabugosan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iya din naman pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bag-o. Mainit-init pa ang mga balita dari sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Miyerkules Santo. Sa aton sini nga pagpabalandong sa Semana Santa, subong adlaw Abril 13, 2022. Sa aton sini nga The Vote 2022 Election Countdown. We have 25 days to go. 25 dias na lamang nabilin kag magahiwat na kita sa aton sini nga May 9, 2022 National and Local Elections. Mga kabombo, dito kita sa aton si mga headlines. Sa balita lokal, pagpatay sang principal sa maestra kag bala sini sa Ilubaan, ginakabi nga case closed na bangod nag-suicide man ang suspetsado. DepEd Division of Negros Occidental nakibot man sa pagpatay ni Warren Escosar kay Almarisa Arroya kag iya nga bana.
Philippine Area of Responsibility. Evacuate sa syudad sang Cadiz. Kinalauman nga makapauli na subong nga Miyerkules. Nga nagtabok sa suba sa Sagay, ginapangita pa tubtob sumong. Sa aton balita national, patay bagon sa paglabay sang bagyong Agaton sa Baybay City, Leyte, nagdangat na sa 36, 27 pa ang missing. Mga pamilyang apektado sa Bagyo Agaton, nagdangat na sa masobra 55,000. Samtang Associate Justice Marvic Leonen, hindi pa makambal kung matigayin ang in-person oath-taking ceremony sa bago nga mga abogado sa Mayo 2. Presidente Rodrigo Duterte, nagpanindugan hindi sila pareho ni Russian President Vladimir Putin. Sa aton sinibalita international, Ukraine nag-validate sa report nga nagamit ang pwersa sa Russia sa bayan sa chemical weapons sa Mariupol. Militaris ng Taiwan, nag-publish siya sang handbook nga nag-abiso sa mga sibilyan kung paano magpreparar para sa Chinese invasion. Kag sa aton balita sa negosyo, registration, accreditation kag monitoring sang app-based logistic companies dasigon sang DICT. Balita sa hinampang, FIBA, nagsugod na sang ila 500 days countdown para sa FIBA Basketball World Cup 2023. Samtang balita sa entertainment, popstar nga si Britney Spears nagabusong sa iya nga third baby. Sa balitang espesyal, law graduate nga nagkuha gihapon sa bar exam bisan nagabalor na sang iyang baby. Nakapasara. Amo ito mga kabombo aton sining mga headlines. Philippine Standard Time 6 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na. Sa ato nagapanguna nga mga balita upod sa inyo sining nga matag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Jess de Jesus Madrigal. Sa mga detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, aminado ang Hinubaan Municipal Police Station nga case closed na ang pagpatay sang principal sa isa nila ka manunudlo sa Bilbao Obico National High School. Kaupod ang bala sini kung saan nagpanginmatay man ang principal matapos ang krimen. Sunod sa kay Police Major John Ganzon, ang hepe sa Hinubaan Municipal Police Station, natapos sa ang scene of the crime operations ang pag-usisa sa mga pilas ng biktima ka mga ebidensya sa crime scene. Manungduman nga ginlutang ni Warren Escobar ang manunudlo nga si Almarisa Aroy. Kagbana sini nga si Christopher Aroy sa sulod mismo sa school campus alas 8:30 kapon sa aga. Kasunod sa mga nakasaksi, may malipot pa nga baisay sa tunga na day Escosar kag Mrs. Aroy. Tubtob gagintiro sa principal ang bana gamit ang bitbit nga shotgun kag gilagas man niya ang nagdalagan nga maestra. Tubtob nga nalabot niya ini kag ginutang man sa sulod sa isa ka classroom. Nagbalik na sa parking area ang suspetsado kag ginkuha sa nakapark ang Nissan Navara ang sabahin sang 45 kon kalibre 45 nga pistola kag ini ang nagpanginmatay. Santo naman sa resulta sa investigasyon sang Soko, ang manunudlo ang nakaangkon sa naigo o kung sabahin sang igo sang bala sa liog ka nawala nga kamot, samtang ang bala sini ang may igo sa likod gamit ang shotgun. Samtang ang principal ang may pilas sa baba kag naglapos sa ulo matapos naging sini ang caliber 45 pistol. Aminado naman si Ganzon nga magkabig na nga case closed ang kaso bangod wala naman sa mahimo mapasakan sa kaso bangod patay naman ang may kaimuan sa krimen. Apang padayunon gihapon nila ang investigasyon kag pagtipon sa informasyon na tuwi sa matudtun nga ginhalidan sang insidente. Ginalantaw na nila nga mahimo motibo sa krimen among plano sang manunudlo nga pag-file sa reklamo angon sa sexual abuse batok sa principal matapos ang pagcheckar sa mga gamit sa mga involvado. Ipasalig naman sang hepe nga personal nga mga gamit sa mag-asawa kag sang principal ay gabalikman sa tagsa nila ka mga pamilya. Sa kamot yan, sa shotgun, tapos iya nga bala, iya likod na igo. Tapos ang suspect ang principal, isang gunshot, isa back lang. May lapos ng exit sa likod sang back portion sang ulo yan. So, pero continuous mo yung conduct sang information ka direct. Sa base sa information mo, pinaka-motive is between sang maestra kag sa principal ang alleged nga mag-file ta ni reklamo ang maestra sa kay principal niya. Ang kamay naman sa pagpag ni Police Major John Ganzon, hepe sa Hinubaan Municipal Police Station. Ginakasubo man sa Department of Education Division of Negros Occidental ang natabo nga pagpanglutang kag suicide sa Bilbao Obico National High School sa Barangay Poca, Hinubaan, Negros Occidental kahapon sa aga.
Ilabi na nga ang ibolbado diri ang mga prinsipal kag isa ka manunudok agambana siniya. Sino kay Ian Arnold Arnaiz, tagpamabas ng DepEd Division ng Negros Occidental, nagahulat na lang ang mga inis sa resulta sa investigasyon sa mga otoridad. Kag ilayon man nga magapagwa sa initial statement. Aminado naman ini nga ituman ka makasiliti. Ang hitabo ilabi na nga kadungan pa ini sa Holy Tuesday. Panugyam ni Arnaiz nga dapat pamalundangan ang masubo nga hitabo. Sa pihak nga bahin, nagayong man ini sa publiko nga likawan ang mag-share sa mga post na toy sa insidente bangod hindi ini maayo nga balita kag ang pag-post ni sa social media ang wala man sa maayo nga epekto. Nagalaw naman si Arnaiz na pinagi sa investigasyon sa mga kapulisan kag Soko. Matagan sa kasanagan ang kaso. Ang DepEd Division of Negros Occidental ang nagpalabot sang pagpakig-unong sa nalistaan nga mga pamilya partikular sa mga biktima nga mag-asawa. Nagpasalig naman ini nga pungkuan sa mga opisyalis sa DepEd ang nahanungod sa insidente kag balauman nga magkapagwa ang mga inisang official statement. We will just await the report from the police and nagdira tayo maubras ang statement man very tragic kapin pang possibilities of Holy Week, no? It's Holy Tuesday. Let's just keep calm. Let's contemplate on this kung natabo inihan. And we would like to appeal also to the public and even to our people, personnel from DepEd. Now let's refrain from making statements or sharing posts sa mga software para kesa sa natabo. Kaya it's not a good news, it's a bad news. Kag wala man siya maayo na epekto kung kita man na siya ka-share. Nabatihan si Ian Arnold Arnaiz, spokesperson ng DepEd Division of Negros Occidental. Samtang sa lakas ng panahon, nag-untat na ang pag-ulan sa syudad sa Bacolod, kaprobinsya sa Negros Occidental. Alas 3 kaina sa kagahon, ulihin nga nakita ng low pressure area ukon ang LPA nga anay Tropical Depression Agaton nga naka-base 65 km southeast sang Giwan, Eastern Samar. Si Typhoon Malakas kaya sa gwa sa Philippine Area of Responsibility ang ulihin nga nakitaan sa 1,545 km east sa Central Luzon. Ini ang may maximum sustained winds nga 150 km per hour malapit sa sentro kag may gustiness nga tubtob 185 km per hour. Ini ang nagapadulong sa naminhan na silangan sa 10 km per hour. Ang Eastern Visayas, Masbate kag Sorsogon ang maka-eksperyensya sa magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagdauob tuga naman sa low pressure area. Ang nabilin nga bahin sa Visayas, Northern Mindanao, Caraga, nabilin nga bahin sa Bicol Region, Marinduque, Romblon kag Quezon ang mag-eksperyensya sa magal-umon nga kalangitan nga may laptap-lapta nga pag-ulan kag pagdaguob tuga sang LPA. Ang Metro Manila naman kag nabilin nga bahin sa pungsod ang maka-eksperyensya sa magal-umon nga kalangitan nga pag-ulan kag pagdaguob tuga sang localized thunderstorms. Ang Eastern Seaboard sa Luzon, Visayas kag Mindanao ang maka-eksperyensya sa kasalangan tubtob makusog nga paghuyop sang hangin sa naminhan silangan tubtob naminhan na katungdan. Ang Extreme Northern Luzon ang maka-eksperyensya sa kasalangan tubtob makusog nga paghuyop sang hangin sa naminhan na silangan tubtob na silangan. Ang nabiling nga bahin sa pungsod ang maka-eksperyensya sa mahinay tubtob kasarangan paghuyop sang hangin sa nakatungdan tubtob naminhan na katungdan. Ang baybayon naman ang may mahinay tubtob kasarangan na pagbalod. Ginalauman nga subong nga daw, makabalik na sa ilang mga puluyan ang 358 ka mga pamilya kag 1,216 ka mga pumuluyo nga nag-evacuate sa siyam ka mga barangay sa Cadiz City bangod sa Tropical Depression Agaton. Sa interview sa Bombo Radio kay Cadiz City Mayor Bading Escalante, kahapon sa aga, 358 ka mga pamilya kag 1,216 ka mga pumuluyo ang ginpang-evacuate kag ginpang-rescue sa ilatag sa tagsa ka mga puluyan kag yara sa karon sa mga evacuation centers sa Barangay Daga, Barangay Luna, kag Barangay Kaduaan. Sunod kay Escalante, kahapon sang hapon, amat-amat na nga nagtahaw ang ulan kag wala man sang untoward incidents nga nagluntad. Wala man sang problema sa assistance, ilabi na sa pagkaon sunod sa iya bangod. Madamo man ang ginpanagtag para sa mga evacuees. Kung magmayon ang tiyempo subong adlaw, ginalaw man nga makabalik na sa ilang mga puluyan ang mga evacuees. We have 358 families gin-evacuate naton, preempted ni iban rescue, no? For laban na preemptive evacuation with a total of 1,260 katawo. Nabatian si Cadiz City Mayor Bading Escalante. Nadugangan pa kahapon ng mga evacuees sa Silay City. Bangod pagtaas ng tubig tugas ang wala untad kapag bubos ang ulan. Sunod kay City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRMO Head Alexander Munoz. Nagdangat na sa 163 ka mga pamilya kag 564 ka mga individual ang evacuate kahapon sang Uto.
Sunod kay Muñoz, madali mang tubig sa barangay Mambulak, barangay Lantad kag barangay Rizal. Bangod manubo ang nasabit nga mga areas kag dirigid nagaagi ang tubig nagikan sa suba. Sunod sa iya, may mga pika-pika man sila apang bangod sa volume sang tubig nagikan sa suba, hindi gid ni makasarang. May mga pumuloy naman nga hindi luyag mag-silos evacuation centers kag sa ilang manghimata sa iban nga barangay nagatinera. May ginpanagtagman nga relief goods kag assistance sa Department of Social Welfare Development o DSWD para sa mga evacuees. Nagdugang ang amon nga evacuees tungod nga daw nagtaas sa tubig subong mo kumpara kahapon. Kubong number of families namon subong na na-evacuate 463 na, 564 individuals as of noon. Muna nga report. Nabatian si Silay CDRMO Head Alexander Muñoz. Nakapauli ng mga evacuees sa ilang mga puluyan kadungan sa pagtao sa ulan kag baha sa Victoria City. Sunod kay Mayor Francis Frederick Palangka, nakapauli ng 1,062 ang mga evacuees kahapon isang aga bangon nagdubo ng tubig baha. Sunod kay Palangka, wala na sang nabiling nga mga evacuation centers kag nagapasalamat ini sa kooperasyon sa mga pumuluyo. Sunod sa alkalde, nagdangat na sa 13.8 meters ang baha sa Lunes. Apang kahapon, amat-amat man ini nga nagsubside. Nangin mayo kag bataway man ang pagpanagtag sa mga assistance kag pagkaon sa mga evacuees. Sang yara pa sila sa evacuation centers. Sa karon, wala na sini ginaengganyo ang evacuations. Bangod mataway naman ang sitwasyon sa syudad. Kung sa amon doon, nagsaka tubig hasta 13.8, nalaog na kami to 13.6 na kami subang. So we're going down. Ang tubig namon is going down. Kabudlay lang sang weather kay it changes abruptly. Kung pagwala namon kagina mga 6 o'clock or before 6, ang amon nga evacuees nga 1,052. Nabatian si Victoria City Mayor Francis Frederick Palangka. Philippine Standard Time, 15 minutos na kalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Padayon kita sa ato nagapauna nga balita lokal. Padayon pa nga ginapangita ang ginalegar hubog nga lalaki nga ginanod sa tubig kahapon. Pasado las 4 sang hapon matapos nagtabok sa Mimugaan River nga nahamtang sa boundary sa barangay Baviera kag barangay Bato sa syudad sang Sagay. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe, ang hepe sa Sagay City Police Station, ang lalaki nga wala anay giningadlan bangod gina-verify pa ang identity, ang gilaligar nga yara sa influensya sa makahulubong nga limnon. Santo naman sa mga na-witness, kag nagapamilit nga magtabok sa suba, apisan nga tuman kakusog sa tubig. Bangod diri ginanod sa tubig ang biktima nga tub-tub sa karon, wala pa makitaan. Sunod sa kay Guadalupe kahapon, nagpadayon sa rescue operations ang mga kapulisan kasubong man ang katapos ang Philippine Army apang temporaryo ini nga ginuntat sang nagdulumda kag maga-resume subong adlaw. Nagalaom naman ang hepe nga makitaan sa malapit nga tinuon ang biktima kay ini ang buhi pa. Sa karon, nagapadayon pa ang search and retrieval operation sa Sagay City Disaster Risk Reduction and Management Office. Accordingly, doon sa mga nakakita bago mangyari yung incident, patawid ito doon nasabing river. And then siguro dahil sa mga sunod-sunod na pag-ulan na natumba and then naagos na siya dahil sa malakas na current ng river. Ang kamay naman sa pagpahid ni Police Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe, hepe sang Sagay City Police Station. Patay ang isa ka tricycle driver sa barangay Bulata, Kawayan, Negros Occidental matapos ginutang sa isa ka minor de edad. Samtang pilason naman ng isa ka barangay Tanod nga mag-responder kung tani sa kinagamo. Ang tricycle driver nga biktima ang gikilala kay Razel June Bateño, 34 anyos. Nagabiyahe sa nasambit nga barangay samtang ang Tanod ang nga nasamaran. Ang gikilala naman kay Victorino Colonia, 38 anyos. Samtang ang suspitsado naman ng isa ka 16 anyos nga grade 10 student. Sunod kay Police Lieutenant Rafi Biliones, Deputy Chief sa Kawayan Municipal Police Station. Santo sa ilang investigasyon nga, may gipatigay nga fiesta sa nasambit nga barangay sang Lunes sang natabo ang insidente. Kung sa rin, ang sang magwa na kung tani si Bateño, gikan sa pagka-park sa iyang tricycle, wala na isang maagyan bangod nagabalabag ang anong kang mga motorsiklo sang wala makilalaan nga mga individual. Bangod sa kaking sang tricycle driver, iyang agin pangsipa ang mga nasambit nga mga motorsiklo kag nagkalatumba nga nakita naman sang suspitsado nga isa sa tagiya sa mga motorsiklo. Bangod sini, may nagluntad nga pagbaisay sa tunga ni Bateño kag sang minor de edad, tubtob sa naghunos na sang caliber 45 pistol ang suspitsado kag giluthang ang biktima. Ang biktima ang nakangkon sa samad sa natuo nga kilid nga gitunaan sa iyang kabatayon. Samtang pilason naman ang barangay Tanod nga si Colonia nga mag-responder kung tani sa insidente matapos nga gintiro sa 16 anyos kag nakangkon sa pila sa tiil. Sunod kay Biliones, hindi kilalahay ang biktima kag ang suspitsado. Ginpahayag naman sa mga pumuloy sa lugar nga 3 kalupok ang ilang nabatian. Gilay naman nga nagsungka sa Kawayan Municipal Police Station ang minor de edad kahapon alas 8 sang aga.
Ginpahay sang bata nga ang armas utang nga ginapalagiyan sang nagtaliwa na sini nga lolo kag ginbilit sila nga balaya. Na-recover naman sa mga kapulisan sa crime scene ang isa ka empty shell sang caliber 45 pistola bangon sa minor ang suspitsado. Hindi ini mahimo nga mapriso apang siya ang gin-turn over sa Department of Social Welfare and Development o DSWD. Napuli na siya ang iya-tricycle doon, nablakan doon sa mga motor, doon nangaki siya kag ginanita ining mga motor kung nagkatumba. Nang aton nga suspect, nag-confrontation sila, dito nadiruan sa ating suspect na may nakag-surrender na diri sa aton sa station, hindi na sa nga mga alas 8. Simpo na nag-responde sila, naigit na sa pagtiro. Nabatian si Police Lieutenant Rafi Billones, Deputy Chief ng Kawayan Municipal Police Station. Samtang sa katapusan nga balita lokal na agom gidman sang dentista na si Dr. Carlos Legislador ang iya sini nga childhood dream nga maging abogado matapos nga makabaton sa exemplary rating sa bagulang magwa nga resulta sa bahin sang 2020-2021 bar examinations. Pahayag sa Dr. Elementary kag high school pa lamang siya nahandom na niya nga maging abogado. Apang sa paggraduar sini sa high school sa 1978 sa Sipalay City, magakuha na ini kuntani sa entrance exam para sa BS Political Science. Apang bangod nga sa sila ang pamilya sa mga doktor, siya ang ginduso nga magkuha man sang kurso nga dentistry sa University of Negros Occidental Recoletos sa UNOR. Siya ang nag-eskwela sa dentistry humanin sa 1979 tubtob 1985 apang sang siya ang makagraduate. Wala gihapon madula sa iya ang handom nga maging abogado man. Gani siya ang nag-enroll sa College of Law sa nasamit nga man nga kolehiyo sa 1987. Apang nauntat ini sa pag-eskwela makaligas sa duha ka tuig kag nag-focus sa paghuman sa pamilya. Pahayag ni Listador nga gintanyag sini sa iya nga bata ang pag-eskwela sa abogasiya sa 2008 apang naluyagan sini ang medisina gani siya na lamang ang nagdesisyon nga mag-enroll balik sa LUS o kung sabahin sang law school sa UNOR. Siya ang naggraduar sang 2012 kag iliun man nga nakagwa kag nagkuha sang bar exam apang wala ini mapalaron nga makapasar. Nahangpa naman sini bangod ang 2012 bar examinations ang ginakabig nga isa sa pinakamabudlay sa maragtas sa bahin sang bar exam. Aminado naman si Dr. Legislador nga na-disappoint siya gani nag-focus na lamang ini sa dentistry sa sulod sang napulo katuig. Sunod diri ang nakainganyo sa iya nga liwat nga mag-take sang bar exam. Amo ang pronouncement sang Korte Suprema nga laptahon ang testing center kung sa linalakip ang Cebu. Ginkontak man sini ang tatlo pa niya ka-classmate kasi sila ang naga-online review sa iya sini nga clinic. Nadugangan pa ang pagpabor sa ila sang sitwasyon sa nagaproklamar ang Supreme Court kay muon regionalize ang bar examination gani ginpensal sa mga ini nga mas mahapos kung may testing center sa Iloilo. Dako ang kalipay nila sa ma-apply ang De La Salle University sa syudad sa Bacolod agud nga may testing center kag na aprobahan. Childhood dream ko gid man niya mga abogado. Okay na lang better late than never. Importante nga na-fulfill ko nga ako niya nga handom gid man. I'm very happy kag very thankful nga ginhatag sa akon. I feel fulfilled sa akon niya nga handoman nga mga abogado. Hopefully I can serve this profession well as much as how I served my profession as a dentist. Ang kabahin sa pagpahag ni Dr. Carlos Legislador, ang professional dentist kagkaron isa naman ka-abogado. Follow pa yung Standard Time, 23 minutos na nakalipas sa taklalasay sa aga mga kabombo. Amoy ito mga kaundan sa ato nagapanguna nga balita lokal. Ang detalye naman, sabayan sa ato nagapanguna nga balita national, kaiban pagid nga mga balita, aton panumbalikan. Pagkatapos, gilaman sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Mga kababayan, iboto natin si Sal Panelo sa Senado. Matalino, matapang at may malasakit. At lubos ang pagmamahal sa bayan. Kung gusto ninyo akong pasalamatan, ipanalo natin si Sal Panelo sa Senado. Kay Sal Panelo, panalo ang Pilipino. Number 50 sa balota.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon, dito na kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga balita national. Nagdagat na sa hindi manugbo sa 36 ka mga persona ang nadulan sa kabuhi bangon sa paglaslas si Tropical Depression Agaton sa syudad sa Baybay sa Leyte. Ang Baybay, lugar kung saan nagluntad ng mga landslides sa Lunes, ang gintugan naman sa makusog nga pag-ulan. Sunod sa situational report, nagikan sa City Disaster Risk Reduction and Management Office nga ang 27 ka mga persona ang nagkalamising kag 105 ang pilasyon. Ang mga casualties ang report nagikan sa mga barangay sang Mailhi nga may 14 ka mga fatalities, Cantagnos nga may 4, Bunga nga may 7, may Patag nga may 2, VSU nga may 2 man, sa bahin sang Kandamdam nga may 1 ka fatality, San Agustin nga may 3, Zone 21 nga may 1, Caridad nga may 1, kag Kanipa nga may 1 nga nagtaliwan. Nalakip sa mga pilasan 1 ka rescuer nagikan sa Philippine Coast Guard. Malabyan naman ang tanan nga mga dalanon sa syudad. Magluwas lamang sa Tacloban, Abuyog, Mahaplag, Baybay Road. Kaya nakabalik naman ang kuryente kag supply sang tubig. Kapi naman sa 4,132 ka mga pamilya ang nag-evacuate kaya nagapadayon pa ang search and rescue operations sa mapektado nga mga residente. Mas sobra 55,000 ka pamilya sa nagkalain-laing nga rehiyon ang napektuhan sa pagwaswas ni Tropical Depression Agaton. Sunod sa Department of Social Welfare Development o DSWD. Sunod kay DSWD spokesperson Aren Dumlao, mas sobra 55,000 ka pamilya o kon 218,000 individual nagikan sa 184 ka mga barangay sa pungsod ng napektuhan sa bagyo. Nagakoordinar naman ng DSWD sa mga local government units agon mahatag sa asistan sa mga lugar nga naiguan ni Agaton. Sa sunoderiya, gine-evacuate sa ahensya ang mga quick response teams kag nagsugod na sa pag-deliver sa mga food packs kag non-food goods sa mga apektadong LGUs. Nakapatala ng ahensya sang masobra 4.2 million pesos na augmentation support sa Davao del Norte. Sa Eastern Visayas, nagapreparar man sa pagdulong sang dugang nga family food packs sa Giwan, Eastern Samar. Samtang hindi pa makahambal si Associate Justice Marvic Leonen kung matigayon ang in-person oath-taking ceremony sa mga madilagon nga bar examinees sa Mayo 2, 2022 apang ginanunsya sining nga gin-reserve na sa Korte Suprema ang Mall of Asia Arena kag ginalantaw ang pagdugang sa extra nga venue para sa makapdanan sa mga passers. Sa malipot nga media briefing na tuwi sa BAR 2022 result, ginanunsya ni Leonen nga ang passing rate ayala sa 72.8% ukon 8,241 sa 11,000 ka mga takers ang nakapasara. Gin-emphasize ni nga hindi dapat pag-ikumpara resulta sa karon nga nagliliga na tuig ukon i-label ini nga record high. Bangod lain ang format, schedule sa exams kang mga circumstansya. Gindugang man sini nga wala sila sang tinutuyo nga lagson ukon napawan ang nauna nga mga passing rates sa 8,241 ka mga nakapasa sa exams, 761 ang exemplary passers nga nakakuha sang score nga 85 to 90% sa bar exams. 14 ka mga bar takers ang nakakuha sang recognition para sa excellent performance matapos na nakaagom sang grades nga mas mataas sa 90%. Kaangay naman sa nagliligad nga mga batch wala sang traditional announcement sabay sang top 10 passers apang ginkilala sang Korte Suprema ang mga bar examinees nga may exemplary performance o kung may average grade nga 85% o kung mas mataas. Inilabing unang kakagaynan nga naggabalhin ang Korte Suprema nagikan sa handwritten exam sa isa ka testing padulong sa isa ka digital o kung digitalized format gamit ay isa ka dedicated software sa 31 ka mga testing sites sa bilog nga pungsod. Nagapati si Presidente Rodrigo Duterte nga dapat lamang sa rasyang pagkondenar nga nagakabaton sini nagikan sa international community bangod sa madugon sini nga pag-invade sa Ukraine. Si sa speech sa Butuan City, gin-reject ni Duterte maskin ano nga pagkumparar sa iya kay Russian President Vladimir Putin. Apisar nga lunsay sila ginaakusahan nga nagalapas sa tawhanon nga kinamatarong. Sino kay Duterte,
Apisar nga siya ang responsable sa kamatayan sa pila ka mga individual sa idalom sa bloody war on drugs. Wala naman ni nagpambombas kag nagpatay sa madamong nga mga sibilyan. Nakip na mga kabataan. Hindi kaangay sa pinuno sa Russia. Sunod kay Duterte, hindi sila mapunggan ang magkadlaw. Bangod duwa na sila ni Putin sa karon ang ginakusar apang sunoderiya. Siya ang nagapamatay sa mga kriminal lamang. Gindugang man siningalain ang kaso sini sa ICC. Samtang ang gera naman sa Ukraine makitangin nga brutal ang iya ginhimo. Sunod sa iya, apisar nga magabyanay sila ni Putin. Hindi maayo ang iya ginahimo kag nagakadapat lamang diri ang pagkondenar nga iya ang naginaagom. Ginkondenar sang Pilipinas ang invasion sang Moscow sa Ukraine. Kag nagpanawagan sang gilayon nga pagtapos sa mga pagpangatake. Apang nagpamilit si Duterte nga magpabilin nga neutral ang Pilipinas sa issue. Kag hindi ini magpasugot nga may maskin sino nga Pilipino nga soldado nga mapatay sa konflikto nga hindi man involbado ang pungsod. Philippine Standard Time, 30 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kag sa atong kinapusan nga balita national, ginsiguro ni Vice President Leni Robredo nga makalabot ang bulig sa mga pamilyang naapektuhan sa Typhoon Agaton. Inisara nga makaupod si Robredo sa relief operations mangod hindi ang ginadumi sang COMELEC sa mga kandidato. Apisa sini sa rang gihapon nga makapadala sang bulig ang Office of the Vice President. Sunod sa kay Robredo, nagapakig-angot ang OVP sa mga lokal nga gobyerno sa mga lugar nga naigo sang bagyo para sa bulig nga ila sini nga kinahanglanon. Sang matesi saman ka grupo sa mga volunteers ang nagpadulong kag nagpabutyag sa ila suporta sa kay Robredo. Ang Ikaw Muna Pilipinas ang anay nagasuporta kay Manila Mayor Isko Moreno. Madumdumaan nga nagdeklara man sang pagpasaylo sang suporta o kung pagsaylo sang suporta kay Robredo ang 1M Pilipinas Visayas kag Zamboanga chapters. Sunod sa isa sa mga pinuno sang I or 1M Pilipinas nga si Tim Orbos, nagdesisyon sila nga suportahan na si Robredo bangod kinahanglan sang pungsod sa isa ka presidente nga magaserbe sa tanan bisan anuman ang ila sini nga duag agin pili sa eleksyon. Masami man nga ginpahayag ni Robredo nga kung siya ang magadaog bilang presidente, siya ang magaserbe sa tanan bisan sino pa ang ila ginasuportahan sa bahin sang eleksyon. Philippine Standard Time, 31 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Liton kita sa aton balita international. Sa Kiev naman, gina-checkyan pa sa Ukraine ang unverified nga mga informasyon nga ang Russia ang posible nga nagamit sa mga chemical weapons samtang gina-invade ang southern Ukrainian port city sa Mariupol. Sunod sa kay Ukrainian Deputy Defense Minister Hanna Maliar. Sunod sa kay Maliar, bayaran sang theory nga sila ang nagamit sang phosphorus munitions apang ila pa ginahulat ang opisyal nga mga informasyon. Wala naman nagresponder ang Defense Ministry sa Russia matapos sila ang gipangayuan sang komento. Ginpainwala naman sa Russia-backed separatist forces nga nagamit sila sa chemical weapons sa Mariupol. Ang City Council sa syudad ang nagsulat sa Telegram messaging service na hindi pa posible nga i-examine ang lugar kung saan ginaligal gingamit sang poisonous substance. Gindugang man sini nga ang mga sibilyan ang mayara sa minimal contact sa isa ka unspecified nga hilo. Habang ang mga soldado sa Ukraine ang naka-close contact diri kang sa karon ginaobserbahan pa ang posible nga mga sintomas. Nagpaandam naman si Ukrainian President Volodymyr Zelensky nga posible nga magamit ang Russia sang chemical weapons sa Ukraine. Sunod sa Britain and Estados Unidos, nagkaibalo sila sa mga reports nga ang Russia posible nga nagamit na sang chemical agents sa Mariupol. Ang Russian invasion sa Ukraine ang nakapatay na sa linibo ka mga persona kag nag-display sa minilyon ka mga residente. Para sa katapusan nga balita internasyonal, sa Taiwan, nag-publish ang militaris ng Taiwan sa isa ka handbook kahapon nga nag-aabiso sa mga sibilyan kung paano magpreparar para sa isa ka potential Chinese invasion. Lakip na kung diin makitaan ng mga bomb shelters kung paano magtipon sa mga emergency supplies. Apisar nga wala ginakontrolar sa Communist Party sang China ang Taiwan. Inakabing naman sini ang isla nga kabahin sang iya teritoryo kag nagpromisa na pinakadlaw ini ang kuhaon pinagi sa puwersa kung kinahanglanon ang nasambit nga mga pagpamahog sang ang mas nangin agresibo sa idalom sa pagpamuno ni Xi Jinping nga ang ginakabing nga pinaka-autoritaryan nga pinuno sa China. Nagtugaman sa kahadlok ang invasion sang Russia sa Ukraine
nga posible himuon man ini sa China sa mga magagmay nga mga pungsod sini nga mga kaingod. Ang 28-page guide ang nagaunod sa mga impormasyon nga sarang magamit sa publiko bilang emergency response guideline sa military crisis o natural disaster suno kay Defense Ministry spokesman Son Lifang. Ini ang labing una nga kay gayunan nga ang militaris ng Taiwan ang kaangay sa nga handbook, kaangay sa mga guides sang Sweden kag Japan. Nagapanugyan man ini sa mga residente kung diin makitaan ang mga bomb shelters paagi sa mobile phone apps kag kung ano ang imuhon kung may emerhensya lakip na kung paano magtumon sang air raid sirens. May mga impormasyon man dito sa basic survival skills para sa publiko sa tion sang air raids, sunog, pagkulap sang building, pagkadula sang kuryente kag mga kalamidad. Hindi kaangay sang South Korea, Pilipinas kag Japan ang Taiwan ang hindi isa ka treaty ally sang Estados Unidos. Samtang dugang pagin nga balita sa kanapusan nga balita international sa Estados Unidos, napulo ka mga pasahero sa subway sa Brooklyn sa Estados Unidos ang pilasyon matapos nga nagpanglutang isa ka lalaki nga nagasuksok sang gas mask ka green nga construction vest kung sa din nag-itsa ini sang smoke canister sa train car agud nga ma-distract ang mga pasahero kadungan naman sang rush hour antes nagpanglutang. Hindi naman malugbo sa 19 ka iban pa nga pasahero nga nagatindog lamang sa sulod sang train ang napilasan kasunod naman sang shooting sa Manhattan-bound train sa 36th Street kag 4th Avenue train station sa Sunset Park las 8:30 sang aga Martes oras sa New York o kon kagabi diri sa Pilipinas. Sa karon ginapakita pa ang suspetsado samtang na-recover naman sa crime scene ang armas nga iyang gamit. 5 sa mga gunshot victims ang critically injured, apang wala naman sang napatay. Para sa aton nga balita sa negosyo, ginpahayag sa Department of Information and Communications Technology kung DICT nga mas padasigon sa ahensyang registration, accreditation kag monitoring sa mga app-based logistic companies. Sunod sa DICT, nakikita ini sa mga representatives sang private express kag messengerial delivery services operators o kon PEMIDES agud diskusyonan ang mga issues sa industriya. Sunod kay DICT Secretary Emmanuel Caintic, ang official of the ang Office of the Undersecretary for Digital Philippines, ang direkta nga magakontrolar kag magasupervise ang Postal Regulation Division o PRD nga gina-reconstruct o kon gin-restructure sa ICT Infrastructures and Services Enabling Division. Ang nasambit nga tikang ang may tinutuyo nga hukson ang hindi importante nga tikang sa paghatag sa mga permits. Nalakip sa mga firms nga nagtambong sa meeting ang sa DICT amo ang kasa, Dingdong PH, Joyride, Toktok, Ninja Van, JNT Express Philippines, Lazada, Lalamove, YTO Express, Grab Philippines, Rienz, Metro Courier Incorporated, Airspeed Group of Companies kag Air Freight 2100. Ginalawman nga mas madamo nga mga players ang magsulod sa industriya. Kadungan sa pagperma ng amended Public Service Act nga nagapahanugot sa mga foreigners nga panagiyan ang mga kompanya sa pila ka mga industriya. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 51 pesos and 91 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 62 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 38 pesos and 3 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylo nga 13 pesos and 84 centavos. Kag ang isa ka euro may baylo nga 56 pesos and 52 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations, ang unleaded na gabalora sa 66 pesos and 55 centavos, tubtob 67 pesos and 85 centavos. Ang premium na gabalora sa 67 pesos and 30 centavos, tubtob 71 pesos and 35 centavos. Kag ang diesel na gabalora sa 69 pesos and 8 centavos, tubtob 70 pesos and 67 centavos. Para sa atong nga balita sa inampang, ginsugura na sang FIBA ang ila 500 days countdown para sa FIBA World o Basketball World Cup 2023. Maging host diri ang Pilipinas kaupod ang Japan kag Indonesia. Makaduwa ka beses man nga nagbisita sa pungsod sa FIBA Basketball World Cup 2023 Executive Director David Crocker. Agud lang tawon ang preparasyon sa pungsod sa pag-host sa FIBA Basketball World Cup. Kaupo ni Crocker ang pila ka mga opisyal sa FIBA kag sila ang nakikita sa Local Organizing Committee o kon LOC, Executive Board nga ginalikapan sa Manny V. Pagilinan, Al Panlilio, Ricky Vargas kag Sonny Barrios. Gindayaw sa mga opisyal sa FIBA ang preparasyon sa mga Local Organizing Committee. Kasubong man ang hilig sa mga Filipino sa sports nga basketball. Magluwas sa nagahilapit nga torneo. Magkapatigay man ang Pilipinas sa FIBA World Congress nga pagkatambugan sang 212 ka mga pungsod.
39 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo kagkaroon sa aton sininga showbiz news sa mga fans ni Britney Spears. Uy, ginanunsyar sa pop star nga si Britney Spears nga siya ang busong. May pa si Britney Spears, no? Pila ka bulan matapos ini ginapagwa nagikan sa isa ka conservatorship. Ang trans sa katuig nga conservatorship ni Britney ang gin-terminate sa Nobyembre tuig 2021. Ang legal arrangement ang nagpugong sa singer sa pag-manage sa iya kaugalingon nga finances, pag-angkon sa kustodiya sa duha ka mga batang lalaki kay iban pa nga restrictions. Ipagman sa 40 anyos na. Uy, 40 ahon nagali si Brit, no? Nga celebrity nga siya ang gi-require nga magamit sang birth control. Sa Abril 12, nagpost si Britney sa Instagram nga nagapatimaan nga siya ang nagabusong sa iya sa ikatatlo nga bata. Hit me baby one more time. Sunod rin nagpaidalo ni sa pregnancy test matapos nga na-notice siyahan ang pagbago sa iya sininga kabugaton. Una naman sininga ipahay nga luyag sininga magkapamilya kaupo niya fitness coach, model partner nga si Sam Asghari. Sa iya caption, ipag sininga siya ang nagpaidalo sa pregnancy test kag siya ang nagabusong. Gipakigbayan man sininga siya ang nagpakigbato sa prenatal depression sa iya nagliligan nga pagbusong. Sa Disyembre 2021, ginako ni Britney nga hindi pa inihanda nga magbalik sa music industry. Para sa aton nga Bombo Health News, madamo sa size ang pagbasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag siniya. Nakebalo-bala kamo nga madamo man inis ang benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sa tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod, nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang mood kag o kon modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhina ng stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Sa untang sa aton din sining balita espesyal madamo sa mga pagpanghangkat nga ginapatubang ang mga nagtake sang 2022 bar examination sa Pebrero kung sa din kahapon nagwa ng resulta kag 72% sa mga bar takers ang nakapasar. Madumduman nga sang ginapatigayon ang exam sa narisarik nga testing centers, isa sa mga nagtatak nga istorya amo ang sa bar taker nga taga Capiz nga naga-labor samtang nga nagakuha sa exam. Uy, si Maria Melissa Albaran nga graduate sa College of Law sa bahin sang Colegio de la Purísima Concepcion ang kabahin sa mga mapalaron nga bar passer. Madumduman nga bisan nagapasakit na kadungan sa katapusan nga adlaw sang bar examination niya sa syudad sa Iloilo, gintingwaan gihapon nga matapos ni Albaran ang amo nga pasinawan sa pagwa sila sa testing center. Nagabantay naman isa ka ambulance nga amo ang nagahingagaw sa iya dala sa Capiz Doctors Hospital usa din siya ang nagbunang sa isa ka healthy baby boy. Bisa si Supreme Court Associate Justice Marvic Leonin nga amo ang chairperson sa 2022 bar examination ang naghanga man bilib kay Albaran nga gintapos gyapon ang exam apisar nga nagapasakit na ini manugbata na. No, si Leonin man mismo ang na-update sa operations head sa command center agud nga masiguro nga na-upload na sa system ang sabat ni Albaran matapos ang exam. Samtang Philippine Standard Time 43 minutos na nakalipas sa takda alas 6 aga mga kabombo. Kag amuyad to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalad ko bago. Mainitinit pa ang mga balita dali sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Miyerkules, it's Holy Wednesday, mga kabombo na Abril 13, 2022. Sabay naman sa aton sininga The Vote 2022 Election Countdown. We have 25 days to go. Antes pa man, hiwato ng May 9, 2022 National and Local Elections. Kag by the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Reports sa second edition, upo naman sa kay Bombo Erlene Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Franz Andro Borgos. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton sininga news analysis, agit padala sa aton maukod nga tagpalamati pagabasaw ni Bombo Daniel Acciones, ang aton sininga news analysis may tigulo Dunang Manggad. Pila na kadlaw nga naga-experience kita sa maulanon nga panahon.
dulot sang tropical depression nga agaton tungod sang padayon nga pag-ulan gaba ang aton mga dalanon nga bag-ulang gani ginislan sang dalagko nga tamburong. Isa sini nga mga kabangdanan wala na sang kakahuyan ang aton mga kabukiran. Yutay lang nga ulan gaawas na ang aton mga kasubaan nga makatuga sa pumuluyo sa dako nga kalitan. Dapat ani ang mga quarry operations hindi na sang gobyerno pagtugutan kaya amo ini ang nagagawa sang aton palangabuhian dunang manggad aton tani tipigan kay gintuga ini sang Dios agud aton halungan. Ini ang nagakatabo subong pagpamuklat na sang malaot naton nga hilimuon dapat hindi paulihi ang tanan dunang manggad aton pangapinan. Ang ini ang pangunahuna ang pananawan naging padala ni Leo Seralvo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Bombo Radio Philippines is one with the whole Christendom in the celebration of the Passion, Death, and Resurrection of our Lord and Savior, Jesus Christ, this Holy Week. Ngayong taon, ang Bombo Radio Philippines ay magdadala ng mga kinaugaliang Holy Week practices para sa inyong mas ligtas na Semana Santa. Meron kaming mas pinagandang drama specials na di nyo lang maririnig sa radyo, pwede ring mapapanood sa Facebook pages ng paborito nyong Bombo Radio at Star FM stations. Opo, audio na, may video pa. Ang Genesis sa Huwebes Santo, April 14 at ang Misiya sa Biyernes Santo, April 15. Ang Stations of the Cross ay sa bawat oras mula Monday, Thursday hanggang Good Friday. Amin ding ihahatid sa Huwebes Santo at Biyernes Santo ang Visita Iglesia sa 7 simbahan sa inyong lugar. At syempre, sa Biyernes Santo, meron pang 7 palabras. Lahat ng ito mula sa pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo.
pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga Na mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 10 minutos ang nabilin antes ang alas sa 7 sa aga. Welcome na diri sa pagapangalagad sang Bombo Report 2nd edition. Adlaw sang Miyerkules, subong Miyerkules Santo, pet sa 3 sa bulan sang Abril, subong tig 2022. Ikadawang adlaw sang Miyerkules sa ika-4 nga bulan subong year 2022, subong aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita hasta alas 7 ang atak na subong aga. Sa udalong sa inyo sa dugang nga mga balita lokal, mga nabalhaga sa aton mga police stations diri sa may syudad sa Bacolod, kalakipan na sa may probinsya sa Negros Occidental. Medyo makita na nato na siguro subong adlaw ang adlaw kay nagauntat na ang mga pagulan-ulan diri sa aton sa may syudad sa Bacolod kag subong mga probinsya sa Negros Occidental, Banwa. Pagkatapos nga nangin na low pressure area na lang, ining tropical depression ng si Agaton and yara na sa Guasang Philippine Area of Responsibility, ining si Bagyo Basyang. Ang Eastern Visayas, Masbate, kag Sorsogon, subong nga Miyerkules Santo, ang mga eksperyensya sa magalumon nga kawaan nga mayara sang lapta-lapta nga pag-ulan nga mayara man sang pagkilat kag pagpanagob dala ini sang low pressure area amani ang anay bagyo nga si Agaton. Pero posible gyapon nga maka-eksperyensya sa mga pagbaha o kon landslide sa mga lugar nga mag-eksperyensya sa kasarangan tubtob madamo lang nga pag-ulan subong nga adlaw sang Miyerkules. Kaina alas 3 sang kaagahon ang low pressure area yara sa 65 kilometros sa nabagatnan na silangan sa Giwan na Eastern Samar. Pero padayon sa gyapon nga gada monitor Banwa ang ining typhoon malakas so kon international name niya ang malakas. Formerly, ang Bagyo Basyang nga sa gyapon ka-active tropical cyclone sa Guasang Philippine Area of Responsibility. Alas 3 kay nasang kagahon ining si Bagyo Malakas yara sa 1,545 kilometers sa nasidlangan sang Central Luzon. Dala niya ang kabaskugon sang hangin nga nagadangat sa 150 kilometros kada oras
malapit sa sentro. Kag pagmadlos nga nagadangat sa 185 kilometros kada oras sa banwa, nagahulag siya padulong sa naminhan na nasilangan o kon northeast sa kada sigon nga 10 kilometros kada oras. Ang nabilin nga bahin sang Visaya, subong nga Miyerkules Santo, kalakip na ang Northern Mindanao, Caraga, ang nabilin nga bahin sang Bicol Region, Marinduque, Romblon, Quezon, ang mga eksperyensya gyapon sa magalumon nga kawaan nga mayara sang scattered rain showers and thunderstorms dalag gyapon na banwa sang low pressure area. So amo ning ang ini mga evacuees actually diri sa aton sa may Negros Occidental, ilabi na dira sa may Northern Negros, specifically sa may syudad sang Cadiz, and nagliga na mayaraman sa mga evacuees dira sa may syudad sang Victorias. Ang iba na diri sa ila nakabalik na. Bata mga evacuees sa kahapon dira sa may syudad sang Cadiz, nga dalauman nga makapauli sila subong nga adlaw. Although iban sa nga mga LGUs sa rin man kahapon, wala na nila gin-encourage ang ining preemptive evacuation because alas 11 kahapon nagasulod sa Philippine Area of Responsibility ining Bagyo Basyang, pero wala man siya nagadugay, nagwa man gilayon ang ining nasambit ang bagyo. 6 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Mayra sang isa ka iloy nga nadakpan sa bypass operation sang Bacolod Police Station 8 sa Barangay 27 diri sa may syudad sang Bacolod. Detalye sini sa Piyakalinya, Bombo Carla May Defensor. Sa report, kamin. Yes, Bombo Arlene, isa kay Iloy kag anay preso. Ini siya, Bombo Arlene, ang dakop sa bypass operation naging patigayon sa Police Station 8 sa may Purok Star Apple, Barangay 27, Bacolod City, Bombo Arlene. Kag ini nga suspesado amo ang gikilala kay Rowena Salmingo. Rowena Salmingo, 54 years old, kag residente ini siya sa Purok Star Apple 2, Barangay 27, Bacolod City, Bombo Arlene. Susunod kay Police Major Duri Puerto, ini siya, Bombo Arlene, na nadakpan ini siya asang tuig 2016 o kung na-detain ini sa 2016 kag na-release ini siya sa year 2018 Bombo Arlene sa agi sa plea bargaining. So ini naman nag-engage naman ini siya sa pagbaligya sa illegal na droga. Ang nakuha sa iyang pag-inakop 11 ka siya isang Heatfield Transparent Plastic ka siya isang suspected shabu, Bombo Arlene. Kaga nakuhaan man ini siya sa pulo ka 1,000 pesos ang may ang budol money total na nakuha siya illegal drugs Bombo Arlene 60 grams kag nagabalor ini 408,000 pesos Bombo Arlene. So sa subong ini siya naka-kustudiya sa Police Station 8 for proper disposition. So Bombo Arlene, pamatiyan nato na pakayag gikan kay Police Major Duri Puerto. Ang aton bypass, ma'am, joint effort sa aton PNP Drug Enforcement Group is OYO. Pag ang aton sa EDG, so ginbuligan naton ni para matigayan ang bypass. So ang aton subject na-consider naton ni nga high value individual kay nakaagi na siya takop 2016. Tapos nag-bargain na siya, nagkagawa sa 2018. So, na-monitor sa tropa na nagpagawa sa tagko. So, may nakuha kita more or less 60 grams nagkabalor ini 408,000 standard price niya. So, para mo na yung tosit association siya, pati ang baybat item ka. So, mo na ang atong nakuha, 60 grams more or less. Natakpan siya sa ETG, nang takop siya 2016 mo, bargain 2018. So, may nakuha ang informasyon na nagabaligya gapon siya, nagtakot na gitong niya na pinagpagawa ni. Balaan na kung anong mga pangluwa dyan pangluwa yung mga informasyon sa amon. Kay pang ano tani, kurentihon tani sila kung anong source niya. May sanggi-sanggi na siya daw karinteriyan sa gamay tapos may sanggi. Kay balo na ni siya mo, may tatlong siya kapata. So buong ginapipara namon ang mga papilit, probably buwas na namon ni Kwelang Kaso. RA na ng 6.5, Section 5 and 11. Kay coordinate niyang titik sa aton, kay may pratiba kita nga nakapaluman sa mga activities ini. So, magpuligay kinit yung aton drug enforcement sa Station 8. So, ang aton titik is OU 6. Bombo Carl.
Yes, Bombarlin. Naka-avail So, nagligad sa plea bargaining agreement because gamay lang to nga gramos sa suspected shabu ang na-recover sa iya. Subong na-dimat, nagdako pag ang na-recover. Yes, actually, Bombarlin, nagdangat sa 60 grams, no, ang nakuha sa isa ka Iloy, Bombarlin, no, o kon kay Rowena, kaginiti Bombarlin, pasakaan na yun siya sa nga nagakaigo nga kaso, Bombarlin. Wala niya pa bagyo-bagyo sa ila yan, no, mo Carl? Bugid sakto gid Bombarlin, no, kay niya makahalit gid ini sa mga pumuluyo man dira sa area sa barangay 27 ang Bombarlin. Imagine ini siya nadakpan na yan before. Ano na tani, no, chance yan na kay tungod nga naka-avail ini siya sa plea bargaining, gitagaan ini siya sa chance Bombarlin, galing kay tungod nga kinusikan niya na naman Bombarlin at tinion nga ginhatag sa iya. Kung 5 grams below, pwede ka na maka-avail sa plea bargaining agreement mo. However, diri Bombo Carl, 60 grams na gani, nag-12 na gid kapilo. Yes, damo gid pila ka ano gid no, dako gid nga pilo no Bombarlin ang iya siniya nga so ako nang nakuha sa iya nga posisyon ang 60 grams Bombarlin. Okay, sige. Why nagamas kanin pulo panalithi na Bombo Carl? Yes, Bombarlin, wala nagapanalit kag muna no, makita na diri nato nagbalik na sa pag-ehersisyo sa nga mga kauturan diri sa area sa Capitol Laguna, Bombarlin ari na din no, nagapatigan. Thank you gid Bombo Carl. Yes, Bombarlin, na may report nagikan sa patrolin ni si Bombo Carl may dapat para sa pambansang radyo ng Pilipinas sa Center of All Number 1 sa Bacolod. That's sa radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla Maya Defensor. So, ginanda sa buong sa mga otoridad naton ang gining kasong paggalapa sa Section 5 and Section 11 sa Republic Act 91065 mo ning ipasaka. Bato ka diri sa isa man ka Iloy, ex-convict man actually, and nadakpan na naman sa ginpatigayon nga anti-drug operation dira sa Maya Barangay 27. So, our commendation sa Police Station 8, kaya maskin na nagaulan-ulan, matugnawa kag nagabagyo, nagapadayon na sa gyapon ang ining mga bypass operation para nga madakpan ang ining mga nagaduso sang illegal nga druga, amo ni gyapon na nagapabilin nato ni nga problema. Ang mga kotoranta nga bisan na naka-avail na dira sang plea bargaining agreement or na hilway na gani balaya sa ilang kaso angot sa illegal drugs, nagpadayon na sa gyapon na sa nga sila ang nakagwa sa prisuhan, liwat na naman nga nadakpan, subong sila ang balik prisuhan. Ti ang ini wala man sa nga pili because pati mga babaye nagaduso man sa illegal drugs. Impunto alas sa syatan na, yari na ang Bombo Network News. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Abril 13, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating international news, itong subway shooting sa New York, hindi raw ikinokonsiderang terorismo itong suspect sa pag-atake na ikinasugat ng 10 katao na natiling at large. Ang Philippine Consulate sa New York naman, inaalam na kung may mga Pinoy na nadamay sa Brooklyn subway shooting incident. Sa atin pong ulat panahon, bagyong Agaton humina na bilang low pressure area. Bagyong Basyang naman nasa labas na raw ng teritoryo ng Pilipinas ayon sa Pag-asa. Ang bilang ng mga nasawi naman sa Leyte at Samar dahil sa bagyong Agaton aabot na sa 40. Ang Baybay City Mayor naman, aminadong retrieval na lang ang ginagawang operasyon sa ilang mga barangay sa kanilang lungsod. Mamaya po abangan itong special report kaugnay pa rin sa online Senakulo 2022 na tampok sa darating na Biyernes Santo ngayong Semana Santa. Alamin kung paano ito inihahanda. Samantala si Pangulong Duterte pumalag matapos ihambing kay Putin ang war crime case na idinulog sa ICC. Sa ating international news naman, ang negosyanteng kaalyado ni Russian President Vladimir Putin nahuli sa Ukraine. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald Biulep, at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo International News.
Patuloy na tinutugis ang mga sospek na responsable sa pag-atake sa subway sa Brooklyn sa New York na ikinasugat ng 10 katao. Naganap ang pamamaril sa kasagsagan ng rush hour sa subway sa 36th Street Station sa Sunset Park. Lumabas sa report na 5 sa mga biktimang nabaril ang nasa kritikal na kondisyon. Hindi pa naman daw malinaw kung malala ang sugat ng ilang natamaan ng pamamaril. Sa ngayon, hindi naman itinuturing na terrorism attack ang naturang insidente. Lumalabas na nakasuot ng gas mask ang suspect at nagtapon pa ng smoke bomb sa nagpapaputok. Naniniwala naman ang New York Police na iisa lamang ang suspect na agad namang umalis sa area pagkatapos ng insidente. Naglabas naman ng pahayag ang New York State Governor na si Kathy Hochul. Narito ating pakinggan. That the people of the entire state of New York stand with the people of this city, this community, and we say no more. No more mass shootings. No more disrupting lives. No more creating heartbreak for people just trying to live their lives as normal New Yorkers. It has to end, and it ends now. And we are sick and tired of reading headlines about crime, whether they're mass shootings or the loss of a teenage girl or a 13-year-old. It has to stop. I'm committing the full resources of our state to fight this surge of crime, this insanity that is seizing our city because we want to get back to normal. Inyong napakinggan si New York State Governor Kathy Hochul. Sa kaugnay pa ring balita, patuloy daw na nakikipag-coordinate ang Philippine Consulate General sa New York si state authorities para tignan kung mayroong mga Pinoy na nasaktan sa pag-atake na ikinasugat ng 10 katao. Sa statement na inilabas ni Consulate General Elmer Cato, hinihintay pa raw ng kanilang opisina ang report sa status ng mga biktima habang nagpapatuloy ang investigasyon sa naturang insidente. Sa ngayon, sinabi naman ni Philippine Consulate General, Philippine Consulate General sa New York na inaalam pa nila ang mga nationalities ng mga biktima. Kasabay nito, pinaalalahanan naman po ni Cato ang lahat ng mga Pilipino na naninirahan sa New York na manatiling mapagmatsyag dahil hindi pa rin daw naaaresto ang naturang sospek. Nakikipag-ugnayan na rin daw ang kanyang opisina sa Filipino communities sa pag-monitor sa status ng mga Pinoy doon po sa Brooklyn. Base nga sa datos mula sa Philippine Consulate, mayroong 8,764 na mga Pinoy na naninirahan po sa naturang lugar. Sa naturang insidente ay natagpuan din sa crime scene ang undetonated na mga explosive devices. Bombo Weather Update. Alamin natin ngayon yung status na ng bagyong Agatona, maging itong bagyong Basyang na nasa labas na rin daw ng Philippine territory. At ma-report si Bombo Dennis Samito. Bombo Gerald, Bombo Jane, lifted na ang lahat ng public storm warning signals kaugnay dito sa bagyong Basyang at lalo na dito sa bagyong Agaton na talagang nagtaas ng signal number 1 at signal number 2 pa nga noong nakalipas na mga araw. Dito sa ating monitoring sa data ng Pag-asa DOST, makikita ang paglayuna ng bagyong Basyang. Yung nakikita natin, ito yung part na ito, Bombo Gerald, ay yan yung power line, yung linya na kulay pula, ito yung power line at yung tumatawid doon, iyan naman yung bagyong Basyang na pumasok nitong nakalipas na araw dito sa Philippine territory. Pero ngayon, nasa labas na uli siya ng karagatang sakop ng ating bansa. Nangangahulugan na hindi na ito makakaapekto sa atin. Ang good news naman, hinila niya halos yung bagyong Agaton. Kaya ngayon, humina na ito at naging isang low pressure area na lamang. At batay nga dito sa monitoring ng Pag-asa DOST ay unti-unti nang huhupa ang mga pag-ulan dahil yung konsentrasyon ng kaulapan ay hahatake na patungo doon sa bahagi ng Karagatang Pasipiko. So dito makikita natin mga kabombo, mga Kastar Nation, yung konsentrasyon ng mga pag-ulan, yung dark color ay nandun na sa may bahagi ng Pacific Ocean. Habang dito sa atin, green at medyo bluish na yung kulay, ibig sabihin, improving na ang ating weather condition. Pero may mga pag-ulan pa rin, lalo na sa dakong hapon at gabi dahil doon sa mga remnants o yung mga natirang ulap, dala pa rin ng naturang sama ng panahon.
kahit kasi low pressure area na lamang itong bagyong Agaton dati, ay nandyan pa rin sa malapit sa Eastern Visayas. So ang ibig sabihin yan, may mga pag-ulan pa rin dadalhin sa mga susunod na oras. Gayunman, hindi na kasing tindi nung nakalipas na araw dahil kung makikita natin ay hindi na concentrated na kulay pula yung tumatama dito sa area na ito ng Visayas at maging dito sa may parte ng Mindanao. That's a good news. So bukas, improving pa yung weather, magkakaroon na ng pag-init ng panahon dyan sa naturang mga lugar na ating binabanggit. At yung low pressure area din dito sa West Philippine Sea ay nawala na at nalusaw sa nakalipas na mga oras. Samantala ay kailangan pa rin ng ating mga pag-iingat mga kabombo ngayong Semana Santa. Kaya't pagdating sa vitamins ng mga kids, alam nyo ba na may Cherry for Syrup fortified with zinc? Ang mga mommies di papayag sa pwede na. Kaya naman ang Cherry for ay gumawa ng Cherry for Syrup fortified with zinc. Isa ito sa mga vitamins made by Cherry for na para sa mga kids. Ang Cherry for Syrup fortified with zinc ay lemon-flavored syrup na may CGF, may lysine, may taurine at zinc. Goodbye sa pwede na dahil ika nga nila pagdating sa kalusugan ng mga kids, moms knows best. Mahalagang paalala, ang Cherry for ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala sa iba pang mga balita, kaugnay pa rin dito sa naranasang bagyo itong lumabas na sa Philippine territory. Todo ngayon itong parawagan naman ng Commission on Elections sa mga kandidatong tumatakbo sa May 9, 2022 elections na huwag politikahin itong pagbibigay ng tulong sa mga lugar na napektuhan ng Tropical Depression Agaton. Sinabi ni COMELEC Commissioner George Garcia dahil ang mga kalamidad ay hindi naman daw maiiwasan talaga, kaya't ang calamity funds na lamang daw ng mga local government units o LGUs ang gamitin basta't ipaalam lamang ng maayos sa local COMELEC offices. Kasunod nito, nanawagan din si Garcia na iwasan ng mga kasalukuyang kandidato at iba pang mga candidates ang paglalagay ng campaign materials sa mga ibibigay na relief goods sa mga apektado ng bagyo. Nagbabala si Garcia na pwede itong maging ground para sa disqualification. Kung maalala, ang poll body kasalukuyang nagpapatupad ng public spending ban mula Marso 25 po yan hanggang Mayo 8 na bahagi pa rin ng paghahanda dito sa halalan. Sa ilalim ng Resolution number 10747 ng COMELEC, kailangan ang Certificate of Exemption sa pagpapatupad ng mga aktibidad at programa at social welfare projects maging ng mga services sa kalagitnaan pa rin ng ban. Dahil dito, sinabi ni Garcia na maliban sa pag-notify sa mga local poll offices sa pamamagitan ng Calamity Fund, ay dapat matukoy din ng mga LGUs ang pangalan at bilang ng mga benepisaryo na mabibigyan ng ayuda. Kailangan din umanong ilagay at tukuyin kung saang barangay galing ang mga ito at itong tatanggaping mga ayuda. Nangako naman si Garcia na pabibilisin nila ang pagbibigay ng exemption sa apektado ng bagyong Agaton sa campaign period, itong spending ban. Samantala, all set na raw ang Department of Health sa pamamahagi ng 55.7 million pesos na halaga ng supply sa mga lugar na direktang tinamaan ng Tropical Depression na Agaton. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nasa mahigit 55,736,000 halaga ng logistics ang available na raw sa kanilang mga regional warehouses sa Region 5, 6, 8 at 10. Sa naturang halaga, nasa 6 million mahigit na supplies na kinabibilangan ng gamot, health kits, personal protective equipment at medical COVID-19 supplies ang nakapreposition naman sa Region 5, 6, 7, 8 at 10. Muli namang pinaalalahanan ni Vergere ang mga residenteng apektado ng bagyo na ihanda ang kanilang go bags na dapat ay naglalaman ng pagkain, first aid kit, survival kit, clothes, bedding at PPEs sakaling kakailanganin nilang ilipat sa mga evacuation centers.
Nanawagan na rin ito sa mga local government units na mag-designate ng safety officers na magbabantay sa mga evacuation centers para siguruhing nakakasunod ang mga evacuees sa minimum public health standards. Sa data ng NDRRMC, nasa 139,146 katao na o katumbas ng 95,741 families ang apektado ng bagyong Agaton sa 274 barangay sa Bicol, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Northern Mindanao, Davao, Soc-Sargen, Caraga at doon naman sa Bangsamoro. Kaugnay pa rin na dito sa pananalasa ng bagyong Agaton, isang bayan daw sa Iloilo isinailalim na si state of calamity at tubig baha naman dito ay hindi pa rin daw humuhupa. Nasa linyang Bombo Radio Iloilo. Lagpas tao na at patuloy pa rin tumataas ang tubig baha dito sa Iloilo Province. Sa ngayon, isinailalim na sa state of calamity ang bayan ng Sara at Apuy, Iloilo at Pasig City matapos lubos na sinalanta ng Bagyo Agaton. Nasira na rin ang mga tulay sa Pasig City at Tingle, Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Sara Iloilo Mayor June Aying, sinabi nito na 10 barangay sa kanyang bayan ang may mataas pa rin na level ng tubig baha. Sa katunayan, anya, may mga barangay pa na hindi pa napuntahan ng rescue team dahil hindi madaanan ang lugar. Napag-alaman na isang patay at 2 ang missing sa nasabing bayan. Nakatakda namang magdeklara ng state of calamity ang bayan ng San Enrique at Pototan, Iloilo. Nagpapatuloy naman ang paghatid ng Iloilo Provincial Government ng libo-libong mga relief packs at sako-sakong bigas para sa mga apektadong residente. Ayon kay Rara Ganzon, local person ng Provincial Social Welfare and Development Office, umabot na sa 22 na bayan ang apektado ng pagbaha. Ito ay kinabibilangan ng Leganes, New Lucena, Daraga, Pototan, Tingle, Dueñas, Dumangas, San Enrique, Banate, Barotac Nuevo, Pasig City, Ahoy, Balasan, Barotac Viejo, Batad, Carles, Concepcion, Estancia, Lemere, Sara, San Dionisio at San Rafael, Iloilo. Live mula rito sa bayan ng Saraga, Iloilo. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Sheena Marisuelan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Philippines is one with the whole Christendom in the celebration of the Passion, death, and resurrection of our Lord and Savior, Jesus Christ, this Holy Week. Ngayong taon, ang Bombo Radio Philippines ay magdadala ng mga kinaugaliang Holy Week practices para sa inyong mas ligtas na Semana Santa. Meron kaming mas pinagandang drama specials na di nyo lang maririnig sa radyo, pwede ring mapapanood sa Facebook pages ng paborito nyong Bombo Radio at Star FM stations. Opo, audio na, may video pa. Ang Genesis sa Huwebes Santo, April 14 at ang Misiya sa Biyernes Santo, April 15. Ang Stations of the Cross ay sa bawat oras mula Monday, Thursday hanggang Good Friday. Amin ding ihahatid sa Huwebes Santo at Biyernes Santo ang Visita Iglesia sa 7 simbahan sa inyong lugar. At syempre, sa Biyernes Santo, meron pang 7 palabras. Lahat ng ito mula sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bilang pakikiisa nga po ng Bombo Radio Philippines sa Semana Santa ngayong taon, ang Bombo Radio Philippines po ay hindi rin mo nagagamit po ng tambol hanggang sa Sabado po yan at sa Linggo na ulit gagamit ng trademark na tambol po ang lahat ng istasyon po ng Bombo Radio Philippines. Sa dagdag pang mga balita, nagsagawa raw ang Catholic Bishops Conference of the Philippines ng minor adjustment sa pag-obserba ng Roman Catholic sa pag-obserba yan ng Holy Week dahil na rin sa banta ng COVID-19.
Ayon kay Father Jerome Ceciliano, Executive Secretary ng CBCP Permanent Committee on Public Affairs, maliban daw sa mahigpit na pagsunod sa mga health at safety protocols na itinakda ng pamahalaan, ipinanukala ng simbahan na huwag daw gumamit ng mga karoza sa mga isasagawang prosesyon na tradisyonal na itinutulak ng mga deboto. Ito ay para maiwasan daw ang mga deboto na magdidikit-dikit na posibleng maging dahilan ng transmission ng virus. Ang traditional naman daw na pabasa, Way of the Cross, procession, visita iglesia at liturgical activities ay isasagawa na ngayong taon, pero pinaalalahanan ng CBCP ang mga parokya at mga parishioners na sundin pa rin ang minimum health protocols. Sa ngayon daw kasi ay bumalik na ang mga deboto, ang kanilang presence at participation sa pag-obserba ng Semana Santa ay iba na rin kumpara sa nagdaang 2 taon. Samantala, ang Visita Iglesia online naman ay pwede nang mag-access sa pamamagitan niya ng mobile app na Faith Watch. Samantala, balikan natin itong bagyo, itong Agaton na ngayon ay naging LPA na dahil yung mga nasawi daw doon sa Leyte at Samar dahil sa naturang bagyo, aabot na po yan sa 4 na po, at yung Baybay City Mayor aminadong retrieval na lamang itong ginagawang operasyon sa mga ilang barangay sa kanilang lungsod. Nasa linya na ang Bombo Radio Tacloban. Yes, Bombo Gerald, ipinahayag nga sa ngayon ng alkalde o mayor ng Baybay City dito naman sa lalawigan ng Leyte na sa ngayon ay retrieval operation na lang ang kanilang ginagawa o isinasagawa sa ilang mga barangay sa kanilang lungsod kung saan nangyari ang mga malawakang landslides dahil pa rin sa epekto nitong si Bagyong Agaton na ngayon ay isang LPA na lamang. Ayon kay Baybay City Mayor Carlos Zacari, patuloy ang kanilang isinasagawang retrieval operation sa bahagi ng Barangay Bunga at Barangay Kanipa kung saan halos matabunan ang mga ito ng landslides, at sa ngayon ay aabot na sa 37 bilang ng mga casualties. Kasama na rito ang isang biktima ng landslide na nagtamo ng head injury na sa ngayon di umano ayon sa ospital ay binawian na ng buhay. Itutuloy naman sa ngayon ang rescue operation sa ilan pang mga barangay sa lungsod ng Baybay. Partikular na tinututukan sa ngayon ang barangay Cantagnos kung saan pinaniniwala ang meron pang mga survivors na kailangang iligtas. Aminado din ang alkalde sa ngayon ay pahirapan ang kanilang isinasagawang rescue operations dahil nga sa patuloy na pagbuhos ng ulan sa kanilang lugar, at gayon din ang delikado ang pagpasok o pagbunta sa nasabing mga barangay na pinangyarihan ng mga landslides. Patuloy rin ang kanilang ginagawang headcounts sa mga residente sa nasabing mga barangay upang matukoy kung ilan pa ang mga biktima na nananatiling missing sa ngayon. Isinailalim na rin sa state of calamity ang buong lungsod ng Baybay dito sa Leyte dahil pa rin sa epekto naman ni Bagyong Agaton. Ilan sa mga survivors ay nananatili sa mga ospital at yun din sa mga evacuation centers, at ayon pa kay Mayor Carlos Cari na posibleng matagalan pa ang pananatili ng mga evacuees or ng mga biktima or mga survivors sa mga evacuation centers dahil nga wala na rin naman ang mga itong babalikan ng mga bahay kung saan nangyari mga landslides dahil natabunan ang mga ito sa pagguho naman ng lupa. At narito pakinggan natin Bombo Gerald at Bombo Jane ang bahagi ng pagpagpaniyam ng Bombo Radio Tacloban kay Baybay City Mayor Carlos Zacari. Meron tayong 36 casualties sa morgue ngayon. Tapos yung mga sugatan nasa ospital, yung iba mga minor nasa mga evacuation centers. And meron raw isang pasyente na yung head injury. Namatay daw. 37 na yung casualty natin. So nakakonsentrate doon sa isang barangay sa Cantagnos. Yung iba kasi retrieval na lang yung ginagawa sa barangay Bunga at saka sa barangay Kanipa.
Ang bahagi ng pagipagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay Baybay City Mayor Carlos Zacari. Samantala naman Bombo Gerald at Bombo Jane ayon sa tala ng Philippine National Police o PNP ay aabot na sa 40 o 40 ang bilang ng mga casualties dito naman sa buong Eastern Visayas sa pananalasa ng bagyong Agaton. Karamihan sa mga ito ngayon nabanggit ko kanina sa Baybay City at 3 naman ang naitala sa may Abuy Leyte, dito pa rin sa probinsya ng Leyte, at isa sa may Mochong sa probinsya Samar. Nagkaroon din Bombo Gerald at Bombo Jane ng landslides doon sa Abuyog, Leyte at partikular na sa Barangay Bahay at Barangay Pilar kung saan ilang mga resident at mga biktima nga ang nagpasaklolo sa social media at sa ngayon ay patuloy ang kanilang panawagan ng tulong dahil nga pahirapan ang kanilang sitwasyon sa ngayon na kung saan ang buong bayan ay lubog pa rin sa baha at iba pang mga bayan dito sa rehiyon o sa Eastern Visayas gayon din sa bahagi ng Biliran at Ormoc City. Kahapon Bombo Gerald at Bombo Jane ay nakaranas tayo ng malakas na pag-ulan na nagdulot rin ng mga pagbaha kagabi at ngayon din sa bahagi ng Biliran at sa Ormoc City at iba pang mga lugar dito naman sa Eastern Visayas. Bombo Eden, dahil ang binabanggit ng Baybay City Mayor na si Carlos Zacari ay retrieval, isang hindi magandang balita ito kasi kung search and rescue ay inasahang may mga sakaling buhay pa, pero kapag retrieval ibig sabihin ay mga bangkay na lang. Yung mga natabunan ng landslide, may pagtaya ba yung mga otoridad kung ilang mga families or ilang katao yung mga natabunan dyan, Bombo Eden? So sa ngayon Bombo Gerald, ayon rin sa pagpagbanayam natin kay Baybay City Mayor Carlos Zacari ay patuloy ang kanilang head count na ginagawa sa mga residente ng naturang mga barangay upang matukoy kung ilan yung mga nawawala at doon lalo na sa mga nabagit niya na retrieval operation na lang ang isasagawa dahil nga parang maliit na yung possibility na buhay pa yung mga biktima doon. Kumusta naman yung panahon ngayon dyan dahil ang bagyong Agaton naging LPA, yung isang bagyo si Basyang ay nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility, Bombo Eden? So dito sa ating kinaroroonan naman sa Tacloban City, kahapon nakaranas tayo o kagabi nakaranas tayo ng malakas na pag-ulan. Ngunit simula kaninang madaling araw ay wala nang mga pag-ulan at ngayon nga ay makikita natin wala tayong nararanasang mga pag-ulan simula nang naging LPA na lang itong si dating bagyong Agaton. Okay, Bombo Eden, mag-ingat kayo dyan. Maraming salamat at mula dito sa himpilan ng Bombo Radio Tacloban, ito si Erin Tersenio para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country, Basta Radio Bombo. Samantala, sa iba pang mga balita, nagdeklara ng suporta para kay Vice President Leni Robredo ang isang grupo ng mga volunteers na dati ay para kay Manila Mayor Isko Moreno. Ang Ikaw Muna Pilipinas o I Am Pilipinas ay I Am Leni na sa ngayon. Matatandaan na nagdeklara pa rin itong paglipat. Nagdeklara na rin po ng paglipat ng suporta kay Robredo ang I Am Pilipinas doon po sa Visayas at sa Zamboanga chapters. Sa isang press conference na ginanap noong ika-12 po ng Abril, sinabi ni Tim Orbos na isa sa mga bumuo ng I Am Pilipinas, kailangan ng ating bansa ng isang pangulo na magsisilbi sa lahat anuman ang kanilang kulay na pinili po sa eleksyon. The Vote 2022 Campaign Trail Update. Nagtungo kahapon sa Cebu ang tambalan ni na Presidential Aspirant Bongbong Marcos at Mayor Inday Sara Duterte Carpio kung saan ay formal silang inendorso ng gobernador ng Cebu na si Gwendolyn Garcia. Nasa Misamis Occidental naman si Senator Manny Pacquiao kahapon para manligaw na mga botante. Dumalo naman sa Climate Change Forum si Ka Leody de Guzman at Vice Presidential Candidate nitong si Walden Bello. Si Senator Ping Lacson naman ay dumalo sa pagdinig sa isyo ng smuggling ng agricultural products. Umikot naman sa Muntinlupa at San Pedro sa Laguna si Manila Mayor Isko Moreno.
Samantala ay ito po hindi na raw nahintay ng yumaong ina itong pagkakapasa nito sa bar examinations ay inihayag pa rin ni Irene Mendoza Ulep ang kanyang tagumpay matapos pumasa sa prestigyosong pagsusulit. Ito po yung bar examination at yung resulta lumabas po yan kahapon sa panayam ng Bombo Radio sa bar passer na si Mendoza Ulep. Sinabi nitong hiling daw ng kanyang ina bago mamatay na mag-take ulit ito ng bar examination. Kwento rito, nag-take daw kasi siya ng bar examination noong nabubuhay pa ang kanyang ina pero hindi ito pinalad. Tarito pa ang tinig ni Mendoza Ulep na kapapasa sa bar examination. Nung first day ko, nandun yung nanay ko. Lumalaban ako nun ng cancer noong 2018. Tinry ko lang na mag-take kasi nga akala ko hindi na ako gagaling. Tapos bumagsak ako kasi hindi ako makapag-review nun. Tapos namatay yung nanay ko noong 2019. Nakita niyo pa nung bumagsak ako sa results. Tapos sabi niya sa akin, lumaban daw ako, magre-review ulit, lalaban ulit, mag-e-exam. And I think this is God's perfect time, kuya. Proud naman itong asawa ni Irene na si Attorney Philip Ulep na siyang tumulong at nagpaaral sa kanyang asawa. Anya mas masaya pa raw siya ngayon kumpara nung pumasa ito sa bar examination noong 2016. Narito naman ang bahagi ng ating panayam kay Attorney Philip Ulep. Ay, parang mas maganda yung pakiramdam ngayon. Mas natuwa ako nung pumasa siya, nung pumasa ako. Kaya proud ako sa asawa ko, napakagaling. Cancer survivor siya, multiple times siya na-survive, multiple times siya na-diagnose, multiple times siya na-opera, multiple times siya na-chemotherapy. Pero despite that, laban pa rin. Pang mga balita, nangako naman si Justice Secretary Minardo Guevara na magsasagawa ng investigasyon matapos na ibulgar ng isang forensic pathologist na ilang inisyong death certificates na mga biktima sa kampanya laban sa illegal na droga ang pineke umano para palabasin natural death ang ikinamatay na mga ito. Kaugnay nito, sinabi ni Guevara na kanilang iimbestigahan at uusigin ang mga responsable sa pagpalsipika ng mga death certificate. Ayon kay forensic expert Raquel Fortun, na siyang sumusuri sa mga labi ng mga drug wars victims simula pa noong Hulyo na nakalipas sa taon, kanyang ipiniresenta ang kanyang findings matapos ang pag-iimbestiga sa 46 individual na napatay sa unang taon nga ng War on Drugs campaign ng Duterte administration. Mula sa 46 na ito, mayroon anyang isang death certificate ang nawawala at maraming iba pang mga certificates ang hindi kumpleto ayon kay Fortun. Nakalagay sa 7 death certificates na natural death ang ikinamatay ng mga bitima gaya ng sepsis, pneumonia at hypertension. Batay pa sa analysis ni Fortun sa mga bangkay, lumalabas na nasa 32 mula 46 na namatay ang mayroong gunshot wound kung saan nasa 24 sa kanila ang may tama ng baril sa ulo. Samantala sa mga sandaling ito, makakasama po natin ng tinaguriang testdaman na si Senator Joel Villanueva sa pamamagitan ng panayam ni Bombo Dennis Samito. Bombo Dennis. Okay mga kabombo, mga Kastar Nation, tuloy-tuloy na ho tayo sa ilan pang mahalagang bahagi ng ating palatuntunan, Bombo Gerald. Papat lang muna tayo sa ilang parte ng programa, no? Dahil kasama na natin ngayon ang may akda ng 106 na mga batas sa Senado tulad na lamang ng Department of Migrant Workers Law at Doktor para sa Bayan Law. Hindi nag-a-absent sa Senado, perfect ang kanyang attendance. Tinanghal bilang People of the Year 2022 ng People Asia Magazine. Senator Joel Testdaman Villanueva, magandang araw po sa inyo. Welcome to the program. Ay, Bombo Dennis, magandang umaga, magandang araw sa lahat ng ating tagapakinig ng Bombo Radio Nationwide. Karangalan ko po ang makasama kayo. Mr. Testdaman, unang-una, congratulations na naman. Ano? Talagang umakyat kayo doon sa ikawalong pwesto sa listahan ho ng mga tumatakbong senador. Yan ho ay ayon sa huling Pulse Asia Survey. Ano ho ang dating po at ibig sabihin para sa inyo, Senator Joel Villanueva, sir? Maraming salamat po, nakaka-bless talaga, nakaka-humble at nakaka-inspire po ang pagtaas ng ating ranking sa survey. Ito po ay indikasyon ng mas lumalawak at mas lumalaki pang suporta para kay Testdaman. Nagpapasalamat po tayo sa lahat ng ating supporters. Siyempre, pasalamatan ko din po yung mga nag-endorso sa atin, Pangulong Rodrigo Duterte, Vice President Leni Robredo, mga tumatakbo. Talagang nakakataba po ng puso. To God be the glory at nakikita ng taong bayan
kung gaano kaimportante talaga yung krusada ni Testaman na gumawa at lumikha pa ng maraming trabaho. Mr. Testaman, malaki po ang nagawa ng isinulong po ninyong National Employment Recovery Strategy, yung NERDS, para maibalik yung mga nawala na trabaho sa ating mga kababayan. Dahil na rin sa pandemya, talagang madami yung naging unemployed. Paano magtutuloy-tuloy ang naturang mga hakbang, Mr. Testaman, Senator Joel? Ay salamat, Bombo Dennis. And if you recall, dito sa Bombo Radio, una nating diniscuss itong panukala ni Testaman ng National Employment Recovery Strategy. Nung isang taon pa ho yan at nakita natin ngayong taon na ito, gumagana po yung ating tinarget na 2 milyon na trabaho, bagong trabaho, recovered employment. Yung latest unemployment rate ay bumaba from 4.2 million last year na walang trabaho, naging 3.13 million na lang yung walang trabaho. At kung magtutuloy-tuloy po itong de-escalation of alert levels sa mga key cities and provinces dito sa ating bansa, kaya pa po nating taasan ng 0.5 milyon yung trabaho na ating tinatarget. Pwede ng 2.5 million. Yun lang, sir. Hanggang 2022 lang itong nurse program. Kaya nag-apply ulit ng trabaho si Senator Joel Villanueva para gawin na nating institutionalize itong programa na ito nang sa ganoon taon-taon meron tayong tinatarget na milyong-milyong trabaho na nalilikha at nagagawa sa ating bansa. Importante kasi talaga yung trabaho, bakuna yan laban sa kahirapan. Yan po yung nagbibigay sa atin ng lakas ng loob o peace of mind na mapapakain natin ang ating mahal sa buhay, makakabili tayong gamot kung magkasakit sila, at meron tayong pangtustos ng kanilang pangangailangan. So yan po ang gusto nating tutukan. Kagaya rin po ng Tupad Emergency Employment Program, gawin na nating permanente itong nurse na ito para sino man ang pumalit na administrasyon, tuloy-tuloy ang paggawa at paglikha ng trabaho sa ating bansa. Okay, Senator Joel, isinusulong din ho ninyo yung mataas na sweldo at kita para sa ating mga kababayan. Siyempre, good news ho ito, Kaya lang, paano ho ba gagawin ito para may sakatuparan, Senator Testaman? Tama po kayo, Bombo Dennis. Gusto po ni Testaman na hindi lang may trabaho, kundi dapat may sapat na sweldo at kita ang ating mga kababayang Pilipino. Kung titignan po natin ang kasaysayan nitong minimum wages na ito, 4 na taon na po na walang taas, hindi tumataas ang minimum wage sa bansa. Bagamat kinakalampag na natin yung 17 na regional wage boards, naniniwala pa rin si Testaman na kung hindi man pare-pareho ang pasahod sa bawat probinsya, ay dapat hindi naman masyadong magkalayo o naaayon sa kinakailangang living wage. Halimbawa po, sa Metro Manila, 537 pesos ang minimum wage. Pero sa BARM, 300 pesos lang. Ang tanong po ni Testaman, magkaiba ba ang presyo ng basic goods sa NCR at saka sa BARM? Hindi ba pareho lang din ang presyo ng paborito nating pancit canton o lata ng sardinas? Bakit magkaiba ang antas ng pasweldo ng ganun kalaki? Kaya po sa atin, kung titignan natin din yung mga datos, sa huling 30 taon na sinimulan yung regionalized wages, after 30 years, tignan po natin, halos 155% lang ang itinaas ng sweldo kumpara sa 500+% na itinaas ng presyo ng bilihin, bigas man, isda at mantika. Kaya isinusulong ho ni Testaman, ayusin natin ito, Hindi naman po natin sinasabing kahirapan yung maliliit na negosyante. Ang tanong po ni Testaman, hindi ba makakatulong ang gobyerno para magbigay ng wage subsidy? Kaya gusto rin po ni Testaman ang ayuda bilang subsidiya para tulungan ng maliliit na negosyante na mapasweldo nila yung kanilang mga manggagawa tuwing panahon ng krisis. Ulitin ko, tuwing panahon ng krisis, may pandemya ngayon, tumataas pa rin ang presyo ng petrolyo sa pandaigdigang merkado. So itong mga bagay na ito dapat very sensitive po tayo. Kaya rin naman po si Testaman, sinulong din po natin yung unemployment insurance, pagdoble ng social pension ng ating senior citizens. Nasa plenaryo na po ng Senado yan, yung 500 pesos gagawing 1,000 monthly for our senior citizens. Kasi nga po yung 500, wala nang mabibili yung pang-maintenance na lang. Sana po, pagbalik namin after the elections, mapasa pa namin yan. Pero kung hindi man po, magiging priority po yan ni Senator Villanueva para siguruhin makatulong tayo sa ating mga senior citizens.
Okay, Mr. Tess naman, ngayong may pandemya pa rin po, although sinasabi mababa na yung bilang ng mga kaso, mas dumami ang mga Pilipino na dumidiskarte para sa kanilang pagkakakitaan. Ano ho bang dapat na gawin na para matiyak yung talagang kita na napupunta dun sa ating mga kababayan at yung pagtutok dun sa kabuhayan ng ating mga kababayan? Senator Joel Villanueva. Bombo Dennis, maganda na dapat tuloy-tuloy ang kita at kabuhayan ng ating mga kababayan, no? Lalong-lalo na po dun sa nasa micro, small, and medium enterprises o MSMEs. Kasi 99.5% ng lahat ng negosyo sa Pilipinas ay nasa sektor na ito. Kaya ang panukala ni Tesdaman, 100 bilyon na ayuda para sa kanila. Nang sa ganoon, lumakas sila, lumawak, lumaki, gaganda yung kita ng mga nagtatrabaho po doon, at lalo tayong makakalikha ng maraming trabaho. Pangalawa, meron tayong tulong trabaho law ni Tesdaman. Napakagandang batas. Palakihin pa natin at padamihin yung beneficiaries. Kasi po ang batas na yan, hinahanap yung sino yung walang trabaho, bakit walang trabaho, bibigyan ng libreng training, libreng allowance, libreng transportation at insurance. Pagkatapos po ng training, meron trabaho naghihintay kasi yung training galing sa industriya. So yun po dapat palakihin at palawakin natin. At tingin ko yung mga programa na yan ang magdadala sa atin sa ginhawa, progress, at pagbangon natin, muling pagbangon ng ating ekonomiya. Kaya importante po, magagaling ang ating iboboto, magagaling ang mga iluluklok nating leader sa darating na halalan. Alam ho namin, kayo'y may mga lakad pa kahit nga naka-break yung Senado, no? Dahil sabi nga niya, trabaho ang tinatrabaho ni Tess naman, no? So siguro, panghuling mensahe para po sa ating mga kababayan at siguro, ngayong tayo may kalamidad na naman, may pandemya pa rin, mensahe po ninyo, Senator Villanueva. Bombo Dennis, maraming salamat sa buong Bombo Radio Nationwide family. Maraming salamat sa mga kababayan natin na patuloy sumusuporta sa adhikain at krusada ni Tesdaman na gumawa pa at lumikha ng maraming trabaho. Alam niyo po, patuloy tayong mag-ingat, patuloy tayong manampalataya sa Diyos. Nakikiisa po ang inyong number 61 Tesdaman sa pagdiriwang din ng Semana Santa. Samantalahin din po natin itong panahon na ito para manalangin at magnilay-nilay sa sakripisyong ginawa ng ating Panginoong Hesukristo. Pinatunayan niya na hindi niya tayo iwan, hindi niya tayo pababayaan. Kaya importante yung pananampalataya at pananalig natin sa Kanya. Mga kababayan ko, lumaban pa po tayo. Marami pa tayong magagawa at hindi tayo pababayaan ng ating Panginoong Diyos. May awa siya sa atin. Kaya muli, maraming salamat. Please stay safe at ito po ang inyong lingkod, ang inyong empleyado sa Senado, number 61, Tesdaman, trabaho ang trabaho, Senator Joel Tesdaman Villanueva. God bless you all po and stay safe. Mga kabombo, napakinggan po natin ang pinuno ng Senate Committee on Labor and Employment, si Senator Joel Tesdaman Villanueva sa ating panayam sa araw po na ito. Back to you, Bombo Gerald, Bombo Jane. Yes, ngayong sandali naman ay alamin natin yung ano yung rason kung bakit inaasahan na raw ng National Task Force Against COVID-19 na magiging mababa yung rollout ngayong buwan. Nasa linya si Bombo Raymond Tinasa. Sa Bombo Gerald, Bombo Jane, ito, live na live tayo ngayon dito sa harapan mismo ng isang site o vaccination site dito sa Makati City, dito sa Barangay San Isidro. Ito, at makita mo sa aking likuran, Bombo Gerald, yung site kung saan karamihan natin mga kababayan ay nagpapabakuna ngayong panahon. At ito, binabanggit ni Secretary Carlito Galvez Jr. na inaasahan na daw, Bombo Gerald, na magiging limitado o konti lamang yung mga pagpapakuna ngayong buwan ng Abril at hanggang sa buwan ng Mayo. Ang sinabi ni Secretary Galvez ay ito ay bunsod ng ngayong Abril ay narito yung Semana Santa at gayon din naman yung Holy Month of Ramadan ng ating mga kapatid na Muslim. At siyempre, sasabayan pa yan ng kampanyahan ng mga local government units na doon sila ay magiging mas, kumbaga, ay busy. Kaya hindi mapagtunan masyado yung naturang vaccination. Pero dito sa ating area ay tuloy-tuloy. At mamaya nga daw ay inaasahan nila yung pagdagsa ng ating mga kabayan para pipila at bakuna, partikular, yung ngayon ay yung booster shot. Na ito ang bahagi ng pahayag ni Secretary Carlito Galvez, ang Vaccine Czar.
Ngayong April po, dahil kasi nakita po natin marami pong mahalagang mga mangyayari po dito. Dahil ang buwan ng April, ito po ang buwan ng Holy Ramadan. At the same time, ngayon din po ang Holy Week. And ito po, sa April din po ang kainitan ng tinatawag nating mga election rallies na karamihan sa ating mga LGUs at ang ating mga national candidates ay talagang mga busy po na sa kanilang pag-rally. At ito po ay nakikita po natin na itong mga dahilan po nito, yung Ramadan, yung Holy Week, and also yung election rallies, ay talagang magpapababa sa ating pagbabakuna dahil ang atensyon po ng mga LGUs ay nandun na po sa election at saka sa mga tinatawag nating mga holy celebration po natin. Yan, Bombo Gerald, yung bahagi ng pagpapaliwanag ni Secretary Carlito Galvez Jr., ang siyang National Task Force Chief at siya rin ang vaccine czar ng ating bansa. So yan, yung ating... Yes, Bombo Gerald. Sige, ituloy mo muna yung sinasabi mo, Bombo Raymond. Antabayan natin ang mga pagpapatuloy pa ng babakuna. Lalo pa, muling hinikayat ng ating pamahalaan, lalo na yung ating mga kapatid na Muslim daw. At yun nga, meron daw silang mga ilalabas, mga eksperto, yung mga doctors na mga Muslim para kumbinsin yung mga kabayan dahil medyo mababa yung rollout ng bakuna sa bahagi ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM, Bombo Gerald. Yung kinaroonan mo ngayong vaccination site na yan, Bombo Raymond, anong oras nagbubukas yan dahil may mga nagtatanong dito, Bombo Raymond, at anong oras nagsasara dahil yung iba daw ay hindi maasikaso kapag mga office hours, Bombo Raymond, at marami ba yung nagtutungo dyan, Bombo Raymond? That's right, eto. As of 7:30 kanina, Bombo Gerald, ay bukas na. Narito na yung lahat ng mga staff, mga doctors at mga nurses na kumbaga ay attend. So hanggang alas 4 ng hapon ang kanilang cut-off dito, Bombo Gerald. Pero pag halimbawa, habol ka mamaya ng 4:30 ay sinabi sa atin na i-accommodate ka, Bombo Gerald. So anyway, in-expect nila na talagang magkaroon ng parang lull o kaya ay pakunti yung mga bakuna ngayong Abril. Pero bukas, at inaanyahan daw nila yung lahat ng mga taga Makati City at iba pang mga lungsod sa Metro Manila na open at sila ay handa na magbakuna anytime, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Live mula dito sa bahagi ng San Isidro sa Makati City, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, ang isla ng Cebu patuloy pa ring nakararanas ng ulan. Mga naiulat na pagbaha at kalsadang nagiba, mas dumami pa. May detalye ang Bombo Radio Cebu. Yes, Bombo Jane, patuloy na nakararanas ng pag-ulan ang ilang bahagi ng Cebu dahil na rin sa mas dumarami pa ang mga naiulat na pagbaha. Gaya na lang ng ilang bahagi ng Trans Central Highway sa Upper Buli, Barangay Kansumuroy sa Balamban, Cebu. Ito ay dahil na rin sa walang humpay na pag-ulan. Maliban dito, patuloy ang ginagawang evacuation sa mga apektadong lugar. Gaya na lang ng Barangay Dumlog at Biasong sa Talisay City, Cebu dahil sa tumataas na tubig baha. Mas dumarami na rin ang mga kalsada sa probinsya na pansamantalang hindi madaanan dahil sa nagkabitak-bitak na ang mga ito, gaya na lang sa Sugod Tabuelan Road, Toledo San Remigio Road. Pinaalalahanan na ang mga motorista, lalong-lalo na ang may 4 na gulong o yung mga 4 wheels na sasakyan na wag nang ipilit pang dumaan sa lugar dahil tanging mga motorsiklo lang ang pwedeng makadaan. Samantala, may isang verified na namatay o casualty ang natala na mula sa Barangay Poblacion, Uslob, Cebu. 22 anyos na lalaki ang namatay dahil sa landslide at patuloy pang bine-verify kung may iba pang casualty sa ibang lugar. Kahapon na Bombo Jane, Bombo Gerald, may naiulat tayong 4 na casualty. Ngunit ngayong araw ay ang nakumpirma pa lang ay itong isa na nadaganan ng pagguho ng lupa sa bayan ng Oslob, Cebu, Bombo Jane, Bombo Gerald.
Okay, Bombo Suzette. Okay. So live dito mula sa lungsod ng Cebu, ito si Bombo Suzat, Bakal sa Raffles. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo. Samantala, itong nalalapit na senakulo doon po sa Tondo, meron silang kakaibang way ng sasadula ngayon dito pa rin sa tinatawag na senakulo dito sa Semana Santa. At ano kaya yung ginagawa nilang paghahanda rito? At may special report si Bombo Marlene Padiernos. Isang makabagong pagkatanghal ng talambuhay at pagpapakasakit ni Hesukristo ang ating matutunghayan sa darating na Biyernes Santo ngayong Semana Santa. Sa halip kasi na magtanghal sa entablado, ay high-tech na ikukwento ng grupo ng mga kabataang mula sa St. John Bosco Parish sa Tondo, Manila ang buhay ni Jesus sa pangunguna ni Father Gaudencio Carandang Jr., ang parish priest ng naturang simbahan. Tinungo ng Bombo Radio Philippines ang St. John Bosco Parish upang personal na makapanayamang ilan sa mga kinatawan at cast ng nasabing programa. Alam niyo ba, mahigit 50 taon na palang tradisyon ng parokyang ito ang magtanghal at isadula. At ngayon sa makabagong pamamaraan ang buhay ni Hesukristo at kahit nakasalukuyang kumakaharap sa pandemya ang ating bansa, ay hindi nito napigilan ang kanilang debosyon lalo na ngayong Semana Santa. Gamit ang makabagong teknolohiya, green screen, iba't ibang special effects at sound effects, gayon din ang makatotohanan na pag-arte at pinagsama-samang tulong ng bawat miyembro ng produksyon na ito ay naisakatuparan ang madamdaming pag-asadula ng senakulo ngayong taon na may temang huwag kang matakot. Palagay ko umani ito ng sobrang laking attention kasi una, online to. Iba talaga ang paghahanda ng senakulo kapag ito ay online. No? At syempre yung mga special effects na ipinakita rito talagang kakaiba. Sabi nga nila, mala Hollywood ang dating. No? Kaya talagang medyo nabigla ang marami. Nagulat sila na green screen lang ang ginamit dito, isang malait na kwarto. Pero pag pinanood mo, pag hindi mo alam kung paano ito ginawa, parang akala mo big time production. At syempre, higit sa lahat, gawa lamang ito ng mga kabataan namin dito sa St. John Bosco Parish sa Tondo. Dito mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa 4 na sulok ng silid na ito ay binuo ang produksyon ng Senakulo 2022 mula sa storyboarding, set designing, costume, makeup at iba pa. At makakasama natin ngayon dito ang production manager at ilan sa mga gumanap sa mga karakter na bumida sa kwentong ito. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, na narito sa tabi natin ngayon is Miss Leia Dasigan, ang production manager ng Senakulo 2022. Miss Leia, maaari niyo po bang ibahagi sa amin ang brief summary nitong Senakulo 2022? Para dito sa aming Senakulo 2022, pinili naming tema ang Huwag Kang Matakot. Very timely sa mga nagaganap sa atin ngayong panahon ng pandemya at kinakalahukan ito na marami sa mga kabataan, talaga mga kabataan nagpadaloy ng senakulong ito. At sa palabas na ito, pinili namin yung mga eksena na kung saan pinaalala ni Jesus sa ating lahat na huwag tayong matakot. Kung paanong siya rin ay hinarap ang kanyang sariling paghihirap, paging ang kamatayan para mailigtas tayong lahat sa ating mga kasalanan. Ibang klaseng paghahanda talaga ang ginawa ng produksyon na ito kung saan ay umabot ng halos 3 buwan ang kanilang ginugol para dito. At sa loob ng panahon na ito, ay inamin nila na marami ring mga pagsubok ang kanilang kinaharap. Ayon kay Jerome na gumanap bilang si Pedro, ang pinaka-challenging lang sa amin is paano namin to mapoportray ng tama, paano namin makukuha yung attention ng mga kabataan na ngayon, which is very digital na. So kaya nag-fall kami into movie na gumagamit ng mga visual effects. So para mas ma-capture din namin ang attention nila, hindi naman po ito para lang maging mas sikat kami o maging makilala yung ginagawa namin. Ito po yung isang paraan namin upang ma-capture namin ang puso ng mga kabataan o ng mga manonood na mapanoorin nila yung Senakulo na hindi sila maboboard.
Nakasama rin natin si Mary Faith, ang aktor na gumanap bilang si Birheng Maria, na sa kabila ng kakulangan sa kanyang karanasan bilang isang ina, ay tiniyak sa publiko na mabibigyang hustisya ang karakter na ipinagkaloob sa kanya. Habang si Nino naman ay maraming aral na natutunan mula sa kaniyang karakter bilang si Judas. Ang lesson ko po is yung hindi ako mawalan ng pag-asa. Kasi po si Judas nawalan po siya ng pag-asa. Winakasan niya na po ang buhay niya. Pero sa akin, nagkaroon po ng lakas ng loob na pag nagkaroon ako ng problema, nandiyan lang po si Jesus, hindi ako nawawalan ng pag-asa. Samantala, bago tayo magtapos ay mayroon namang dalawang mensaheng nais ipaabot sa lahat si Father Gaudencio. Dalawang mensahe ang gusto kong ibigay. Una, para sa mga kabataan at dun sa mga medyo hindi na bata. No? Para sa mga kabataan, ipinakita dito na napakaraming pwede niyong gawin para sa simbahan. No? Kung gagamitin niyo lang inyong mga talento, mga galing ninyo sa mga iba't ibang aspeto. Kasi ito'y pinagsama-samang mga talento ng iba't ibang mga kabataan namin dito. May potential kayo, kinakailangan lang magsama-sama kayo at maging committed kayo. At doon naman sa medyo mga nakakatanda, ito lang ang gusto kong sabihin sa inyo. Bigyan natin ng tiwala ang ating mga kabataan. Marami silang pwedeng kayang gawin at magagawa kung bibigyan natin sila ng pansin at bibigyan sila ng oportunidad para maipakita kung anong meron sila. Kaya ito, nakakatuwa kasi produkto to talaga ng mga kabataan. Ako lang siguro ang matanda sa production na ito. Mapapanood online ang Cenaculo 2022 sa Biyernes Santo sa social media accounts ng St. John Bosco Parish Tondo at Cenaculo 2022. At para sa aking special report, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Abangan din po ang iba pang special reports ng Bombo Radio Philippines kaugnay ng Semana Santa. Sa mga sandaling ito naman, ang LTO nagsagawa ng roadworthy inspection sa mga bus, PUVs at mga pribadong sasakyan sa iba't ibang lugar po sa bansa bilang bahagi ng Oplan Biyaheng Semana Santa. Nasa linya si Bombo Annalise Soberano. Nagsagawa ng roadworthy inspection sa mga public utility bus, public utility vehicles at private vehicles sa iba't ibang lugar sa bansa ang mga enforcer ng Land Transportation Office. Ito ay sa pangunguna ng Law Enforcement Service. Ito ay para matiyak din ang kaayusan at kaligtasan sa daan ngayong Semana Santa. Siniguro ng Law Enforcement Unit ng LTO na tanging ang mga sasakyang roadworthy lamang ang makakabiyahe. Sumailalim naman sa random alcohol test ang mga PUV drivers upang makasigurong ligtas at maayos na makarating ang mga pasaherong lulan ng mga ito. Ang nasabing test ay alinsunod sa Republic Act No. 10586 o mas kilala sa the Anti-Drunk and Drug Act. Nagtalaga rin ng malasakit help desk ang mga enforcers upang maayos na maipakalat ang mga impormasyon at advokasya ng Land Transportation Office. Siniguro ng LTO sa publiko na patuloy sila na magsasagawa ng operasyon upang matiyak ang kaayusan at kaligtasan sa daan. Kaisa ang sambayan ng Pilipino, ang LTO, sa paggunita ng maayos at mapayapang Semana Santa. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, ang Pangulong Rodrigo Duterte pumalag daw dahil ihinambing ito kay Russian President Vladimir Putin. Bakit kaya? Alamin natin ang impormasyon sa Bombo Radio Butuan. Pumalag si Pangulong Rodrigo Duterte sa paghambing sa kanya kay Russian President Vladimir Putin sa mga kasong war crimes at crimes against humanity na kinakaharap sa International Criminal Court. Sa kanyang pagbisita nito lungsod ng Butuan kagabi para sa Joint National and Regional NTF-ELCAC 13 meeting, nilinaw nitong inihayag na ng kanyang mga pinapapatay ay ang mga nauugnay lamang sa illegal na droga at salot sa komunidad kumpara kay Putin na mga inosenteng sibilyan at mga bata at hindi umano niya ito kanyang magawa o kayang magawa.
Aminado ang Pangulong Duterte na magkakaibigan sila ni Putin. Ngunit ang nangyari ngayon sa Ukraine ay dapat lamang kundinahin. Ating pakinggan si Pangulong Rodrigo Duterte. Pero itong mga to, mga puti, makita mo, gusto nila, sila ang maghuwis sa amin. Pati sa, ako, I do not, hindi ko kaya yung kaibigan kami ni Putin, but I'd like to say that what is happening there is deserves the condemnation. Hindi maganda. Ako dito, I don't know how, paski the remaining days, how many? 2 months? Ako pag nasa druga ka, utang ina mo, papatayin talaga kita. Because you destroy the young people. Samantala, inamin naman ni Pangulong Rodrigo Duterte na nananatiling hotspot ng New People's Army o NPA ang probinsya ng Agusan del Norte at Agusan del Sur. Binigyang diin naman ng Pangulo na malaking tulong ang NTF-ELCAC sa mga barangay. Kinumpirma din ni Secretary Hermiogenes Esperon Jr., ang Vice Chairman at NTF-ELCAC at National Security Advisor na sa 2021, 191 na mga barangay ang nakabenepisyo ilalim ng Barangay Development Program dito sa Caraga Region. Samantala, sa 2022 naman, 94 na mga barangay ang makakabenepisyo ng Barangay Development Program mula sa gobyerno. Yan ang ulat mula dito sa impila ng Bombo. Yes, sa Bombo Gerald. Oo, Bombo Kevin, tapos ngang bumisita ang Pangulong Rodrigo Duterte dyan kahapon, na mayroon pa ba siyang aktibidad ngayong araw dyan, Bombo Kevin? Kahapon nga, matapos itong meeting ng NTF-ELCAC, ay pumunta siya sa PDP Laban Grand Rally dito sa Caraga Region. Yung mga politiko na sakop ng PDP Laban ay pumunta rin dito sa Buena Vista, lungsod sa bayan sa probinsya ng Agusan del Norte, Bombo Gerald. Okay, Bombo Kevin. Yan ang ulat mula dito sa impila ng Bombo Radio Butuan. Bombo Kevin Linac para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 51 pesos 91 centavos. Ang Singaporean dollar ay 50 or 38 pesos at 3 centavos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos 62 centavos. Ang euro 56 pesos at 52 centavos, habang ang Saudi Arabian Rial ay 13 pesos at 84 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo itong COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love, and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers.
O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition at live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati. Kami ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald D. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Sa Radio Bombo! 3 minutos sa nakaligada sa atak na ang alas 8 sa aga. Welcome na diri sa pagpangalagad sang Bombohanay Big Time sa buong Miyerkules Santo pet sa 3 sa bulan sang Abril sa buong tig 2022. Ikaduhang adlaw sang Miyerkules ika-4 nga bulan sa mga year 2022. 26 dias na lang banwa ang nabilin antes ang eleksyon sa Mayo 9, our national and local elections. Ginawelcome at ang aton nga mga suking mga tagpalmati diri sa may syudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas. Saan nga mga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na, pinagi sa Facebook Live, kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time sa buong aga mangin kaupo ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita hasta las 9:30 ang atak na sa buong aga. Sa pagdalong sa inyo sang daragko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa Bungman, mga balita sa batag sa inampang kagabalita sa artista. Karon na sa mga balita nga aton sa nga magkatutukan diri sa aton nga palatuntunan sa mga balita lokal, ang low pressure area magadalagya po na sa magalumon nga kawaan nga may raman sa lapta-lapta nga pagatupas ang ulan sa Eastern Visayas, Masbate, kag Sorsogon. Ang ining bagyo basyang banwa yara na sagwa sang Philippine Area of Responsibility base diri sa pinakauling report coming from Pag-asa. But ang Department of Social Welfare and Development Regional 6 nakaparangat naman sa relief goods, mga family food packs sa mga individual o kan mga pumuloyo sa bilog nga Western Visayas nga napektuhan na sining bagyo Agaton. Ini abiway gid siya sang hangin nga dala, although ti wala man gid kataya sang storm signal diri sa Negros Occidental and Panay Island. However, way isang untat ang ining pagatupa sa nga ulan na banwa nga nagaresulta sa pagasaka sang level sang tubig. So check na karon ang record from DSWD Region 6 with Bombo Franz Andro Burgos. Sa iba na pang mga balita lokal, makahalanusbo man kapon ni natabo dira sa may banwa sang hinubaan kung sa rin pinataya sang principal sang Bilbao Oibico National High School ang isa man sang ila sining mga manunodo including na ang iyang bana. Kasunod sini nagpanginmatay man ning principal nga si Warren Escosar. Na-retrieve sa Hinubaan Municipal Police Station ang tanan nga mga armas na ginagamit ni Warren Escosar kaysa pagtiron niya sa mga sawang aroy. Ang ginagamit niya is shotgun and nagbalik siya sa iyang salakyan. Nagkuha siya dito sa caliber 45 pistol kagin kagagin palupok ka banwa nga nagaresulta man sa iyang kamatayon. So mayroon sang latest investigation na dira
ang Hinubaan Municipal Police Station. Although ti aminado sila nga medyo case closed na ini, why naman kita diri sang pasabton because nag-suicide man ang suspetsado. Mati-check tara karon sa report with Bombo Carlo may defensor. Kung na naman na mabulig sang LGU dira sa pamilya, ilabin na nga may bata pa ni nga gamay ang ni mag-asawa nga aroy. Sa iban pa nga mga balita lokal, pagpanginbulahan naton sa mga bago nga mga abogado dari sa mayapong sa Pilipinas. Siyempre, ang mga naghalina dari sa may syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, kaga sa bilog nga Western Visayas. Sa ginpagwa dali nga report sa University of St. Lasal, wow, 100% sa ilang mga first takers ang nakapasar. Congratulations sa University of Negros Occidental Recoletos School of Law. Sila ang nakaproduce ng 56 ka mga bag-o nga mga abogado. So, wakalaki pa diri sa mga new lawyers naton ang spokesperson man mismo sa nga DSWD Region 6, sa buong attorney May Rago Castillo. At the same time, ang inkaupod naton si Fire Senior Inspector Michael Lopez ang nagaserbe bilang regional accountant sa nga BFP Region 6. Siya subong isa ka bombero, isa ka CPA, kag isa naka-lawyer. Pagkatapos ang 6 ka beses nga pag-try nga makakuha sa sining bar exam. And finally, kung para gid sa imo, para gid na sa imo. That is why nga sa mga wala nakapasar, medyo kan kulo-kolabo sa diri sa 2020-2021 bar examination. So, try and try lang gid and better luck next time para sa inyo. Sa mga balita nasyonal, subong nagdangat na sa 36 isang numero sa mga nagkalamatay. Meragya po na sa 27 nga missing. Kasunod sa nga paggalabaya sa Bagyo Agaton, ilabi na dito sa bahin sa Leyte. So kalabanan na diri nga mga na-missing nga banwa ang halin pa sa ginlontaran sa landslide sa may barangay Mailhi sa may Baybay City, Leyte. Samtang base dari sa report, tamyan nagadangat naman sa 140,000 ka mga individual sa may Visayas kag Mindanao ang apektado sining nasambit ang bagyo, ang Bagyo Agaton. Samtang mga pasahero dagsag yapon sa Ninoy Aquino International Airport sa piyak sining malain nga lakat sa panahon. Base dari sa report sa Manila International Airport Authority, subong nga tuig ini ang or nagpilo sang 8 or nagdamo sang 8 kapilo ang numero sa mga pasahero kung ikumparar sa tinalikdan nga tuig. Kahit isang tinalikdan nga tuig to required gyapon ng mga RT-PCR test. Pero subong basta ikaw ang fully vaccinated, so hiluway na nga makabiyahe. Subong nga Semana Santa Banwa sa iban pa nga mga balita national, Manila Archbishop Jose Cardinal Advin Cola ang magahugas sang tiil sang 12 ka mga individual nga nagtrabaho kadungan sa national and local elections bilang kabahin sang Semana Santa. Samtang COMELEC Commissioner Socorro Inting nagpanaog sa pwesto bilang pinuno sang Committee Banwa nga naghatag sang exemption na bala sa mga kandidato nga nagapadalagan subong nga eleksyon kahit sila niya daw sobra-sobra naman ng power nga ginhatag sa akon. Sa iban pang mga balita sa balita international, ang konsulada sa Pilipinas sa New York subong nga nag-verify sa impormasyon na kuha na bala may mga Pilipino nga nalakip diri sa mga ginpang tiro. Sila nga suspetsado sa isa ka subway station sa may Brooklyn sa New York, United States of America. Kay sa latest diri napulo gid mismo mga nagapulungko ginabalayang nga mga pasahero ang gintiro, but may iban na pagidradya sinwave kay iban pa ang napilasan man kay nagpatigayon na sa mass shooting ining nasambit ang suspect. Samtang China nagsentimiento man sining paggamit sang missile sang Russian forces dito sa Ukraine, pero tisiling niya why namon niya ginabasol ang Russia. Kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posibleng magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time 11 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga.
Gin na paginbulahan na gilayon sa nga palasyo sa Malacanang. Kaga syempre kita diri nagparangata sang ato nga pag-congratulate sa mga bag-o nga mga abogado sa pungsod Pilipinas. Kasunod kahapon sang pagwa sang Korte Suprema sang desisyon or sang resulta sa ginhatag nga 2020-2021 bar examinations. Kay so far amuni ang ikaduha nga mayara sang pinakamadamo nga numero sang mga nakapasar sa ginakabigan naton na most difficult exam dari sa aton pungsod. So 8,241 ka mga abogado or mga takers ang nakalampuwas. Kag nangin madinalagon diri sa ginhatag nga pasinawan sang nagligad ang bulan sang Abril, iba na diri na hamtang or nagkuha adra sa University of St. Lasal. Kay sang kinaandan or sa kinaandan ini ginapatigayon sa mga eskwelahan o kon universidad dito sa bahin sang Metro Manila sa sulod sang 4 ka Domingo. So bali bilog gid na siya nga bulan and iban tikalabanan ginapatigayon sa University of Santo Tomas. However, bangod nga medyo mabulubudlay ni parang pagbiyahe at the same time duha na katuig abi mo nga way nakapatigayon na sang bar examination. So ang Korte Suprema nagdesisyon nagligad ilapta-lapta na lang ang ining pagpatigayon na sang bar examination. Meron sang bar nga ginpatigayon sa Iloilo at the same time sa iban pang parte sang Visayas, Luzon and Mindanao, including na syempre dari sa aton sa may syudad sa Bacolod dira sa University of St. Lasal. And 100% nga mga first takers sang University of St. Lasal ang nakapasara diri Banwa sa nasambit nga pasinawan. So this is another major feat for University of St. Lasal College of Law. At the same time, ang aton man nga pag-congratulate sa mga bar takers, 20 or 56 ka mga bago nga mga abogado ang na-produce ang University of Negros Occidental Recoletos School of Law. Kung ikaw nagkuwas ang pasinawan na perte ang dinimumahang pano, kung naging sa na ginabatsyag, iba na dira mga nagatender sa mga adoration chapel, sa mga simbahan, kadungan pamansubong sa Semana Santa. Iba na dira, especially mga tugid sa Luzon or sa may lapit lang gid sa Korte Suprema, nag-travel kag didto gid nagabantay. Mati syempre kung naraka sa mga probinsya na bala, nag-hawat-hawat, no? Imusin na batsyag kan, nanikaman bala makaintindi kung anong imo nga ginabatyag at the same time sa pamilya nila. So sa liwat, 8,241 out of 11,402 ka mga hopefuls ang nakapasara diri. This is equivalent to a passing rate of 72.28% Banwa. Gin-recognize ang Korte Suprema ang 14 ka mga examinees para sa ilang excellent performance. Kay nakakuha sang grado nga lapaw sa 90%. Nagpanguna sa may pinakamadamo nga excellent takers ang University of the Philippines nga mayroon sang 4, ginasundan sa Ateneo de Manila University kag University of San Carlos nga mayara sang tagduha ka mga excellent performance. And 761 takers ang nakakuha sang recognition for exemplary performance pagkatapos nga nakakuha sang 85.90% rating o kan katumbas sang 9.23% sang total nga mga passers. Including na nadarang bata ni Councilor Dindo Ramos diri sa may syudad sa Bacolod. Congratulations Attorney Kevin Daniel Ramos, isa sa mga nakakuha diri sang exemplary performance. Meaning, ang ilang grado nag-range from 85 to 90%.
So, iba na dari banwa, may mga tagsa-tagsa man ka mga istorya. Siyempre kung sino man ang abi sa aton o kung sa mga nagakuha sang board exam or parusa ni bar exam, iba na ganito parusa sa kapis blagin special na to na kaina. Manog bata na gito yan, nagkapasakit, pero sige lang ay tapuson tani. So, ginbugayan and siya ang nakapasar dari sa bar examination. Ang ato ni sining regional accountant sa Bureau of Fire Protection Region 6. Subong, isa ka firefighter, isa ka miyembro sa Bureau of Fire Protection, isa man ka certified public accountant, and now, isa na ka abogado. Sa piya kalinya, Fire Senior Inspector Michael Lopez. Attorney, live ka sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Ernie na mayong aga. Congratulations, attorney. Mayong aga man Bombo Ma'am Erlino kag sa aton yung mga viewers kag palamati siyang ang Bombo Radio Bacolod. Mayong aga sa tanan. Sa liliwata sir, congratulations. Although wala pa man ka mo naka-take oath but di na kita magkahulat. Attorney Michael Lopez ka na subong, sir. Though hindi pagid man ako magpati hasta subong Bombo Erlino pero siling ko gani wala na ko choice amo na gid ni siya. Salamat gid. Salamat. Sa din ikaw subong sir sa Region 6 ka sir no, regional office. Yes ma'am. Actually ari pa man ako sa balay manughalin ako dugay-dugay. Ma-report na ko to kay kahapon nag-ayo lang ko sa aton nga regional director kay Fire Chief Superintendent Jerry Di Candido nga siling ko sir pwede mag-absent anay for 1 day kay medyo nagalutaw pa ko siling ko sa hangin siling niya take time kag enjoy. Si Sir Candido sir abogado naman niya sir no? Yes ma'am, siya na ganing isa ko ka inspirasyon man nung wala gid ko na-give up sa sining examination. Ginpasalamatan ko man siya gani. Kay ambal ko sa iya since lawyer siya kag sang first time ko siya na-meet nung 2014 siling ko sa self ko pila ka adlaw maging parehas magusay mo. Sir. Abogado na to siya sir sang time nga to no? Yes ma'am. Okay. Sir, you are a certified public accountant ka pa sir no? Yes ma'am. Saan mo niya sir nakuha? Ang pagiging certified public accountant ko nakuha ko ni isang tuig 2005. Okay. After na ako nag-graduate sa University of Iloilo. Aha. Before ako nagsulod sa Bureau of Fire, nakuha ko na ni siya ang pagiging certified public accountant. So bali accountancy gid sir ang tapusan mo ya gali sa college. Yes ma'am, ang isama na siya kay sa accountancy may mga subject kami nga law, kag may mga professor man kami nga mga abogado. Sila man to ang nag-influence man sa ako no nga mag-pursue man sa sining sa College of Law. Pero sir nga ang ginpili mo abi, balikan nato nang imo yang kabuhi. Nga ginpili mo nga magsulod sir sa Bureau of Fire Protection. During that time, sang nag-eskwela ako sa College of Law, full-time ako ng estudyante. Tapos, siling ko, 4 pa ka tuig mo before ka mag-graduate. Kag siling ko, need ko na mangita sang obra. Kaya hindi man makaya isang parents ko mag-sustain sa akong mga tuition fees. So, during that time may opportunity nga may vacancy sa Bureau of Fire kag nag-venture man ako dito sa ila. Kag nakita ko man ang mga privileges sa Bureau of Fire nga hasta subong gina-enjoy man naton. Ano na siya nga year gani sir? 2000 after ako nakapasar sa CPA board 2005 tapos 2007 ako nag-apply sa Bureau of Fire, 2008 ako nag-take off. Dito na sang nag-take out na kita ma'am, nag-stop na kita sa pag-eskwela sa College of Law. And then sa na-establish na ang aton nga station, ang work ko, dito na ako doon nagpadayon sa akon nga abogasya. Bali, first year ka pa lang sir sa law and then nag-apply ka sa Bureau of Fire Protection. Second year na ma'am, Second year na.
Okay. Taga din gagani ka mo, sir? Native ako ma'am sa Balit, Mambusaw, Capiz. And then Capiz. nag-transfer lang kami diri sa Iloilo City. Mga 6 years old na ko. Kag amo na diri na ako nag-eskwela, elementary, high school, college sa Iloilo City. Okay. Nakalabot ako sa Negros Island region sa 2016 sa na-trade inang region kag ako dira ang naging regional accountant man sa Negros. Ana, assign ka galid diri, sir? Abandang nag-meet Yes, ka mo ni ma'am. Sir Buboy, no? Yes, ma'am. Ang Oo. muna ang taga Negros malapit na sa akong Balatyagon kay dira for almost 2 years sila na naging kaupod ko dira sa Bacolod. Oo. So, sa Provincial Fire Marshal ka mo, sir, ng office? Yes, ma'am, sa Provincial Fire Marshal. Oo. Actually, nakita ta kahapon kay sa post man ni Sir Buboy Plotenya. Sir, ang pagsulod mo na sa Bureau of Fire Protection, when ka nag-decide nga mag-continue sa College of Law? 2009, ma'am. Sa 2009, siling ko nag-decide na ako nga mag-continue since diri na ako nasa sa Iloilo City Fire Station kag malapit na sa University of Iloilo. Okay. Ano na tong ranggo mo, sir, isang time nga to? Fire Officer 1, ma'am. Fire Officer 1. Okay. And sa time nga ni sir, married ka na ni sir? Married ka subong? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. And then dira ka sa din ka gani sir nag-law? Sa University of Iloilo. University of Iloilo. When mo ni siya sir natapos? I graduated last 2011. 2011. And so when ang first mo sir nga take, ka initially ang ato unang istorya daw ika-6 mo na ni siya sir, no, nga pagkuha? Yes, ma'am. Ka-6 ko na siya. Nag-try ko 2012, naman ang first time ko nga na-try. Tapos nagsunod-sunod na siya. Nag-gap mga 1 year, 2 years, and then ang last ko mo isang 2021. Oo. Mayon niya subong sir kay dira na lang niya sa Iloilo ang bar exam. At sa mga previews mo to abe, last 5 take mo, naga pa Manila gid ka mo yung sir mo, no? Yes, ma'am. Oo. Dito gid sa may University of Santo Tomas. Oo. Pero yung so nag-prepare ako sa 2020, ma'am. Wala pa man dito nag-decide ang Supreme Court nga diri na sa naging regionalized na ang exam. Later part na lang siya since nag-surge na bala ang ng COVID. So naging privilege man sa amon nga diri na lang sa by region na lang ang exam. Pero sa Iloilo ka man sir, no? Nag-review? Yes, ma'am. Diri ako sa Iloilo. Oo. Ang inigin labot wa kay kawa sir at least makatag man sa nga dugang nga inspirasyon sa mga kotoran naton nga mga nagahandom regardless man ako pagka-abogado kung ano man nga profession and makapasar diri sa may bar exam. Ikaw sir, ika-6 mo na ni siya nga take and finally sa liwat congratulations because sa nakalampuwas sa nagidman. Ano nagaduso sa imo nga hindi mo gidya pag-untatan ang pagkuha sang bar? Ang pamilya ko mismo naging inspirasyon ko man, ma'am. Gusto ko maging role model sa akong duwa nga kabataan. Nga despite sa mga failures, hindi gilang mag-give up. Kaya ang balganin nila, quitters never win siya. Correct. Dapat i-continue lang, believe ka lang, have faith, work for it, and you can make it. Wala na siya nga akong ginapatihan kag may ara ko nga gina-observe kag gina-adapt man by heart. Biski ano man ang endeavor ang imong sudlan, dapat always keep ka mag-pray, be patient kag mag-persevere kay at the end of the day malapot mo gid ang imong handle. Nga gusto mo sir nga mangin abogado? Kamo maging abogado, ma'am, kay amo na nakita ko bala madamon ako sa mga classmates nga naging lawyer, siling ko nga nakuha nila nga ako hindi. So hindi medyo mabulubod life pero na-prove ko na hindi siya imposible. Basta nagpati ka lang malapot mo,
pangamuyo lang kay yatagid sa imo kay subukan in-approve nga si God hindi siya dalo. Yatag niya gid ang gusto mo kung gin pangabudlayan. And ini mas nami pagid sarabi ang feeling kay samtang nga nagakwa kamo sang bar, although 2 Sundays lang ni siya kung compared nga ato kamo sa UST 4 Sundays sige to siya. Ano ya sir abi ang pag-compare mo sang feeling ato ka sa Manila sa 5 takes mo nga to and then subong upod mo yang family mo sir? At the same man siya ma'am kay may sobra man 1 month ako nga nag-separate sa ila kay kinanglan naman mag-quarantine. Although nga malapit lang ang area kung sa din ako nag-board, nag-isolate, pero feeling ko doon napalayo na ko bala sa ila. Ang problema nagasulod sa gihapon so during sa preparation mo na ginway ko man kung ano mga difference niya. Wala man sa naglayo anay kay ang stress ara man sa gihapon, ang kulba ara man sa gihapon, ang faith lang gid nga ma-survive matapos siya kag ano na hoping for the best result kag ari na. Okay. Ang ini sir medyo nakabulig-bulig man sa inyo. Kay digital na siya sir no? 'Di ba allowed ka mo sir nga mag gani gamit laptop sa exam? Yes ma'am, laptop. Naka-exemplified kami. May naka-install na nga app nga program nga dira kami makuha sa exam. Oo. Sang sa first to sir nga 5 takes ginaano nyo gito sir no? Ginasulat gininyo ang sabat ninyo bala? Yes ma'am. Ang subong ang binta, ang advantage subong kay na-eliminate ng erasure sa imong papel, sa imong notebook, sa imong answer. Pwede mo siya ma-review, tapos pwede mo siya ma-edit ang imong answer. Unlike before, pag nasulat mo na, kag gusto mo na siya i-change, i-crush mo siya, crush out mo, kuritan mo siya, so nagahigko bala ang imong booklet. Isa man na isa ka factor nga nagaka-boring or kung bad ang mood sang examiner nga naga-check. So isa ka reason man nga manubo ang score niya taga sa iyo. Base din niya lang pagbasahon bala sir. Oo, hindi pagbasahon, hindi na-irritate na siya kay nagkuan sa sang imong notebook. Pero unlike subong niya wala na sang issue sa penmanship kasi digital na siya. Although subong sir helpful na gyud kasi syempre magprepara dala sa mga papers, especially mga ebidensya. Bing presentar ninyo kung ikaw yung mangin practicing ka na gid nga lawyer. Duway na gyud naton sir ginasulat mo no, aga computer na gid lang gid man niya mo. Oo, ang mga subong siyempre mga pleadings ng isabot mo sa korte, mga documents nakakuha naman siya. Typewritten naman tanan. Oo. So dako ini nga bulig para sa inyo. Kahapon nyo, sir, paano mo ginbantayan ang bar result? Actually, Ma'am Erlyn, sa nambal ko sa imo, 5 times na ako nagkuha sang exam. Kag sa 5 times ko nga hulat sang result, never ako nag-open sang website sang Supreme Court. Nagbulat ako sa isa ka lugar, nagbulat ako kung may mag-congratulate, wala gid. Pero siling usa ako nasawa gani, i-face ko na siguro ang fear ko. Bangon ko, dapat ako na makakita sa ngalan. So, dali na ako nagstay sa balay. Pwede kami isang misis ko, kaya di siling ko siya. Pwede ka-absent of day ko, kay regardless ko ano mga result, basta harap ka na sa tupad ko. Amo to sa moments ang nakita ko, ma'am, so hindi ko ma-explain. Nagbalik pala ang mga previous mga failures ko. Siling ko, God is so great with ya. God is so great. So baligin lantaw ninyo sir sa computer or cellphone lang? Yes ma'am, sa computer, open ko ng laptop, tapos ginbantayan ko ang pag-publish ng list. Kaya gusto ko, ako ang mismo ang una makakita. Gin-off ko actually ang akong cellphone, hindi ko gusto nga may mauna text or magtawag. Kaya gusto ko ako una ang
personal gid nga makita ang akong ngalan. Kag amo man to ma'am, God is so great gid ya nga nakita ko ang akong ngalan. Mga ano gito oras, sir? Mga 11:40 siya ma'am. Oo. Ara ba ninyo mga kids, sir? Upod ninyo? Yes ma'am, ari sila sa tupad ko. Estado, ang experience nga doon hindi ko gid niya ma-explain. Did you cry, attorney? Yes ma'am, mga ambal ko gani sa mga kapdanan ko. Nasubuan man ko kay may mga upod ko nga nagaresponde dito sa mga baha sa northern Iloilo. Pero joking lang ambal ko gani sa ila kung gabaha. Dira gabaha man sa balay sang luha kay as in hindi ko gid mapunggan ma'am. Ang tears of joy nga sila nila. Sa Lopez, sabi sir, medyo common din siya, dodamog, bala ka mong kaapilyado. So, ang hawat-hawat ka sir yan, no? Kaya ti Lopez, tapos M ka pa. Oo, isip gani nila ang yung Lopezes. Daw more than 17 gani. To 17 ka kamilog ang Lopez. Ay, ka 17 gali ako. Ika 17 ka. Mga Lopez. Oo. Okay. So, finally, base sir nga nag-decide ka giman nga tubangon mong fear mo, na-feel mo nga sa time nga ni makapasar ka na? Yes, actually ma'am, after sang exam, February 6, sang gin-submit ko ng ako nga exam at around 5:45. Pagkapanawag ako sa 4th floor ng building. Hambal ko sa kaugalingon ko, mga abogado gito. Gapanaog ko, never ako nagamit sa escalator kaya gusto ko sa Matanggasaka, tagapanaog. Mapa-feel ko nga, pangabudlayan ko sa gyapon ang akong examination sa ika-anon ko nga na-try. Diri ko gid ma'am na-prove nga really prayers can move mountains of fear, doubts, hesitation, and all negativities. Idogid siya sang prayer ang tanan mo para lang malapot ini nga ginhandom ko for almost 15 years. May mga feeling kita akon example labi tapos mo na kwasang exam ang atido osto gito ang akon nga mga sabat or ini nga exam medyo masapos siya or bentaha especially nga ti gin-type na ninyong inyo sini nga mga sabat. So far amo nang nabatyagan mo sir after kuha sang bar? Yes ma'am, every time nga matapos ko ng answer sa exam ko, gina-review ko siya, gina-check ko, kag minsan nagayuhuman ko gani, secretly gayuhum ko nga, sabi ko, ako ni bala nag-answer. Ma-feel ko bala may divine intervention gaya. Nag-bulig sa akon sa pag-answer. Mismo ako gambal, ako bala ni nag-answer. So samtang after na ma-send kong exam, gina-try ko gina-secure kung successful ang pag-send. Eh, hindi ko kanugon sa mga answers ko kung hindi ko siya ma-send. Base sa next bar exam, sir, ato naman kamo dito sa Manila, bala? Oo. Mahamulag ka naman sa imo nga pamilya. Anyway, what was your first message for Sir Candido? Because siya ang inspirasyon mo nga mangin abogado, sir. Sa una ginapasalamatan ko ma'am no, Ma'am Merlin si among regional director si Fire Chief Superintendent Jerry Candido nga naging inspirasyon ko gina siya no nga maging isa ka abogado. Kaupod ang iya mismo nga asawa si Ma'am Rojane Pamela Candido kay sila ng mga ginatawag ko na sila mga prayer warriors ko kay sila gid yan nagbulig sa akong pangamuyo para malapot ko ini nga makuha ko ang pagiging ETTY silang ganit nila.
Gapasalamat ako kay Sir Jerry sa mga kaupod po diri sa Bureau of Fire. Kay ang uli kahapon flooded ang akong messenger, ang akong SMS kay damo gidya ang nag-congratulate, especially sa mga kaupod ko bala ng mga fireman dira sa Negros kag diri man sa Panay Island. Kag feel ko ang sincerity, ang pagpalangga nila gani ambal ko gani hindi lang ni para sa akon, ang achievement ni para ni sa tanan kay sila in one way or another naging inspirasyon ko na sila. Nakita ko ang sincerity sa ilang dealings man sa akon. So nagpasalamat ako sa ila kag most especially sa pamilya ko man. Anong plano mo subong, sir? Because siguro bulan sang Mayo amo ning pag oath taking ninyo. Will you leave Bureau of Fire Protection? Amo man ang ginapamangkot nila sa akon kung mahalin ako, pero siling ko sa ila kinanglan pa ko sang Bureau of Fire, especially diri sa Region 6. Hasta masarangan ko ihatag ko para sa ahensya kung sa diin isa man siya nagbulig sa akon. Siya ni nagpa-eskwela sa akon, it is ang time na nga nag-continue ako sa Bureau of Fire na ko nag-obra. Payback time na sa Bureau of Fire, basta masarangan ko ma'am ihatag ko na serbisyo para sa di lang sa Bureau of Fire kag sa ato man mismo nga tumunog. Ikaw lang isa, sir, no, nga personnel from regional office nga nagkuha sang bar subong. Oo ma'am, para sa pagkabalo ko sa regional office ako lang isa. I don't know kung sa iban nga mga provinces diri sa Region 6 kay ina-check pa namon kung sino pang nagpuluwa nga nagkalapasan. And I'm sure excited na gito sila, sir, nga mag-welcome sa imo sa pag-report mo sa trabaho. Kag thank you, sir, for taking sang amon nga request nga mag-interview sa imo subong nga aga. Anong mensahe nimo, sir, sa mga nagahandom nga mangin isa ka abogado? Parehas man sa akon sa una kung paminsaro naton ang kabilugan nga law school medyo mabulubog hindi gid man siya mahapos, medyo mabulubudlay pero hindi imposible. Kung magsulod ko mo sa College of Law, hindi niyo siya pag-take as a whole. Everyday lang, preparation lang everyday sa class, kahit may mga recitation, yung isa may embarrassment, pero focus lang till the end makuha nyo. Basta ang ambalugan ni kaina, just pray, be patient, and persevere. Kay malabot nyo gid kung ano inyong ini-endeavor man na, mapakalis sublo man na, o iba yung mga profession. Basta focus lang. Never give up, wag lang bibitiw sa pangarap. Kaya na. Okay. Sa liwata, congratulations sa Fire Senior Inspector Michael Lopez, sa subong Attorney Michael Lopez, and good luck sa imo, sir, nga dugang pa nga mga endeavors sa kabuhi mayong aga sa liwat, Attorney. Yes, ma'am. Thank you, good ma'am Erlyn, sa opportunity nyo ng first time ko man ma-interview sa pang-amo sini. Thank you so much. Sa tanan, salamat sa mga prayers. Okay. Maraming salamat kay Fire Senior Inspector Michael Lopez, our regional accountant sa Bureau of Fire Protection Region 6, subong isa na ka-abogado. So, congratulations kag sa tanan man nga mga bago nato sa nga mga abogado diri sa may Bacolod City and province of Negros Occidental. Ang ato sa nga information officer by the Waste Securities and Exchange Commission Bacolod Extension Office, subong isa naman na ka-abogada, Clyde Linaha Padilla, and si Sir Marty Go sa upod ba nato sa media, isa naman na ka-abogado, and dugang pa nga mga abogado diri sa ato na sa may syudad sang Bacolod. Sa nasilingatan na ang spokesperson sang DSWD Region 6, isa naman ang ka-abogado, May Rago Castillo, and spokesperson man sang Department of Labor and Employment, Nizel Anen Sabrido. Pwede nato nila interview, subong isa naman na siya ka-abogado. Akay schoolmate naton sa Mascom sa UP Visayas. Si Ate
Christian Lee Esclares. By the way, taga Bacolod man, na congratulations. And sa duga nga pa nga mga graduates from Humanities Division sa UP Visayas. And sa tanan from University of Negros Occidental Recolatos and the University of Saint Lasal. Hindi na natin madumduman ng iban. But sa liwat, congratulations. Mayon ni kami mga damo, kita nga mga bago nga mga abogado diri sa may pungsod Pilipinas. Ginaulat-ulat na to ni kung sano sila mag oath taking. Ginalantaw pa subong sang Korte Suprema kung bala mandayon na ni ang in-person na nga oath taking. Kasi syempre lain gidjaya mo, lain gidjaya ang feeling bala. Kahit tinagligad na to, virtually lang to, ang pag-oath taking nila. Although nga ginapasuksok man sila sang, ginasuksok man niya bala, nga mag oath taking ang mga bago sa mga abogado, bati syempre lain gidjaya mo. Pero gani sa may graduation sa mga estudyante, subong mayo lang ginagani kay paharugutan na ining face-to-face graduation. So, mabatyagan gidya sang estudyante o kung sa mga ginikanan man nga finally maka-graduate na gid ang ilan sini nga bata. Nga na gid balang bunga sang imo yang pagkwan, imo nga pagtinguha. So, sa liwat, congratulations sa kay Attorney Michael Lopez and to our new lawyers dari sa may Bacolod, Province of Negros Occidental, kag sa bilog ng Western Visayas, kag sa bilog ng Pilipinas. Sa mga siling yang kung gusto mo paningwaan na gid, kag hindi na gid mag-quit because quitters will never win. Hindi ka dapat mag-give up. Sa kay Attorney Lopez, ganito sila niya, agin atubang ko na ganing ako nga fear, nga dapat ako gidya unang makakita kung ano ang resulta. It's either nakapasar man ko o kung wala, ang importante nga ginatubang mo ang imo sining nga fear, nga daw hindi mo gusto mahibaluan kung ano ang resulta. Actually, kung ikaw pagkit balang pamilya, no? Pamilya bala sa mga nagkuha sa board or para sa bar exam, pero di pa ganin ang imo yung kahawat-hawat. Kita ninyo ang kahugot sang haksanay sa mga mag-iloy, sa mga mag-utod, sa mga mag-pamilya. Katusa to bang kahapon, no? Pero sa mga litrato nga ginapakita nato na sa inyo, dito sa tubang sang Korte Suprema, kadungan sining pagpagwa sang listahan sang mga nakapasar. So, sa liwat, congratulations and good luck sa masunod na ninyo sa nga Juni. And sa mga wala nakapasar, so try and try hasta nga makapasar. Kati wala man niya sang limit ya mo. Wala man niya siling yabing sa kalima ka na, hindi na pwede. Regardless ang edad, wala mo gidya bala yung handom. Ang syempre lain gidabi ang happiness mo, no? Ang joy gidya bala, joy gidya imo nga nabatyagan. Hindi lamang happiness but joy sa imo nga tagipusoon nga finally malabot ko na or nalabot ko na ang ako ng handom. Sa mga ginikanan naman, suportahan lang naton kung ano ang handom sa mga kabataan ta. Kay kung nila na ya handom, bisan para sa aton, budlay ina siya ya, pero sa ila budlay man pero tinguhaan gid na yan nila. Sang kita nagadikta bala sa mga parents, sang diktahan mo ang bata kung ano ang kuhaon niya. Kati kung kaysa nagakapilitan lang nabi mo nag-eskwela bala, pero kapangayon na naglibalon na bagsak o damo na sa mga gindrop nga mga subjects kay hindi mo gusto mo, no? Doon napilitan ka lang bala. Pero kung imo gid nga handom kag dumot mo gid ya, inang tinghuan mo gid na siya ya. So, regardless kung ano man yan dara ang resulta, but kung imo gid handom kag dumot mo gid balaya sa kabuhi, tingwaan gid nila yung makuha nila and support lang gid dara ang mga parents. 14 minutos ang nabilin antes ang alas 9 sa aga. Pagbalik naton report ni Bombo Franz Andrew Burgos, kagini makahalanos mo kahapon kay tabo. Adra sa may banwa sang Binalbagan kung sa diin 3 ang mga nagkalamatay kay nag-suicide man ining principal
nga nagpatay sini mag-asawa nga mga aroy adra sa may Bilbao Uibico National High School sa Barangay Pook, Banwa sang Hinubaan. Balikan naton Banwa diri sa palatuntunan na bombohanay big time. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka
Nakabala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan nato ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang Radyo Bacolod. Impunto alas 9 na sa aga banwa, pabalikan na diri sa nga palatuntunan sa Bombohanay Big Time. At least medyo pulo pa huway naging kita no sa mga pilaman kadlaw nga pag-ulan bangod sining Bagyo Agaton. Una to bangod sa low pressure area. Pero pilaman kadlaw mga pag-ulan-ulan diri sa aton sa mga syudad sa Bacolod and the province of Negros Occidental. Kada mo na sa mga nagreklamo nga mo nga underwear na mo no, basaban gyapon. Kaga hindi nakapanglaba bala. Magluwas na siyempre kung may dryer ka dira. Ay kung manglaba ka nagabaho bala no ang bayo at kung di mamala dayon especially hindi mamala bala sa init. So si Bagyo Agaton isa na lang subong ka low pressure area kag hindi makapahuway nagiman kita sa pag-ulan. Although base sa sunod nga mga sinimana may another weather disturbance na naman. Ang ining bagyong si Basyang nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility. Daw naghapit lang siya bala. Naghapit lang siya dason na nagwa man kay kahapon alas 11 sang udto nga weather bulletin sa aton nga State Weather Bureau nakasulod na to sa Philippine Area of Responsibility si Basyang. Pero kagabi nagagwa naman ini siya banwa kag nagapalayo na sa aton pungsod. So wakabay pa nga magatayo yun na kag hindi na magkambyo bala ang track sa ning bagyo and matagatagan man kita sa medyo mainit man nga Semana Santa no nga nabilin nga mga inadlaw subong nga Semana Santa kati syempre naanad kita yang Huwebes Santo, Biyernes Santo kag Sabado de Gloria so swerte kasingka ng init hindi bala nagatagiti ang init. Pero tayo sa piyakas na ilabi na sa mga kotoran naton nga kadto bala magabisita sa mga naandan na nga mga lugar we have visita Iglesia and pagkadto sa mga lugar nga tiyaran dirang Stations of the Cross sa mga balaan sa nga mga bukid mahatagan na kita diriya sang pag-enjoy man naton sa init. Nahidlaw rin man kita, alos isa man kasi man nga sus, wala dyan untat ang pag-ulan, no? Although nga tinag-untat man siya, pero inang binabayi balang nga sahi sang ulan, nga nagkuhan na siya ng tayuyon, o kon dugay bala, kadugay. Sang sayo ng ulan nga todo bala, nagdugay na bubo lang siya dayon. So subong ang Bagyo Agaton, yara sa inang low pressure area na lang siya 65 kilometers sa nabagatnan na silangan sa Giwan Eastern Samar pero mas naglayo na gid siya kag ang ining bagyo nga si Basyang yara sa 1,545 kilometers sa nasilangan sang Central Luzon. Siya ang nagapagwa na o nagapalayo na sa aton nga pungsod. Pero ining si Bagyo Agaton nagabilin sang pila ka mga nagkalamatay and karamo man sa mga nag-evacuate diri sa aton sa may Region 6 ang mga banwangan ning sanguna daw why mo gid balagyan nila uman ang pagtaas ang level sang tubig pero toy subong amo ni nangin sentro sa mga patigayon nga rescue operations sa mga naglain-lain nga mga ahensya sang gobyerno. Base sa report sang Department of Social Welfare and Development, malsobra 55,000 ka mga pamilya sa naglain-lain nga mga rehiyon ang apektado sining Tropical Depression Agaton. Nga kahapon, siya ang isa na lang ka low pressure area. More than 55,000 families or 218,000 individuals sa 184 ka mga barangay nga apektado sang nasambit nga bagyo abo ni ang mga nagpadulong sa mga evacuation centers. 5,000 ka mga pamilya ang yarapan subong sa evacuation centers. However, subong nga tiway naman gid sa mga pagulan-ulan adari kanin sa aton sa may Negros Occidental gidala umanta na ang pagbalik na nila sa ilang nga mga balay
particularly dira sa may Cadiz City. Ang naging confirmed sa aton kagabi ni Mayor Baring Escalante. Apektado nga mga rehiyon, Region 6, 7, 8, 9, 11, and then ang Caraga Region. So nag-coordinate man sila sa mga local government units nga maghatag sa assistance sa mga lugar nga naigo sining bagyo. Ang departamento nag-activate naman sila nagligad sang quick response team, nagsugod sa pag-deliver sa mga food packs kag non-good or non-food items sa mga apektado nga mga lugar. Kay tibisan na mapaluto lang nila dira, painit-init sang tiyan nila, kay katugnaw nga daan at isa ko nga bulig para sa mga nag-evacuate. Magluwas na gyud siguro sa mga kauturan naton nga mga nag-start sa mga natiphag gid bala nga duta. Unfortunately para sa mga na igo o kana biktima sang landslide o kan mga natiphag ang duta sa pangpang abidra sang suba nga dira sila naga-star, so hindi pagid sila dali nga makapauli sa ila sini nga mga balay. Although tikita nga mga Pinoy, we are resilient kag bisan na ara na sa baha ya nagalusong nagayuhom-yuhom pa sa gyapon mano. Kaya total na anad naman ang gidikita mo. Ang importante lang niya diri nga hindi na magpakatiga ang mga kauturan ta nga kung hambala na binadara nga mag-evacuate sila, nag-evacuate man na dayon. Kay in fairness man sa aton iso nga mga Pilipino, sa mga kauturan naton nga mga nag-star sa mga flood-prone areas o kung sa mga higad balaya sang dagat, na katuon na giman kita sang lesson. Ilabi na sa naglabay, ining si Bagyo Yolanda, nga ang iban dito nga mga pumuloyo sa may Tacloban, sa Leyte, wayan nagpamati baladayon kagaway sila nagpati na mga storm surge na yayaman. Pero at least bisan paano hindi nga ang nasambit nga bagyo somehow makabig ba naton nga blessing in disguise man, because mas naintindihan naton what is storm surge. Nga sang time nga to do wala pagid bala na patag sa ato no Mayo sang pag-asa nga when we say storm surge, ina siya ang dako nga hampak sang balod kun makusog katama ang hangin nga dala sang bagyo. Kita ninyo gani ang mga ang barko to nagligad sa may Tacloban to nakaya pag isang storm surge kag nagresulta sa pagkapatay sang linibo ka mga pumuloyo. Because susad to, at least bisan paano natutukan sang pag-asa ang ining pagwa early pagid balaya sang abiso and pagpatag pagidugang sa mga pumuloyo sa simpler siguro naton nga term. Kay maybe because ang storm surge English man gid siya nga termino, tido wala gid sa pak. Magluwas nang gid kung patag ato sa aton nga mag-evacuate na kamo kay puwerte kadalag ko ang balod nga madalas ang hangin nga sa kabaskogon sang sining super typhoon nga magalabay diri sa aton. Di kunti at least maintindihan no kung sa nagpagwa ka dira nga sa mga pumuloyo, magalerto kag magaligmat sa storm surge. Manihi sa mga kauturan nato nga for the first time bala nga batian nato nga ang termino nga storm surge. Kahit isang unan nang talagsa lang man nila siya ginagamit ya mo. Talagsa man lang ginagamit kag first time mo bala nga ipagwa sa pumuloyo ang tinaga nga storm surge nga way man na translate sa lokal nato nga lingwahe. Amo nang kung kaisa sa mga ahensya sang gobyerno na may ginagpagwa kita advisory bala sa aton language sa Filipino. Sa Filipino o kondra man yan sa makabanwahanan, for example, diri sa aton Negros Occidental or Bilog nga Wasan Visayas, di magamit na lang kita hiligay nun. Pahibalo sa mga pumuloyo nga nagapuyo sa mga manubo nga lugar nga dali kamo ginabahaan nga mag-evacuate na or mag-backquit. Di ba? Backquit na kita. Pero tinagalin na siya sa word nga evacuate. Pero tinanad lang kita, backquit na kita, mabakwit na kita. Sang nga magambal ka dira nga public advisory, attention to mga amo na bala. Amo man ako mag-deliver sa mga mensahe, ang aton sa nga presidente o ang aton nga mga officials nga interesado gid kita yakon sa aton local balayang language.
For example, nadara mag-sona ang presidente. Di ba nagmamati, kikataya ko nagatagalog ang presidente, no? Nag-Filipino ang presidente. Kaya mas intindihan naton mo. So, sa ano ginawa ka nga puro lang mga numero nga in English na yaman. At least yung mga hitabo, naghatag man sa aton sa nga dugang sa nga mga realizations, na kung pwede pa man lang ma-converse kita or makapagwa sa mga advisory ang ini mga natungdan nga mga ahensya sa gobyerno sa termino o kung sa lingwahe nga mas maintindihan naton. Ang Western Visayas o ang DSWD nakapangatag naman nagligad sang dugang ni nga mga family food packs para sa mga pumuloyo ang apektado sa nasambit ang bagyo kay subong yang adana mo ganang isa sa mga problema nga ginatubang ta. Kung wala man kita diri sang storm signal nga makabatyag kita isang mamadlo sa kusog yang hangin, ang problema ta ining tayuyon nga pagtupa sang ulan nga nagaresulta sa pagbaha. Pila ka mga food packs na naparagtag sang DSWD Region 6, Bobo Franz Andro Borgos sa report. Kamin. Bomberlin. Yes, Bomberlin. No? So, ang muning ngation, subong nangin isa naman ni sa mga dako ng mga pagpanghangkat, especially diri sa aton, sa mga kauturan naton, nga napituhan ni Tropical Depression agaton, Bomberlin. Matapos yung pila ka adlaw ning aton nga na-experyensahan ang sige-sige nga pagtupa sa ulan nga nagresulta ni Bomberlin sa pila ka pag landslide kag pagdinaha sa pila diri ka mga probinsya sa idalom sa nga riyon sa East Bomberlin. No? So ang amutong paglain sang tiyempo apektado diri Bomberlin ang hindi magnubo sa pila ka ginatos kag linibo nga mga pamilya diri sa Region 6 Bomberlin. So in terms of affected o kung sa mga napektuhan ni Tropical Depression agaton Bomberlin, diri sa aton sa may Region 6, no, may ara Bomberlin sang 62,100 families. Kung sa individual Bomberlin basihan, may ara Bomberlin 62, no? Yeah, 62,100 Bomberlin sa may ano pa lang ni sa may probinsya sang Capiz kag sang Iloilo Bomberlin. So 62,111 ka mga pamilya may ari ni Bomberlin equivalent to 247,818 ka mga persons Bomberlin. So napaidalo mini ako nabilong ini nga mga affected sa 385 ka mga barangays sa idalom sang probinsya sang Capiz kag Iloilo Bomberlin. No? So actually may ari ni sa mga evacuation centers sa mga ang diri sa aton niya wala pa nabaton sang DSWD. So far Bomberlin, no, may-ari diri ato ni sila karon nga isa ho, no, ang mga diri sa ato sa province sa Negros, may 4 ni ka mga local government unit nga affected. Pero Bomberlin ang sa in terms sa mga magabaton sa food packs, no, Bomberlin ari diri may record kita diri, no. Pero ang sa diri Bomberlin subong sa Region 6 do kadamo gid sang affected ni Tropical Depression agaton Bomberlin. But ang sa diri subong actually, sa na-mention nato na to kay ng mga lugar, may ari ni sa Bomberlin nga natalan ang hindi magnubo sa 400 o kung specifically Bomberlin, 413 ka mga evacuation centers, no? Especially ang ini nga mga banwa, amo ni Bomberlin ang Ahoy, Sara, Banate, kag Dingli, Bomberlin, no? Masami nga napaidalom ni mismo sa Iloilo province kid Bomberlin. Kag diri sa aton sa Negros, no? May ari ni Bomberlin actually 56 mga barangay. Kung sa families naman Bomberlin nga naapektuhan ni Tropical Depression agaton na hindi magnubo man Bomberlin sa Trismel. Specifically, 3,112 ka mga families. May-ari ni Bomberlin nga 12,247 ka mga individuals nga naapektuhan sa sining nga bagyo. No, ang ini nga mga figures Bomberlin, ipaidalo ni sa mga sa banwa sa Ibi Magalona, sa banwa sa Manapla, sa syudad sa Talisay kag sa syudad sang Victorias Bomberlin, no, diri sa aton sa Negros Occidental. But in terms of number of food packs, no, and value of food packs Bomberlin, hindi ni magnubo ang posible nga ihatag or i-provide sang DSWD Region 6 Bomberlin sa 1.5 million pesos, no? All together Bomberlin kung sumahon ini ni sa 6,227 ka mga food packs worth of 1.5 million pesos. Actually, Bomberlin, may mga provinces and mga municipalities o kung mga banwa, Bomberlin, sa Region 6 nga nakauna request
nga makapangayo bala sa food pack mga non-food items para sa mga evacuees Bomberlin or affected ni Typhoon Agaton, no? O kung ni Tropical Depression Agaton Bomberlin. Ang naging provider sa ato sa DSWD Region 6 amo ni ang Banwasang Ahoy, Banwasang Sara, Banwasang Banati Bomberlin kag Banwasang Dingley. So part sa ato sa Negros Occidental ang preparation niya Bomberlin, way pagit sila diri naka-provide sang from the DSWD walang mga food packs and non-food items Bomberlin nga panghatag sa mga affected sa paglain sa tiyempo. Bomberlin kay because nga ang LGUs anay ang nanguna man pagpanghatag, no? So ang sabayan na lang yan sa DSWD in connection to this type of Bomberlin calamity, aragin mismo ang LGU nga magapanguna man, no? In terms sa pagpanghatag sa bulig sa mga naapektuhan ng mga residente Bomberlin. Although subong masilingon kita nga siguro may adlaw na subong, no, Momo France. Actually Bomberlin mo galumon pagyapon paglumi gyapon sa panahon. Pero kay na si Haring Araw do na nagkadali lang gid naglili man. Pero subong Bomberlin aton nga kalangitan nangin do ka cloudy gid sa situation. Kung tanaw naton Bomberlin ang iyaning plastada subong sa Mysore nga bahin so medyo mulugalumon ang kalangitan, no? But sa aton sa may proper sa Bacolod at cloudy Bomberlin pero masiling naton balado wala gid sa senyales sa pagtupas ang ulan. Kagang silak sa adlaw Bomberlin do ka limit lang gid, no? Sang temprano pati amo lang to pag silak sang adlaw nga makadali lang gid Bomberlin but subong as of this time nanging cloudy gid ang kalangitan o nang kahawaan Bomberlin do nagguom naman gani but let's hope nga makapahuway lang kita na within this day in terms sa pagtupas ang inulan. Ito pila nagit kadlaw nga nag-asod-asod gini ang pagbubo sa ni Bomberlin ang iba natong makuturan. So nag-ayo na gani kung pwede lang ni mastorya ko nung siyempo nga pahuwayi anay ulan kay because nga amon nga mga linaban kagamon nga mga lago dire to ay kid ni nagabuhin, no? Sige na lang ginitugang ang mga lago sa aton nga mga kauturan subong Bomberlin. May mga nag-post na ganing basyang masunod ka pa kay dugay-dugay do mahangin-hangin no ng akon sinakpan. Amo gani Bomberlin ang siling nila. May nakita ba kita sa mga post nga mayo lang kuno kay do nagpunta tulan kay last underwear na lang kuno subong adlaw. Last na lang ginatuod, no? Kay nga ako naginulat bala bumandro, tamaran ka man magpa-electric fan. Kag isa pa na Bomberlin ang baho bala sa linabhan. Hindi siya madami kag hindi siya komportable suksukon kung again pahanginan lang dabi langit man tuod kung gid pala nabulad gid sa init pala no nga maano gid siya sa expose gid siya sa init sa adlaw Bomberlin. So subong ang sitwasyon diri sa aton Bomberlin ang sa may Negros Occidental as of now Bomberlin ang DSWD 6 Region 6 so far away pagit sa Bomberlin nakahatag gid sang update diri sa aton sa Negros Occidental, no? Kaya para lang ito sa ilayara mismo ang LGUs na magapanguna kay may pila ka mga banwa magani Bomberlin ang ilang nga kinamonitor bala kay base bala ang ining mga food packs nga na-prepare nila magasaka pag idang number para mapadala sa pila ka mga provinces na affected sa sining paglain sang tiyempo Bomberlin. Okay. Bomberlin may dugan rin nga impormasyon ang spokesperson sang DSWD Regional Office 6 na si Miss Grace or May Rago Castillo. Abogado naman si subong, no? Bumbo Andrew. Yes, Bomberlin, no? Attorney na siya. Okay. Sige. Attorney May Rago Castillo. Bilog nga region ang record nga latest sa DSWD. Ang affected 62,111 ka families, Andrew, with a total of 247,818 individuals or persons. And that's from 385 barangays, no? Ang heavily affected Capiz province kag Iloilo province. May ara kita sang 413 ka evacuation centers kag ang DSWD so far nakapadala sa mga LGUs considering ang LGUs gihapon Andrew ang frontliners so kami nagadugang sang resources ng LGU whenever nagapangayo ang LGU sang tubig. So ang narilisan sang DSWD Andrew sang
assistance ahuy Sara Banate kag tingle ginpadalaan sang family food packs no, and sige ang aton niya pag-coordinate sa mga local government units through our disaster risk management division, disaster response management division, to ensure nga kung ano man ang kinahanglanon nga augmentation sa local government units Andrew makaresponde gid dayon ang DSWD. Ang ginabulig currently sa DSWD Andrew is through provision of family food packs no, and on top of that, may araman gina-provide ang DSWD sa non-food items, mga habol, mosquito nets, tents, but that is dependent sa needs ng LGUs. So far, naka-release ang DSWD sa modular na tents para sa LGUs na nag-request Andrew. Yun lang ang pag-pack sa family food packs Andrew sa warehouse ang DSWD. Naka-preposition naman ang DSWD dito para sa Negros Occidental sa family food packs para nga if there is a need that will arise, may ara sang ikuhaon dito madasig no nga goods para sa mga magakinahanglan nga mga local government units. For the province of Negros Occidental, based sa mga nagsululod nga report Andrew, ara ka 56 barangays, may ara 56 barangays nga affected with 3,112 ka families and ang individuals 12,247 na affected. This is for Enrique B. Magalona, then Manapla, Talisay City, kag Victoria City. So, siguro ang message namon sa DSWD is sa aton mga kauturan to continue nga mangin watchful sa sitwasyon nga ini. Maghalong gid kita tanan kag kung ano ang mga panawagan, advisory sa mga authorities sa aton nga nagkalain-lain nga mga areas. Magapamatig kita to ensure that everyone is safe Andrew, kag wala sang casualties, wala sang injuries nga magatabo for everyone's safety. So magapamatig kita sa panawagan sa authorities if we are told if ginahambalan nga mag-evacuate, so evacuate na no para sa safety sang tanan. As to sa mga kauturan naton nga ara sang of course sa mga LGUs nga kinahanglan sa augmentation Andrew, nag-assure man si Director Maria Evelyn B. Macapobre that the SWD is ready to augment sa resources sa mga LGUs. Okay, Mamo Franz. Yes, po Merlin, no? So mo to ang ginhatag sa aton diring impormasyon. Kag posible nga mahatag nga bulig sa DSWD Regional 6 Office 6 Merlin sa mga affected ni Tropical Depression Agaton. Merlin. So nagapromisa gid sila nga nanganan ng kidaanay kay ang bulig nagapadulong naman Merlin. Okay, kag tisubong aminado kita duwa na magigid sa mga nagapakatig-abala no, Mamo Andrew. Ako sa lang gid komisyon ng mga pumuluyo nga mga nagaistar sa mga lugar nga dasig lang gid balay magsaka ang tubig nga mag-evacuate sila mas temprano pa. Correct, Merlin. Isang una daan doon naghatag naman or nag-survey election naman daan na pila ka mga bagyo nga nagsulod rin sa aton nga nag-cause kit Merlin sa awareness sa tanan bala no kay because ang mga preemptive evacuations very gid Merlin lang effective gid bala no nga kag mga tagid sang dugang awareness sa tanan especially sa mga balay nga malapit sa higad sang suba no kun naragid sa higad sa suba sa mga higad sa baybay dira mostly lang nga mga open areas gate no basta ang preemptive evacuations po Merlin kung early payadaan niya nga pag-remind sa tanan nga kinahanglan na naton niya mag-preparar para sa nasilini nga pag-evacuate sa inyong mga lugar. So Merlin ang iba no alert na gid sila, nakabalo na sila kung ano ang ubrahon kay syempre kada tuig yadaan Merlin hindi magdubo sa gente ka mga bagyo ang nagasulod diri sa aton. No may ara gina Merlin pila ka bilog ya ang hatagi dyan sa dako nga problema sa pungsod, no?
nga mga bagyo diri sa aton para makatagid sa aton sang dugang preparasyon, no, kaalam Bumberlin in terms sa pag halong man naton kag pagpreparar no sa mga posible nga mga disgrasya nga magaluntad basta magabot ang paglain sa panahon. So muni nga mga information kag trainings man sa mga pumuluyo, dapat Bumberlin tagaan is lagani sang regular lang ang mga sessions bala para sila mismo hindi bala magpanik o kon problema bala kung ano ang mga butang nga dapat obrahon. So ara na mismo sa aton nga mga local government units man na magatag sa nagakaigo nga mga trainings kag informations sa mga pamalay, especially nga mahalitan gipermi magabot ang bagyo diri sa pungsod Bumberlin. Siguro magatayo yun naman ang init kay basta Biyernes Santo sa Sabado de Gloria bala Bumuandro. Inaanad kita yung magatagi iti ang init yan, no? Mugid jak tagit Bumberlin, no? Kay suno mismo gani sa eksperto do every 33 years ni Bumberlin nga ma-experiensyahan balang pagpulan-ulan nga Semana Santa. But subong siguro kay total si Basyang kung magsulod diri sa Par Bumberlin. Bagyo gid. Sa mag-post gid sa nga maulan noon nga panahon pero subong tinagwa na siya sa Par nangin malakas na siya Bumberlin. So why naguro chance ani nga inulan pagit ang Semana Santa. Tibuas daan Huwebes Santo na. Correct. No? So doon nagahilapit na Bumberlin ang mga activities dapat nga pag hiwaton basta magamot ning nga mga inadlaw no o kuno ang Semana Santa. Bumberlin nag-expect tarang tanan nga mangin maayong tiyempo sa pagsulod buwas ang Huwebes Santo hasta na ni sa Domingo de Pascua o Easter Sunday Bumberlin. Okay. Bobo Andrew, salamat gid. Yes, Bumberlin, para sa pagpangalagad sa Bombohanay Big Time ini si Bombo Franz Andro Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Madamong salamat kay Bombo Franz Andro Burgos. Speaking sa Semana Santa, mabatian ninyo buwas ang aton sa nga drama sa Genesis and sa Biyernes Santo ang Misiya. So makita man nila siya ninyo sa aton sa nga Facebook Live kag sa aton nga YouTube channel. 26 minutos sa nakaligad sa atak ng alas 9 sa aga. Masubo ang ining hitabo kahapon na dala sa may banwa sa Ginibaan because kadungan sa mga pagulan-ulan diri sa aton nga rehiyon. Bago sa ning bagyo agaton kag Basyang, mainit man ang ginbatyag sining suspect. Principal sa Bilbao Uy-Bico National High School sa may barangay Puok, Kabanwa sa Ginibaan. Kag napatay niya ang maestra man nila mismo, including ang iyang bana. Hindi naton matungkad pagid subong kung ano ang rason. Kung nga ang ginpatay ni Warren Escosar ang manunudlo nga si Almarisa, mas kinatawag na siya nga si Ma'am Matmat Aroy. Upodag niya sa nga bana nga si Christopher Aroy. Draman mismo sa sulod sang school campus. Sa paglantaw sang aton nga mga awtoridad, mas himo nga ginplanuhan gid bala. Ginbantayan gid ni principal nga mag-abot ni ang mag-asawa. Ginpalapitan niya. Siguro may mga pagsukmaanay o kanano tong mga istoryahanay nila kahit tiway man niya nagdugay mo. Because may dalan na ni nga dan nga shotgun ang principal. Gintiro niya ang bana, nakapalagyo ang maestra, pero nalabot sang principal sa isa ka classroom, dito niya gintiro. Sa confirmation kahapon, sang hepe sang Ginibaan Municipal Police Station, kahapon man natala na nga mag-file sang complaint sa Women and Children's Protection Desk sang police station. Ining maestra nga si Almarisa Aroy bangod sa sexual harassment. Di naton matumod kung ano nga sa inisang harassment o gin-chancingan siya, ginhikap or ano dira nga mga forms of harassment sexually nga makabig na naton sexually harassed siya nga abo ni nagduso sa iya nga ti kahapon na ginapaabot siya actually sang WCPD sa Ginibaan Police Station kay amoto ang adlaw
nga siling niya maga-file siya sang complaint. Batok sa sining sospetsado nga principal, pero samtang nga ginahulat nila ang balita nga nabaton sa Ginubaan Police Station lain. Nga mayara sang shooting incident dra sa eskwelahan, ang biktima nga ginpatay sining principal amo man tong ginapaabot nila nga complainant. Initially, may report man nga nagagwa nga ining principal ginreklamo sa 8888. When we say 8888, that is the Citizens Complaint Center direkta sa Office ni President Rodrigo Duterte nga regardless kung ikaw yadra ang magpakilala o kung hindi ka man niya magpakilala, pre-plastar mo lang, i-text mo sa 8888 kung ano ang reklamo mo batok sa ning official, particularly official, sige din siya mga ginareklamo Kati kung ba pribado yung tawong imo reklamo, dito lang kamo yan sa lupon ng barangay. So, sa 8888, ang ginareklamo gidra ang empleyado sa gobyerno o kung ang opisyal sa gobyerno. So, amuning nadawat na ton nga impormasyon. Ngayning si Escosar, ang ginareklamo man sa 8888, pero hindi pa matumod kung ang nagreklamo sa iya, amo man si Aroy. Or lain man niya nga personnel dira sa Bilbao o Bico National High School, napadalaan naman ni siya sang notice sang Citizens Complaint Center nga ma-file siya sang reply sa ginareklamo or sa reklamo batok sa iya. Tiabo pa ni subong ang ginataod-taod kung bala ining complaint nga gin-file sa iya sa 8888 ang naangot man sa ginkaakig sining principal kay basi na tiktikan niya man nakabaton man siya sang information nga ang maestra magareklamo man sa WCPD sa Ginubaan Municipal Police Station. Why na sa makaplastar ginabi subong kung ano ginabing rason, kung ano gidjaya ang natabo, because both ang suspect kagang victims ang patay na. So kada mo diri sang mga interpretations, amo lang ginayo naton sa mga netizens, sa mga nakakilala ni sa ila or sa mga wala man niya nakakilala sa ila. Let us be sensitive labi na sa mga comment naton sa may social media, because this is traumatic para sa mga manunodlo dira sa Bilbao o Bico National High School nga nakakita. In fact, may naka-video pa niya kahapon. Hindi natin mapakita sa inyo ang video, but may manunodlo man na dira nga naka-video sini sa layo man siya nga ginatiro to sa principal ang bana, pila niya actually palukpan ang banda sining maestra nga hay kung ano to siguro ya ang baisay nila yung principal kag maestra basi wag gito ya kalabot-labot ang bana. However, sa aton yang interpretation, syempre kung ikaw bana, ang asawa mo dira iya gina-away na kung ginabai sa pareho mo nga lalaki, ang imo gidya syempre instinct mo gidya nga apinan mo gidya imo asawa mo. Diba siya mo man tong reason, nga ginuna man sang suspect, naging patay niya ang bana, parang at least why na sang magapangapi na bala. Kaya syempre, mas dakwa ni nga danang banda kung lang tawon naton kung ikumparar sa principal. However, hindi naton gimatungkad kung ano gid ang rason sila lang ni nga duha, sila lang ni nga tatlo ang makahambal kung ano gid yabi ang rason. Si Sir Escosar siya laman na kay balo ko na nga ang ginpatay niya to ang maestra. Kahit kung lang tawon naton na planado niya gid ang krimen. Si Sir Escosar, bago lang man siya, actually daw ay panigan na lubong ang mama niya. Kaya bago lang man niya napatay. May mga nagagwa nga, diba, si kung na-depressed siya or may ginabatya agad nga kasubo, nga kung na-ano nandra, but ang makadetect man lang niya if you are depressed. Siyempre, ang iban ganit ng mga depressed, naman sila mismo makahambal nga depressed na gid sila magluwas lang gid, kung matubang ka na gid, makonsulta ka na gid sa psychiatrist. So kita yung nakabati ng to sang istorya,
di naton mambal nga tao ni depressed niya, that is why nga ti siya ang ginpatay niya gito ang maestra. Sila lang na yan na kay baloko na nga ano abi ang rason. May mga information man nga ginpadangat diri sa aton na before to pinatay ni Escosar ang manunodlo, ginpahog niya na gidman. Basi ko na nabalaan niya bala nga may plano ang maestra nga magreklamo sa WCPD. That is why nga ginhambalan niya na nga daan nga mareklamo ka to patyon tagid ka. Tiway nila yung take balaya seriously sa part sa mga aroy nga tutuuron gali sang principal. So kung ano man dere mga kabangdanan, possibly medyo dalom-dalom man ini, kasi syempre kung ikaw balaya principal ka, professional nga sa isang tao, or bison sino man dere sa aton, hindi ka man niya mamatay nga why ka gidya nagadumot bala kung hindi ka mo na yakadalo mga imo nga kaakik, di ba? Kaya planado niya gid katama eh. Nagdala siya shotgun, may 45 pagid. Abo ni subong siling naton nga gun ban, pero mga tawo ang mga nagaposes ang armas sila binasang bisan dokumentado pa na kung na why ba niya gani lisensya, why sila nahadlok, you know? Kadalag gid sila gyapon sang armas. Aba ng problema kung nasa ato ng checkpoint ng plain view doctrine bala. Kaya syempre kung ikaw may palatyon, malabay ka dala sa checkpoint, alangan may pakita-kita mong armas mo. Di ba? Syempre taguon mo man eh. Paglingling na da karon sang police na nagabantay sa checkpoint, sir, kindly papanaog ka na isang imong window kay malantaw lang kami. Siyempre kung ikaw dito may plano palat yun, kay pakita-kita mong imo armas, so siyempre hindi. Kaya mo na nanggaling yung ginasunod sa mga plain view doctrine. Napagli sa mga polis, so lantawan na nila unod sa imong salakyan, kung waay man sila makita, sige, padayon lang sa pagbiyahe. Wala si man sang checkpoint. Waban checkpoint ang nalabayan katiniman namon tanan nga oras. Amula na yung atinderon sa ngaton nga mga kapolisan, di blang checkpoint. Kaya may iban pa man sila yung obligasyon mo. Makatiner sila sa mo nga lugar, pila ka minuto so dira, pila ka oras, biya na naman sila. Tiyan mo ni may mga koturan kita, nga mga may ginaplano, kadala sila yung armas, nga hindi yung makita, igo nila nato, yung baluan nga may armas na komiter niya ng krimen. Just like sining kay Sir Escosar. Na-retrieve man subong sa mga kapolisan ang armas, duwa ni ka-armas, shotgun, kag ang caliber 45 pistol na gingamit sang suspect. Although, this is a case closed na gini. Why na sang pasakaan sang kaso? Sino pasakaan mo sang kaso kay patay naman ang suspect? Maybe amo man ang rason niya, kung nga ang agin patay niya man ang iyang kaugalingon, basi kung may ginalikawan man siya, nga mahuyan siya, kaya kung nireklamo siya dara sang sexual harassment o kung ano pag itong ipasaka man sang victim, or may iban pagidya nga mga kabangdanan. Anong latest na ring statement coming from Inubaan Municipal Police Station? Sa Piakalinya, Bombo Carla may defensor sa report. Come in. Barlene, wala pa dito din matungod sa mga kapulisan kung ano nga sexual harassment ang iga-complain ni Alvarez Aruy, Barlene, no? Kung Almarisa, guro na Bombo Carl. Barlene? Almarisa nga Aruy, ni Mrs. Aruy, Barlene, sa mga kapulisan na Barlene. So, may mga information to no kay Police Major John Ganzon Bombarlin, so nagpadulong nga ini sila sa pamilya, pero wala pa gid sang matungod sa gid nga mga information nga ginatag ang pamilya Bombarlin, no? Kaya ra pa gid sa na-shock gid din ang pamilya ni Aruy sa naglungsad nga shooting incident Bombarlin. So mo pala nang nahatag sa nga pamilya kay man kon sexual harassment ang nakometer ni Escosar Bombo Carl, ang makapatpat lang gidya si Aroy mo. However, patay naman siya eh. Amo gid yan Bombarlin kag suno kay
Police Major John Gadgon kay ano na gini no, case closed sa gini Bombo Arlene bangod nga wala na sa mapasakaan sang kaso pag ini nga mga armas naging gamit ni Mr. Escobar Bombo Arlene yari na ini sa crime lab kag pag-sekeron sa ini no hibaloon pa kung may mga dokumento ini nga mga armas naging gamit isa ka shotgun ag isa ka caliber 45 bombardier kaya mo ini ang shotgun nga gintiro niya sa mag-asawa pag ang caliber 45 amo niya kinsatik niya sa iya sininga sa lakyan kag gintiro man mismo sa iya sininga kaugalingon bombardier so subong kay gina-process pa Planado niya ginabi mo no, Momo Carl? bombardier Planado niya gid bala katama. So duwang niya yang armas. Kay kun maghikog ka bala budlay kon shotgun imo nga ginauyatan. Laba na siya mo. Yes, amo gid palaba ini nga ano no, ang ining shotgun is palaba gid ini ang gintiro niya mismo sa duwa ka mag-asawa tingunay di nga gintiro amo ang bana bombarlingan on the spot gid nga nadulaan sa kapulis at ini nga si Matt Aroy bombarlino nga So kung lang tawon naton ganito sa may video bala mo Carl, dugan balikan niya pagid gani ang bana eh. So, ginpatay niya unang bana, daso nakadalagan ang maestra na labot niya dito sa classroom. Pagbalik niya sa iya nga salakyan, ginlabayan niya pagin ang bana, kag gintiro pagid, amo ni gurong maigo sa likod. Mo pa na ang natin, siningay gap ako, permargin sa kapulisan, Bombardier, no, kaya nag-process, hindi isang crime scene is ang Soko, Bombardier, why ganit sila sa nakakuha sa serial number, sini sa mga armas nga gamit. Pero nakita natin sa video, nga nakuha man natin. So nakakita mismo, grabe man ang harayaon man sa pagpagita man sa bulog Bombardier nga nagbalik pa init at least nagpadulong sa iya sining salakyan Bombardier kaya ang kadwa guro tong lupok basigan sigurado niya gid balang patay na ang bana. So gintiro niya liwat. Abo gani Bombardier no, ti grabe man na ang pagka-shock mo sa mga maestra nga yara mismo sa eskwelahan Bombardier kay sino man nag-expect na matabo atong shooting incident na bulabog gid Bombardier no ang natabo gid kagahapon nakibot gid ang tanan sa nagaluntad nga shooting incident. Imagine no, isa ka principal ginutiro niya mismo patay ang iya sininga maestra kada ang pati paginambana Bombardier. So ako pa niya nga ginaibalogin sa mga kapulisan kung ano gid ang pinakarason kung gintiro patay gid ang principal ang iya sining maestra kadang iya man sining kaugalingon bisan pa case close sa Bombardier sa gihapon nagagather sang information ang mga kapulisan para at least na may maplastar gid no ang report regarding sa shooting incident. So, Bombardier nanging obra sinisang bana sang maestra, isa ka call center agent, pero wala pag matungod Bombardier no, kundi ini siya na base ako na base nga call center agent Bombardier. So, Bombardier, pamatian mo makayag, gikan kay Police Major John Ganzon. Ang update namin, natapos na itong investigasyon sa nakakadto na itong Soko, then ang mga recoveries to sa crime scene is in turnover to Soko at sa crime lab sa province for examination. Yung mga armas na gingamit, yung mga dokumento man sir? Mo ko nag-i-request naman ito ma'am kung may documents to. So, tapos after naman sa examination, nakunta na matapos ang ang Bansang Crime Lab, ang examination to kay ato ito moderaton ma'am para ang attachments ito amo naman tong ihaboy ito sa firearms para ma-verification kiti maski hawid hapon to sang serial number wala ko to kahawid kiti basta mag kadak examination sa crime lab na aara na silang full custody sang ebidensya. So ihatag na sila naton ang after sinasang examination nila ipasa nila ng case folder sa ato call center agent i-request Ang shotgun sir na recover ni kag ining caliber 45 sir. Yes ma'am, na recover to. Ato na sa crime lab sir. Ato na sa custody sa crime lab for examination. Okay. So
So sir, naistorya niyo na sir ang pamilya sa mga biktima. Ang sa biktima tan istorya ng isang isang investigator ta. So ang ginpriority to kahapon is paano sa postmortem examination kiti nag-istorya sila kung gusto pa nila i-autopsy pa. So nag-waiver sila sa autopsy. Then after that ang sa postmortem examination para sa mag-iyo na lang patay sa coronaria para naman sa death certificate kag sa embalming. Base ito sa account to sang pamilya to sa side sang biktima is nabalaan man nila nga manog kagto di samot kay mareklamo regarding sa principal regarding naman to sa alleged nga sexual harassment yung ginhimo sa maestra. So in details nga other than that wala man sila kakasugid pa sa amon siyempre base ini nga later part niyo okay siyempre gulpiyado incidente expected pa nang hindi man makuhaan sang statement pa kaya yung gulpiyado lang trauma sa mga tabo. Supposed to be i-interview pa na sang duty investigator ta kasi siyempre hindi pa matunay interview kapag i-blatter sa tani. So data determine kung ano ka extend ng nimo siya sa principal. So mo na tong initial decide hindi mo ko bika discuss masyado wala bika abot gid sa amon to kadto di ka magpo-blatter kay natabo ng insidente. So di ta maging ma-discuss kung ano gid yung himo siya bi sexually sang principal. Manukadto pa naman lang gid mo para magreklamo ti nagtabo ng insidente ta. So prior information ta hasta na gid to didto. Bali ini sir, may information makamo nga ini na padangat na ini sa 888 sir. Kahapon na konman to pero wala pa man ina nga mga bagay is personal naman ang problema administrative kag sa school. So kahapon tinita man tong mga istorya pa man tong masyado ang mga cultist papon ito wala man sang incidente ng golpeada. So maski sa details sang sa maestra is nangayo na lang kami ayaw na lang kami na ng pinaka-folder ya. Kasi hindi naman ang interview tong iban to. Maski sa din sa gapuli, address siya, edad siya. Itinatro, alam mo, itinangayon na lang ko to sa folder na lang. Para sa basic information sa maestra kapon. Yes sir. So sir, ang bana, sinisang maestra sir, anong maestra? Call center, ma'am, call center. Hindi na konta mo follow up na lang natin. Wala man kami initially sa record to sa mga is call center. Sa Popalway na butang tabi yung tune-in classical center. Yung sa nature of work na ito na. So sir, sa bangin naman sir sa suspect gasoperar man siya sa depression. Amo mo lang i-konta mo kung may depression sa mga medical siguro po i-konta lang. Angat lang sa pamilya yan. Kaya mo ito kahapon na ito matutabo ay iyang nakadtotong iyang asawa. So hindi naman ito maistorya kasi under shock man to. So ini nga mga inadla siguro follow up sa ginamayo. Okay. Kahapon ng ato to is under trauma pa. So hindi naman makuha tong pinaka detailed na information. Kaya hindi pa man istorya sa insakto. So may mga initial na kahapon na nakuha kasi. Ma'am Bal, naging case closed sir. Yes ma'am. Case closed na isa. Why naman tabi sang i-file sa criminal liability kiti ang suspect is napatay man. Sa to sila sa pamilya. Yes sir.
Pero sa gihapon, sir, mag-give mo information regarding kung ano gid ang pinakarason, sir. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, kung amo lang importante nga ma-determine ta ang pinakamotibo. So tapos mga reports tiyan mo lang ng sakitan day wala ta sa mapailan sa mga liabilities ni. Oo, Bombo Carl. So, why na gid sa may mapasabat dere ang bulaligan na lang dere ang pamilya sining maestra kag ang iya nga bana. Kaya may bata ni sila nga gamay, no, Bombo Carl? Yes, Bombarling, based sa aton information, duduwa ini kapito ng ilan, hindi nga kabataan, Bombarling, pero magagmay pa, no? Siguro nasa arap pa puro sa isa katuig or ang isa do apat katuig siguro, Bombarling, pero hindi ko Kay no? 35 pa lang ni si Ma'am Matmat eh. Yes, oo, baka bata pa ini nga biktima, Bombo early, no? Sa isa natin, may aras na duwa ka bata, Bombarling. So, nakigamot na kita kay Mayor Ernesto Estrao, Bombarling, kung ano ang mabaton sa pamilya kan sa mga kabataan. So, sa subong Bombarling, di magkakandak na inisla sa meeting kung ano ang igahatag, no? Pagkapakantuan pa sa DSWD sa konkantuan sa DSWD ang pamilya para ibalungon kung ano ang pwede mabulig sang LGU, Bombarling. So, hindi lang ang pamilya sa biktima, bali both ini ang pagbuligan sang LGU, Bombarling. Sa side sang suspetado and then sa side man sang biktima, Bombarling. May information kita dire 10 and 3 years old, puro lalaki ni gali Bombo Carl, bata nila. Yes, So, kung nagid sila ilo nagid sila, both parents. Amugid gani Bombarling, no, te mambal naton nga bata pag gid no ang ila sini nga mga kabataan kay kinahanglan gid sa gihapon sang matawag nga mama kag sang papa, Bombarling. No, ipagabuligan man ni sila sang LGU, Bombarling, kag amo na ato ibalong kung ano nga bulig ang mabaton sang pamilya, Bombarling. So, Bombarling, pamatian natin pahayag gikan kay Mayor Ernesto Estrao. Tisubong ipatawag ko ang DSWD pakadton ko dito sa ila, no? Kung ano ang mahatag naton nga mga financial assistance sa ila. Kung ano ang dapat mabulig naton sa ila. Kay una-una, strong pa na yung pamilya. Dapat aton sila istoryahan kung anong kinahanglan nila. Both sides, no? Amo ini kung kaisa gakabiktima kita tungod sang sut-sut sang yawa. Importante kani samtang i-restrain naton ang mga pahito sa yawa kaya mo na nag-ruin sa atong kabuhi. Wala ko gahusgar sa isa kag isa pero ang ako nang amo na nang natabo dapat isandig na sa Ginoo kag at least magmahinahon ta kay sa mo na nagkalatabo hindi mo lang ang isa may problema kundi basta manginaway gani ang ukon anong matabo sa sa both parties may salagid kag wala man sa aton sang wala man sang aton sang sining perpekto. Tanan kita makasala kinahanglan kabalo kita magbaton, kabalo kita magpasensya kag kabalo man kita magpatawad. Kag sa mo nang kalatabo idangot na lang sa Ginoo, no? Kag kung sinugid man ang may sala sina kung imo lang tawon wala namang kasan dapat i-akusar sila kay mismo ang naghimo napatay man ginpatay man niya sa galingon. So buti nga nun mansig binuligan na kag mga lesson learned ni naton sa tanan nga mga pumuliyon dila sa Banwa Sinuban kundi kita nga Pilipino. Dapat madula na ng pagka-marites, marisol, kung ano pa. Focus kita sa aton kaugalingon, sa aton pagpangabuhi, kag labaw sa tanan, tangop kita sa mahal nga Ginoo. Kay kung ang Dios naga-estar sa aton tagipuso, ng balang espiritu nga ra sa aton, malikaw kita sa mga katalagman. Pakadtuon ko to karon ang DSWD personnel, kag kung ano ang dapat mabulig, kag hindi lang buligan naton ang nabiktima, buligan taman. Pareho man sila tanan biktima. Pareho pa na sila biktima sang circumstance ang utol sila nga ang yawa. Yawa. Kaya mo na bilakon kita man mismo magpagamit sa yawa grabing kalitayan na. Kaya nga gusto sang yawa dalon ta tanan sa impierno
dalong tatanan sa impyerno. So dapat na kita man yang nga nakakilala nga ngay dalangpan kita kinan hawid ang purgidang kita sa mahugot-hugot sa mahal nga Dios nga hindi kita mabuklas ni Satanas. Bobo Carl, ang pagpanginmatay kag ang pagpatay is both mortal nga sala. Way kita yasin kinamatarong patyo ng isiga taya ka pareho. Ang rason na dira nga kun may mga marisol ka mga marites nga patyon mo tong marisol ko ng marites. O daway ko na ginambal nga marisol ko ng marites ni si Aroy. Ang ining mga marisol, mga marites, kung ano pag ginagani mga pantawag sa ila, Bobo Carl? Marisol, may mga Marisol pag ano yung Barlin, may Oo, mga Marisol. Ina sila, ini mga Marisol ka mga Marites. They are just part of the spices of our life. Kung sa pakunta lang na sila kadlaw na sila, Bobo Carl. So, ang sikreto mo, parang wala sang kadalagaan ni mga Marisol, mga Marites, or ini ka makahimo sang sala, stay silent. Hindi mo sila pagsapakon. Kaya nga the more nga ginapatulan mo sila, the more nga ginasapak mo sila, the more happiness ang ginabatihag nila. So your greatest revenge para sa mga Marisol, mga Marites, hipos ka lang. Because ang silence na to na is not a sign nga kitaya ang coward or matalaw kaya Bobo Carl. Yes, oo, sakto. But sometimes, silence is the best way para nga madaog nato ng battle. Ano makuha sa mga Marisol, mga Marites nga na kung why kagasabat, wala kaya gabato? Amo pagiganin na ginakaakig nila Bobo Carl sa mga Marites, sa mga Marisol, nga why kaya naga-stoop down sa ilang level. Di pa ba ilang na sila? Kung di man lang na yan matuod, ano walang yan, padayon ka lang sa imong kabuhi. Kaya nga ako sa pakon na rin nato mga Marisol, mga Marites, amo na kumbagang profesyon nila Sila man sa mga bashers, mga keyboard warriors. Amo ng profesyon nila sa kabuhi. Ti panindugan ganayan nila Bobo Carl. Kung sa pakon lang yan naton sila, we can commit a crime, makapatay ka dira, makahalit ka sa imoysig ka pareho. Sinong perde subong? Ikaw gina nga nagpatol, ikaw ang perde. Kaya nga the more nga mag-react ka ni sa ila, the more pagid ng kalipay nila Bobo Carl. Kung kaisa kung sa pakon mo na sila, ginapalaptad na nila, syempre, hindi man ang mga matuod yun mo, kay mga Marisol, Marites, gani, ang mga galing tawag sa ila. Syempre, sila na karon para sa ila na yan, nag-react kadalagaan na ganda nila. Sus, gatungan, pag ganda nila, Bobo Carl. Kung sa pakon mo na sila, makapatay ka gid Sakto ginaabong Barlin, no? Tinisa na ka sa lesson na ini sa aton. Nga hindi na yung pagsapak kung paano man nandira ang mamabatian. Pero ini siguro Bombardier ang ini nga kaso niyang naglutad sa inubaan. Iba naman yung nga kaso Bombardier. Kag sa mga Marisol naman, hindi naman nagaling mabasol ang mga Marisol kaya amo na ganda sila Bobo Carl. Magluwas na ganda goro kung magdesisyon sila nga magkambyo sila sang kabuhi. Pero ang best gid nga paagi mabatuan sila ni sila giging pagsapakon. Pabayin lang da sila kay amo na ubra nila. Yes, sakto gid. Amo na ilayang lubrao na daw adlaw abong Berlin tini kinaka-invite sila. Pero tilang tawa bala sila kung iba na ganidra, iba na ganitilig angon, pero suspirti na yung maghada ka, maganistorya ka, mga chinismis. So, tanan na nga mga chismis sa palibot ninyo, sagap niya na Bumukal, pero hindi na gani ka sagap sa iyang kalanunon. Yes, at least ikaw nga ginachismis ka dara, ginasiraan kaya nila, wala kaya problema, kaya nga you have money, you have work, you can eat 3 times a day or more. Naga-umwad kapag ginagani mo, no? Siling nila. Amo na gani kung ginatapak-tampak kita bala, paubos na kita Bumukal, kaya nga ang mga nagapaubos, bisan ano panaya ka, kung kaysa ito ginatamay ka na bala, you are more blessed. Yes, sakto ginaahabang po early, no? So, nakapabayaan na lang yung day abang Berlin ko, ano tira iya mabatian, at least kabalo ka sa imo ko galingon, wala
kinaubra nga malain na before. Pero kung hindi naman ang concern sa mga manunodlo diraw ko na ano man yung nga profession. Kaya nga amas kan sa din man yung nga workplace yung mga marisol, may mga marites sa man niya mo. Sige lang balay matakaan gina siya wala talag balang matakaan. Kung hindi ka dayo magpatol ya sa ila, you can sleep yung maayo balang imbo yung pahuway. Tina sila panumdumon mo lang hindi ka man gyapon yung matakaan ka man lang yung gyapon kaya nga ading gina sila biya kutob yung kani kaya magbato ti kundere mabati kita nga gin chismis naman ko niya mo ni may marisol naman to may marites na naman to dalaan ni Blarmas kaya kung ka isa bisan ninang hana mo lang natani nang ano ka dahit tiruhon tagid ka ti may armas ka na yan mo you will forget your civilian life. Kung may ara ka armas mo Carl, amo na gani nga bisan ano ka na ya kaakig, ano na yang pagdumot mo sa tawo nga na or na ano ka darabala na intimidar ka, na iritar ka na gid, na akig ka na gid, you need to think nga pilag jaya ka beses. Kaya nga kung makapatay ka dara, mapriso ka, pamilya mo dara masuffer, especially kung ikaw breadwinner bala. Kagyo ka na enjoy na kung ano ang gina-enjoy mo subong yang ara kasagwa sang prisuhan. Yes. Okay lang na kung ikaw lang ito makapatay, pero kung ikaw ba niya bala mapatay? Amo pag ginang pinakalala pagigya bombarding, imbis na makabuli ka sa pamilya mo, at hindi na lang kasi nagpahuway ka na, o kung nara ka na yung susulosis mo, saan na prisuhan bombarding. So, this can teach us many lessons, Bombo Carl. Kag sa mga marisol, dara mga marites, kung hindi mga isa sa mga nagatuhawa dara yung rason, ita pa gali matumon kung sino ning marisol o sino marites. Kung si victim o kung si suspect, basi mga kambyo man kita sa kabuhi, tutok kita sa aton nga pag-umwad. Ay di nga sing mahisa ay kita na darati mga manunudlo nga ni libakanay dara kag maginisa ay dapat sila ni magatudlo sa mas maayo pag nga pamatasan para sa mga kabataan. Anyway, kung ano man dara yung rason, kada isa sa aton, wala kita kinamatarong, nga patyon ta ang isig naton kapareho. Bombo Carl, ini dapat mapasabat ni taning principal, pero why na kita may mapasabat kay nagpanginmatay naman siya Yes. But nagatudlo na ni sa aton isang lason, kabisano ka pa nadara kakig, panumduman mo gid, kung pwede pa man lang hindi magdala armas, hindi magdala sang armas. Parang kabisan ano pa na nakigan mo dara, may kung kaisa may mga mabais nila bladra sa dalan, kung kaisa nag-isog ka kumayara karmas sa Bombo Carl Diba isang mga bais mo lang dara sa traffic, o kung nagagit-gitanay latong sila kaya nila maniro na dayon kaya mayara sang armas. Pero kung wala kaya sang armas, bisan manapungol ka pa na dara, at least hindi ka makapatay. Sakto na Bombarlin, no? Ay yung lugar isugin ko mayara sa bit Bombarlin. So, ako manigan na yung ginapatigayon nga kamalagsak po isang kapulisan Bombarlin. Pero iba niya ginatago gini nila para hindi makita Bombarlin. Pero tani, bala, ipili na lang na, no? Kung mayara, nagiging sila, ibili ni gani surrender sa mga kapulisan Bombarlin. Sige, thank you again, Bombo Carl. Yes, Bombarlin na may nag-report, sige ka sa patrol. Yung Bombo ka lang may dakot sa tarap sa pangkasang radyo ng Pilipinas. Sa tapol magawan sa pakalasat sa radyo. Madamo nga salamat Carla May Defensor. In fairness man na dre, sa silingan na, hindi nato ni mapaktan ko ano ning rason kung nga pinatay to sang principal ang iyang maestra. May nagagwa nga because sa Marisol, mga Marites o mga naano na dara. Siguro hindi makakwaman kita sang lesson sa both sides. Sa mga mahilig magpalaptas ang chismis, ang kabuhi ta dapat amo nang tutukan ta para nga mag-umuwad kita. Ay kung nakaisa, maski na mga manunudlo o kung ano man dira nga mga ano kapanya ka professional, hala ba tilumpok na dana ito sa guardhouse, sa mga diin, ano nga classroom, ka mga istorya, libakon sa mo ni, obra-obra sa mga ano nga mga istorya. Ang aton nga mga manunudlo, we expect them to teach sini mga pupil sa mga estudyante sang maayong pamatasan. Ti karon kung makita dan sa mga kabataan nga si ma'am to perte ng hadak yo perte ng istorya ya no Pero manabi nang matudlo naton nga maayo nga pamatasan na sa ila. Pero hindi man tanan. Jutay man lang na yung mga Marisol ka mga Marites. Ay kung kaisa, kamuman nga mga Marisol, kamuman nga mga Marites, nagagatong kamubala sang hindi maayo nga sugilanon para sa iban.
okay lang na ako nang ibanto, ginasiraan ninyo, hindi man magpatol sa inyo, o kung na ginasulsulan nyo, to bala, hindi man niya magpati, hindi man makahimo sang krimen. Kating iba niya nga daan, dali man sila mag-judge mo. Dali man sila mag-judge, automatic, mga-desisyon na sila, tuod ni guro ning ginapalabot dariya sa akon. Kita ninyo, kung kaisa, ang iba na di, mga marisol, mga marites, kamo man ang rason kung nga mga iban, mga tao nga nagapatay sa ginasulsul man ninyo, o kung gina-feed ninyo ka information, makakomiter man sang krimen, batok to kung sino mga ginalibak ninyo. But, amo ni gani sa nasiling tana, amo gining realidad sa nga to nakabuhi. Marisol and marites, o kung ano pang mga mariposa, kung mga ano pang mga tawagan ninyo dira, amo na nila banabalaan ko marisol kag marites. Spices na nagaling sila sa kabuhi ta. Hindi manami ang kabuhi ko no kung wala na yung mga marisol ka mga marites. Part na gina sila sa kabuhi ta. So, the best revenge para sa ila, pangabuhi ka lang yan sang imo, kay kung hindi man na matuwa na ginapalapta batok sa imo, wala kaya sang dapat nga kahadlukan, wala ka dapat sang kahangauan. Kaining mga marisol, mga marites, siguro kung masilduhan na sila 1 million, pwede na sa no? Pwede na sa no, taas pag urus pagka-presidente ng ilang sweldo. Kaya nga, amo na gina sila ya. Forever. Magluwas ng si mga, pila ni ka mga marisol, pila ni ka mga marites, nga maka-realize bla. Duway mo ko ni mayo nga brahon. Duway mo ko ni may mapala ni sa pagka-chismosa kung ano man. Kaya nga, wain na yan sa ginachismis ko kay sus may kwarta na yan, may nagbakal na buga, sudan ka kung nado man kinanglanon sulod balay. Pero ti ako nyo, no, puro lang ko niya chismis yan, di makambyo na tabi sang pangabuhi. However, kung hindi na ginaton malikawan ni mga marisol, nga mga marites nga ini, wala lang, quiet ka lang, silent. Ang tawon to kung hindi siya matakaan. Kaya nga, matakaan, mauntat kung matakaan. Kung namatakaan na siya, mauntat malang na siya mo. Kagway ginaya sang maayong nga madulot sa lawas na to ng pagkamarisol kapag kamarites. That is torture. Torture lang gede na. Especially kung kita mo to, wala, isaan mo na naman, panugin mo naman, siraan mo naman. Sinong ginainto mo sinaman? Torture lang gina sa imo yung kabuhi. Anyway, overtime na kita, subong hindi na naton magbasol na ang both sides. Nagapalabot na nagatas ang simpatiya sining mga nagkalamatay, both man sa principal kag sa pamilya sining manunudlo. We are just hoping makatag ni sa aton sa nga dugang nga mga realizations. Kabisa ano pa kita kaakig panumduman tagidanay sang pila ka bes. Parang hindi kita makakometer sining krimen kag sa mga chismosa man dira base makakambyo man kamoy sang pamatasan hindi na kamo magsagad chismis. 6 minutos ang nakaligada sa takna nga alas 10 sa aga. Walabos na ang aton nga tiyempo. Dari sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Uto. Darigid lamang sa matutod nga numero 1. 26 dias na lang gid ang nabilin antes ang eleksyon sa Mayo 9 o na nagkatabwa sa mamanisag yapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio